Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga kauturan kag kaabyanan. Nagapabilin bala ikaw kay Kristo kasubong sa mga sanga sa puno sang ubas? Kung magpabiling kita sa Ginoo, magapamunga kita sa madamo nga kaayuhan. Kung wala siya, wala kita sing mahimo. Gani pangayoon naton sa Ginoo, nga buligan niya kita nga magpabilin sa iyang gugma, agud bangin mabinungahon ang aton kabuhi. Sa ngalan sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, inigihapon iniuto de gabiyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, nga nag-welcome naman sa inyo sa sining kagahon diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Isa naman kamasinadyaon nga Merkoles ang ginahatag sa aton sa aton mahal nga Ginoo, agud kita magpasidungog ka magsimba sa iya nga puno sang kalipay kag pagpasalamat. Itugyan naton sa iyang aton mga kaugalingon, ang aton panimalay, kaabyanan, kauturan, kag ang aton bugos nga kabuhi. Kay nagasalig kita nga ang Dios kaupod naton, kag handa sa pagbulig sa aton sa paghatag sang iyabuga nga grasya para sa aton tanan. Gani sugda naman nato ini nga adlaw nga may kasadya kapag pasalamat sa aton tagipusoon sa aton padayon nga pagpamalandong sang pulong sang Dios sa subong nga adlaw sa Miyerkules, petsa 6 sa bulan sang Mayo, sa ikalima nga simana sang Paskwa. Ang akon baba na puno sang pagdayaw sa imo, kag magasimba ako sa imo, ang akon mga bibig magaamba sa imo sing malipayon. Alleluia. Mangamuyo kita. O Diyos nga mo namay, ikaw ang nagauli ka nagahigugma sang pagka-inosente. Tuy-tuy padulong sa imo ang amon mga tagipusoon, agud nga ang mga ginluwas mo sa kadudulman sang sayop, magkabuhi suno sa imo kamatuuran. Paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 15, versikulo 1, tubtob 8. Ako ang matuod nga puno sang ubas, kag ang ako namay, amo ang manugtatap sini. Kung ako may mga sanga nga wala nagapamunga, ginautod niya ini, kag iya ginatinluan ang tagsa ka sanga nga nagapamunga, agod magpamunga pagid ini sing madamo. Natinluan na kamo paagi sa pulo nga ginsiling ko sa inyo. Magpabilin kamo sa akon, subo nga nagapabilin ako sa inyo. Ang sanga nga hindi makapamunga sa iya kaugalingon, kundi kinahanglan pa nga magpabilin ini nga bahin sang puno, subong man, hindi kamo makapamunga, kung hindi kamo magpabilin sa ako. Ako ang puno sang ubas, kag kamo ang mga sanga. Ang nagapabilin sa akon, kag ako sa iya, magapamunga sing madamo. Kay kun bulag kamo sa akon, wala kamo sa may mahimo. Ang wala nagapabilin sa akon, ginahaboy. Ginatipon ang laya nga mga sanga, ginahaboy sa kalayo kag ginasunog. Kung magpabilin kamo sa akon kag ang akon mga pulong, magapabilin sa inyo. Pangayo kamo sang bisan ano nga inyo luyag, kag ihatag ko na sa inyo. Ang akon amay ginahimaya sa inyo, pagpamunga sing madamo, nga nagapakilala nga kamo, akon mga gintutunan. Sa sining kaagahon kag sa tanan nga Miyerkules sa sining bulan sang Mayo, sa aton pagpasidungog sa patron sa mga mangunguma si San Isidro Labrador, ginakalipay naton nga makaupod ang mga mangunguma nga magapaambit sang ira-refleksyon upod diri sa aton programa. Kag ginabalkan naton sa subong adlaw sa iya nga pagpamalandong si Brother Antonio Tony Cortez, Member Council of Elder Flock of the Divine Mercy in New Lucena Chapter, Iloilo. Maayong aga, Brad Tony.
Mayong agaman, Sister Mercy, kag sa tanan nga tagpalamati via live streaming. Ato nabatian bago pagid lamang ang aton nga ebanghelyo suno kay San Juan. Si Jesus ang matuod nga bunga sang ubas, kag ang amay amo ang mangunguma. Mga utod ko, ini nagarimain sa aton o nagapahanumdom sa aton, nga kita man dapat talupangdon man naton, kag hibaluon, kung ano nga sahi sang pagkatawo may ara kita. Subo nga ang aton Ginoo Hesukristo nagpahayag sang iya kaugalingon, subong matuod nga puno sang ubas. Mga utod, ano gid bala ining tanom nga ubas? Ini isa ka tanom nga mapuslanon kag tuman kabugana kun magpamunga ini. Kag may madamo nga mga benepisyo sa aton kalawasan, suno sa kasaysayan. Ginaproseso ini agod makahimo sang pinakamaayo nga bino kag ginasirbi ini nga ilimnon sang mga tao sang una nga panahon. Sa man nga bagay, buksan naton ang aton tagipusoon agod mabato naton ang iya ginatanay sa aton nga mangin kabahin o parte sang ubas subong isa kasanga, agod nga kita man makapamunga sing bugana. Mga utod, hindi literal nga bunga sang ubas ang buot naton silingon, kundi ang punto naton diri, tungod kay ginbato naton ang Ginoong Hesukristo nga hugot sa aton tagipusoon, subong maayo nga puno, kag makapamunga kita, hindi sang ubas, kundi sang mga bertudis nga iya gintudlo sa aton, kasubong sang pagkamahigugmaon, pagkamaalwan, kag pagpaubos, pagkamatutom, kag pagkamabinatason, kag madamo pa. Mga utod ko, kung initanan aton ginakabuhi, suno sa kabubuton sang mahal nga Diyos, kag padayon naton ini nga ginaproseso, ini sa aton kaugalingon, kag magasirbi ini nga pinakamaayo nga patubas nga mapaambit naton sa aton mga kauturan, nga ginhatag kag nagikan sa matuod nga puno sang ubas, nga amo ang aton Ginoong Hesukristo. Kag kung ini nga mga butang padayon naton nga ginapaambit sa aton kauturan, ilabi na gid sa mga imol, nagakalipay gid ini ang mangunguma nga amo ang aton amay sa langit. Tungod kay amo ini ang iya kabubuton. Silinggani siyang balaan nga kasulatan sa Mateo 7, versikulo 21, hindi tanan nga nagatawag Ginoo makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagahimo lamang sang kabubuton sang akon amay nga yara sa langit. Amen? Gani mga utod, magpadayon kita sa paghimo sang mga maayo nga mga butang nga nahamutan sang mahal nga Dios, ilabi na gid sa paghimo sang mga bertudis nga ginasiling naton, kag indi gid kita magkalipat sa pag-angot sa mahal nga Dios sa tanan nga tion, nga siling niya sa bersikulo 5, ako amo ang puno sang ubas, kag kamo ang mga sanga. Ang bisan sino nga nagapabilin sa akon kag ako sa iya, magapamunga sing madamo, kay kun wala ako, wala kamo sing mahimo. Mga utod, tandaan naton nga ang kadalagan wala na sandig sa aton kaugalingon nga kusog kag abilidad, kundi ang kadalagan maangkon naton kag ginaangot naton sa mahal nga Dios, kag kaluuyan niya kita. Amo man ini ang pagpanguma, subo nga bulan sang Mayo kapistahan sang mangunguma, sa pagpasidungog sang patron Senior San Isidro Labrador, sa aton nga mga mangunguma, nagalaom kita nga manginbugana ang aton patubas, agod makaganansya kita. Apang kun aton binagbinagon halin sa pagtanom hasta makaani kita,
halos gamay lang ang aton kita. Kun kaisa, bawi lang, kag kun hindi pa kita, pag-ugyunan siyang panahon, mamirdihan gid kita. Kag ini nga mga butang, ginapangatubang naton sa tagsakation sang aton nga pagpanguma. Pero tandaan naton, kag hindi gid magkalipat nga iangot naton ang aton pagpanguma sa mahal nga Dios, kag ipangabay man naton ang pag-ampo sa aton patron sang mangunguma San Isidro Labrador. Himuon naton tanan nga tion ang mga buluhaton kag isentro ang aton mahal nga Dios, kay nahibaluan naton nga kun wala siya, wala kita sing may mahimo. Siling gani isang balaan nga kasulatan sa libro ni Isaias Kapitulo 65, versikulo 1, ang Ginoo nagsiling, handa ako sa pagsabat sang mga pagpangamuyo sang akon mga tao, pero sila wala magpakita kag magpangamuyo sa akon. Handa na ako magpakita sa ila, pero wala sila magtinguha sa pagpangita sa akon. Ang pungsod wala magpangamuyo sa akon, bisan handa ako sa pagsabat sa ila nga magasiling. Yari ako kag buligan ko kamo. Sa liwat mayong aga. God bless everyone. Madamo gid nga salamat Brad Tony sa imong pagpaambit. Kabay nga ini makabulig man sa atong mga kauturan, nga padayon ka pang lakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuoran kag kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of a new day with God, our constant guide. Lord, grant us wisdom in our decisions, courage to rise from our mistakes, devotion to our duties, and the readiness to share and cooperate for the good of our families, our communities, and our country. May you spark in us a love for the truth, respect for one another, and an urgency to serve. Preserve us from false pride and selfish work, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name, Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated.
as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel: duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Electronics Engineer, Yena May Copio, with PRC number 0081281. Central Engineering Department Head, Marty Navarro. Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor, Adolfo Traspicius Jr. Bombo Radio Bacolod Chief Technician, Joselito Pagayon, with Assistant Technicians, Kim Suficiencia and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisilil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghang, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginginig, ang bituin at araw niya kailan pa ay magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming konsepta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya dapat may mga aking at mamatay ng dahil sa'yo. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice
justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo, Bombo Radyo. Paradyo Bombo! Pick up the sticks, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Information delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. 6 decades we continue, adapting to change, that's what we do. We're number one and the most trusted source of news and information. We are Bombo Radio. Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Paradyo Bombo!
Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o container pa kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente. Kabombo! Ikumbay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihingmuyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakas sang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos nang nakaligad sa takna ang alas 4 sang aga. Maayong aga Negros Island Region, probinsya sang Negros Occidental, kag sudad sang Bacolod. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Report sa first edition. Adlaw kita sang Merkules, petsa 6 na sa bulan sang Mayo tuig 2026. Good morning sa mga naga-monitor live sa aton nga Facebook page Bombo Radio Bacolod, YouTube channel Bombo Radio Bacolod, Bombo mobile apps, kag sa tag sa ninyo ka mga radyo DYWB 630 kHz. Live kita ha mga kabombo sa aton nga Facebook page Bombo Radio Bacolod. Subong yang aga inyo mangin kaupod Bombo Miami Francisco. Good morning sa mga nagapamati na karon aga pa dira sa mga dalagko tatlo gid no ka mga dalagkuan nga markets diri sa syudad sang Bacolod kag ti syempre ang mga driver nga aga pa upod manaton. Maayong aga kag maghalong gid subong nga adlaw. Kag para sa aton dalagko nga mga balita sa Balita International, Russia liwat nga ginbomba ang Ukrainian power grid, 5 katawo napatay. Sa Balita National, Vice President Sara Duterte nagalaom nga mangin malinong ang 2028
elections kag wala sang pagpangdaya. Samtang 7 ka mga senador nagpirma na sa report sang flood control anomaly suno sa kay Senator Ping Lacson. Sa balita lokal, 491,000 nga balor sang sabu kag 52 anyo sa sospetsado na dakpan sa operasyon o 52 ka sospetsado na dakpan sa operasyon sa Negros Occidental Police Provincial Office. Dugang pagid nga balita lokal, 53 anyos nga lalaki gintiro sang 3 ka mga lalaki sa Ilabalay sa Calatrava. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 33 minutos na nakarigad sa takna nga 4 sa ngaga. Subong adlaw mga kabombo, ang heat index diriya sa Negros Occidental ang magadangat sa 43 degrees Celsius. Tuman kainit mga kabombo, ginabisuhan gidang tanan. Kahapon pa lang mayara na sa mga advisories nga ginpagwa ang pila ka mga disaster risk reduction management offices diriya sa Negros sa Island Region nga hindi danay magpasayang-sayang under the sun o kung hindi danay magsulay sa init subong nga Miyerkules. Imagine ang 43 degrees Celsius mga kabombo kung ibutang mo ina siya sa thermometer o kung isaw-saw mo ang kamot mo sa amuna nga temperature ba hindi mo ginamagwanta. Subong gani nga medyo nagaulan kung kaisa kada hapon baw pagkatapos ang ulan bawi-bawi ang palamalahas nimo daw nag-exercise ka lang. Okay, perti kainit subong so maghalong gid especially sa mga drivers kung hindi gid kaya ang init ipaiway na lang danay ang pagbiyahe during peak hours siguro mga alas 12 tubtub alas 2 makatulog-tulog pa kamo na siguro sa inyo nga mga balay kag resume na naman kamo kung dumaga tulotawhay na kung magkanay-kanay ang kainiton. Kabudlay abi mga kabombo iris go subong ang imo nga health. Amo na kun kay sa matingala ka nga akakapoy gid sa akon kay wala mo ko may ginobra gid. Ang nagakatabo gali mga kabombo ang imo nga lawas kung expose sa tuman ka init taas high temperature makabatsyag ikaw sang kakapoy kag amoy na sa ang ginatawag nga heat exhaustion. Kay hindi ka komportable, kaya mo na ang imo nga lawas, palangluya, nagakakapoy ikaw. Especially, kung ang imo, dira iyang nga ginapang tiniran ng mga areas, hindi bala mamintinar, ang manami, o kunin saktuhan ng abi nga temperature sa isaya ka lugar. For example, mga kabombo, kung ang inyo, dira iyang area, orang inyo abi nga ginatiniran is malapad-lapad pero ang inyo nga air condition isa lang kabilog kag daw hindi pa ya abi mag-andar di syempre ano gina-expect nimo mainitan kagid na iya amo na nga dapat ang mga working environment ang mga working space bala mayara gid yan sa provided nga mga coolers o kun mga air condition. Hindi man tanto nga arang do karne kanaya sa katugnawon, hindi man. Arang enough nga makabatsyag ikaw nga komportable ka. Kaya paano ka makatrabaho efficiently, 'di ba? Kung ang imo dira nga ginatiniran daw impyerno. Daw ginagaang ka lang, daw ginasugba ka da especially kun udto. Pero mayara gid mga kabombo, klase sang trabaho nga tikinahanglan gid nila magsulay sa init. Sino ni sila? Ang mga driver, ang mga nagalibod dira sang ilang nga mga baligya, kag syempre ang mga traffic enforcers. Sila niya mga kabombo nagasulay gid sa initan, kay ti amo niya call of duty. Pero kung mayara kamo dayo opisina, nga hindi mo niya kinanglan magsulay, ti ang mga employee o employers dapat ma-provide gid sang manami nga mga air conditioner. Grabe mga air conditioner. Kaya para, syempre, hindi man matamaan ang mga empleyado ninyo. Kag kabudlay, magminasakit subong. Kung kaysa daan ang munang nagakatabo, mga kabombo,
naga-shift bala ang temperature, magwa ka, magsulod ka, mga kaangay sina. So imagine kung sa isa abi ka opisina do 30 ka mo na kabilog, isa lang niya kabilog inyo aircon, tapos lapad-lapad inyo opisina, magpinanguyab ka mo da Kung kaysa do amo naman lang na mga kabombong nagakatabo para makasave ikaw sa bill, no? Di syempre ilimitahan mo gid yung pagpamutang dira sa pila ka mga appliances. Amo na gani subong iti kinanglan gid din naton magtipid sa aton nga kaugalingon sa bisan ano lang nga aspeto. Not to the point mga kabombong nga tipid nga antos arang tipid nga malesen ng gamay ang imo nga mga galastuhan. Kung hindi naman lang gid ginagamit, i-off, no? I-turn off. Ina nga mga appliances. Pero, kung daw kinahanglan, gid gamiton, amo naman naliwat ang imo nga pagpaandar. Sa liwat mga kabombo, maghalong gid subong nga adlaw, kag ang iba no may mga pila ka mga colleges nga nag-shift danay sa online. Kahit tuman kainit, mas maayo gid siguro mga kabombo nga magpahimunong sa tagsa-tagsa naton ka mga balay kung wala naman gid no sang importante nga kadtuan. Kung mayara gani, syempre magbitbit na lang sa mga panaming sa mainit nga panahon kaangay sang payong no importante na. Kag syempre ang mga kalo dira kung wala kay nagapamayong, magsukso ka na lang gid sang kalo. Kag syempre hindi gid pagkalimtan ang tubig kag sunscreen. Essential naman ako no subong mga kabombong sunscreen kay kung matamaan ka init ang imo nga ang direkta gid ang init sa imo nga panit, maguba ang imo nga skin. Madry, mamala. Ano na dayon ang mga tabo sa imo? Syempre mga kabombo, may possibility nga ma-dehydrate ikaw sa gihapon. Subong daw hindi ka nakatangla, no? Pagtangla nimo baw, ang silak ni Haring Araw daw bulagon niya gid ka. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 4 sang aga. Apisar nga mainit ang tiyempo mga kabombo, ang pila ka mga empleyado sang gobyerno padayon sa gihapon nga nagatrabaho, kagti syempre ang aton nga mga kapulisan amo niyang nagapatigayon no sang pila ka mga operations diriya sa probinsya sa Negros Occidental kag sa bug-os nga Pilipinas agud nga mangin matawhay kag malinong no ang aton nga pungsod. Ang illegal nga droga, apisar nga kadamo-damo sa gihapon sang mga nagakadakpan o kung mga ginapang dakop mga kabombo, amo man sa gihapon, wala nagauntat. Pero yari may 52 ka mga suspetsado nga nagkaladakpan bangod sa operation sang Negros Occidental Police Provincial Office sa dugang pagiging detalye yara na sa piyak na linya. Bombo RJ, please come in. Milyon ka pesos ang balor sang illegal nga droga na na-recover diri sa Negros Occidental Police Provincial Office sa sulod sa isa ka semana. Agresibong operasyon batok sa kriminalidad humalin sa Abril 27 tubtob Mayo 3 2026. Suno kay Police Captain Judices Catalogo ang Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office sa datos nga ginpagwa ni nila nagdangat sa 18 ka mga operasyon ang ginpatigayon batok sa illegal nga droga nga nagaresulta gid sa pagkanakop sa 19 tanan ka mga persona. Dakumpiskar pa sini ang sa operasyon ining kapin 72.28 grams nga ginapatihan illegal nga droga or shabu with a standard drug price nga 491,504 pesos, kulang na lang 9,000 mag 500,000 na. Nagpanguna man din sa listahan na sa mga accomplishment ang pagdakop sa 30 ka mga wanted persons or MWP. Kung sa diin 23 naman ang lunsay nga other wanted persons. So sa kampanya batok sa Lost Firearms, 3 naman ka persona ang ginaresto kag 3 ka armas ni ang na-recover sa ila. Samtang 7 naman diri ka individual ang nag-surrender sa ilaman nga armas sa idalo man sa programa nga bugas baylo armas o armas baylo bugas programa sa mga kapulisan. Wala man ginapatawad ang illegal nga sugal kundiin
illegal gambling nagdangat sa 16 tanan ka persona ang nadakpan kag 1,987 nga money ang na-recover sa apat ni kooperasyon. Samtang naglabot naman sa 175,875 ang kabilugan o pesos. Ang kabilugan nga balor sa na-recover sa kampanya batok naman niya sa illegal fishing. Lakip na diri ang 90,875 pesos nga balor sa isda kag 85,000 nga balor sa mga gamit sa panagat matapos ning siyam ka operasyon nga nagresulta sa pagkarakop sang siyaman ka persona. Ining serya sang madilagong nga operasyon ang kabahin sa gyapon sa commitment sang Negros Occidental Police Provincial Office sa pagpabilin sang kaninong kag seguridad sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sa lugam na impormasyon natin pamatian na payag ni Police Captain Judices Cataragong Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office. Social Boss 72.28 equivalent sa mga 491,554 almost katunga dito sa milyon. Sa Republic Act 10591 naman, isang shooting incident na ang 10591 natin, illegal possession ng loose firearms, 3 cooperation, 3 na confiscated ang mananadakpan natin. So may 3 man kita kasuspetsado. Sa gin-surrender ng mga firearms natin, may surrender nga 7 kabilog ng mga na-deposit sa atin ng mga tagsa nga police station dahil sa Negros Occidental. For the gambling, 4 cooperation, 16 ka mga suspetsado na lakpan, nakakuha kita sa 1,987 na bit money sa illegal gambling natin. For wanted person, mayroon kita 7 ka operation, 7 man ka wanted person na lakpan. Ang may mga pending warrant of arrest naman, 22 ka mga 22 ka operation, 23 mga individual sa ito na lakpan yung may standing warrant of arrest. Sa camping sa legal fishing, kaya muna sa mga ito natutukan, may 9 kita ka operation, 9 ka mga suspect na lakpan, nakakuha kita sa mga na-confiscate sa mga isda na 90,875 pesos kang worth sa isda kag 85,000 worth sa fishing paraphernalia nga confiscate natin in the implementation sa atong lokal ordinance natin when it comes sa anti-fishing natin. All in all, ini nga semana sa Negros Occidental Provincial Office. Amo yan to ang kapayag ni Police Captain Judices Catalogo regarding sa accomplishment kay ilaman nga na patigayon o natigayon subong man nga simana. Makatingalahan lang gid no kay syempre kadamo no sang ilang mga operasyon, kadamo sang nagakadakpan pero do wala sa gihapon nagahubas ining illegal nga droga hindi lang diri sa Negros Island region kundi sa bugos nga Pilipinas. Ang ginalantaw diri gani ini ang mga nadakpan lang how much more sa mga wala pag ginadakpan posible basi may mga dalagko pag kita usually mga musini medyo kumpara sa mga mambalaton kumpara diri sa syudad sa Bacolod marako-dako sa Yapon ang syudad sa Bacolod when it comes sa pagdinakbanay sa illegal nga droga tungod nga tiyo diri ang bagsakan so other cities ang do hindi nagid tanto ka damo pa so bagsak diri sa syudad sa Bacolod tapos amo naman ang ginadeliver sa other cities man. Muna kung malakpan diri sa syudad man sa Bacolod kung dako ang pagtakop diri sa syudad sang Bacolod mas gakapektuhan man ang dakop man sa mga syudad kag banwa kay ti iliman ang may correlation tungod ning ang isa sa mga ginalantaw sa karon sa Mahaw nga bagsakan is diri gid sa syudad sa Bacolod so kung madakop diri sa syudad sa Bacolod dako nga malakpan possibly makapekto man sa mga banwa kag syudad man nga accomplishment because it can also magamay naman ang pagdinakpanay dito because diri pa lang ang sikop na daan sa kapulisan. Kay sa mga pila ka mga banwa diri kag munisipalidad sa Negros Occidental mabulubudlayan sila siguro mag-deliver kay syempre tig ang layo mo mga transport pa sila kay diri sa Bacolod City do medyo lapitan na ilang diri ang tanan ng mga areas damo kapalutsan muna kung madakpan diri to o dako ginagmay na lang ang mabilin sa pila ka mga LGUs pero mayo gid kay nagatingwa no mga kapulisan nga even though gagmay no mayara sila sa gihapon sang may madakpan pero mas marami gitani kung madakpan nila ang mastermind para hindi na sila maayawan. Umar J.
Exactly. Ang pinaka-importante gid sa tanan mo ning once madakop ang pinakagina obragid sang kapulisan sang PDEA, CDEO, amo ni ang before pa lang ma-release sa iban or maputos-putos na ginagmay, manakop na ang bulto-bulto. Kaya amo gina ang isa sa mga number one nga alantaw gid sang kapulisan or aim gid nila para wala na sang may maapektuhan pagid or hindi na sila iyawan dakop. Kaya kung once maputos-putos ni maiyaw-iyawan ka na ni sa paglagas diri sa ila because madamo-damo na ang mga tawo nga pagadakpon. Pero once before pa lang maputos-putos ini, bulto-bulto pa lang, ang mas maayo gid, mas pabor gid sa mga kapulisan because hindi na kinahanglan nila magdako pa sa madamo nga mga persona because wala na nagadangat pa or nagasanga-sanga ang ining illegal nga droga. Sige. Ini si Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of this information. Basta Radio. Bombo. San o ba ni madakpan ining naga-leader, no? Ining mastermind kung sino man dira, no, ang mga supplier sang illegal nga droga. Naibaluan man naton mga kabombo nga kabudlay magpatigayon sining by bust operation. Hindi na nga pagkakita nimo mayara dadakpon mo na sa dayon. May mga kinahanglan pa kamo na yung mga kabombo nga himuon antes nyo na sila magkaladakpan. Kaya syempre hindi man hapos, especially kung dako nga tawo, no, kung doka duna bala sa inaya nga tawo ang supply sang illegal nga droga sa isa ka lugar. Magambal kaya amo na naiya gani, dagko na nga mga tawo, ti dako naman na, no, nga intel, ang logistics mga kabombo. Kaya syempre, hindi pwede nga basta-bastahon lang kay base maunsami ang operasyon kag maapektuhan na naman ang mga kapulisan. Kasubo lang gid kay pabata ang makita naton nga imbolbado sa illegal nga droga. Ang tinalikdan dumduman nyo to dito ya sa may Iloilo gani nga 15 anyos duwa kabilog mga kabombo. Minor de edad, no? Exposed na gid sila katama sa kung anong nagakatabo sa ilang nga palibot o kon ginagamit ni sila ining mga minor para kung madakpan sila, hindi sila gilayon magkalapriso. Kaysa magkuha sila mga kabombo, sang ila dira nga mga tinawo, nga ti may ulo edad na, may possibility nga into-on pa na sila, no? Hindi pa na pag-deliver, o kung hindi pag-remit ang kwarta sa ila mga kabombo, kag ti do ka prone gid sa priso. Amo ginaya mga minsar, no? Basta gani mga negosyante, mangita ginaya sang pamaagi. Kung paano na yan nila masustener. Amo na dapat ang mga pangdakpon. No, kung sino gid ang naga-leader sa mga illegal nga droga diri sa Negros Island Region, Isla Kitabi mga kabombo. Kada may madakpan diri ang sabat, ara kuno sa tabok or didto nila sa tabok ginkuha. Ang pamangkot diin nga tabok. Tabok sang balay? Tabok sang isla? Tin pagida na pwede kita makatabok. Pasibang danaya. Kung may madakpan dito sa iban nga lugar, ti halin di kuno sa Bacolod. Kung may madakpan na naman di sa Bacolod, ti halin na naman sa iban nga lugar. Mayo lang kung madakpan sa mga kapulisan, no, nga bulto pa. Mo to kay nagin mention ni Bombo RJ. Kay it means, wala pa ini na pa nagtag na pang distribute sa mga individual dira nga kapigado na gani gusto sa gihapon, no, magamit sining illegal nga droga. Amo na ang bagani nila, no, nga ini ganing mga nagagamit sang illegal nga droga, nagapangita gin sang pamaagi, no, para masustener nila yang ilang nga bisyo. Ikaw paayhan, no, nga wala gagamit sang illegal nga droga, dapat susteneron mo man kuno ang imo nga maayo. Kaayo ya dapat, no, magpangita kagid sang kwarta para masustener nimo ang imo nga mga panginahanglanon. Don't lose hope. Pero siniya ho, imagine sa isa ka pamilya, di kagabi may nadakpan mag-utod ha, isa ka pamilya, no, dugin aratay na nila, ti ano na lang nang mabilin sa inyo nga mga ginikanan.
Inyo dira nga mga kabataan, kakakita nila ang inyong mga ginapang obra. Kung makita na nila, kag pinsar nila, dasig. O kung makaganar sila dira, hindi na kamo yung maningala nga sa ulihi, ulop danay kamutanan to nga pamilya sa prisuhan. Dapat wala na diya lugar, no, sa bugos nga Pilipinas nga nagabaligya sining illegal nga droga. Amo na gani matingala kita kon kaysa mga kabombo. Kay kung mga kinahanglanon gani nga basic, no, haloson makabakal chinilas. Makita ginaya naton mga kabombo. Kada mayara sang buy bust operation, ang chinilas nila yan nipis-nipis mo. Daw parehos kanipis ang ilang abutkon. Pero may ara pa na sila isang kwarta nga inugbakal sang illegal nga droga. Amo nang hindi na naton maintindihan nga asos tiniron nimo ang imo nga bisyo nga haluson kagani makasurvive. Kung ang ginaman mo da bakal sang imo nga bisyo, ginbakal to nimo chinilas. Ginbakal nimo bugas. Para hindi man na magyupok ang imo nga tsura. Tida ko gitani nga bulig sa imo'y kaayong lawas. Kung maunod-unuran ka na gamay, pwede ka na makapangita sang obra. Obra nga insakto. Obra mga kabombo nga wala ya. Illegal nga mga buluhaton. Kay kung gusto mo ya, nga tiyang imo nga kabuhi, tunga na lang ang mabilin, syempre, amo na yung matabo sa imo. Maga-engage kay sa mga illegal nga mga buluhaton. Kay basta gani anything in line associated with illegal activities, may possibility gid no nga ginabutang nimo yan sa risgo ang imo nga kabuhi. Ano man na naton mga kabombo, pila ka mga shooting incidents diri sa Bacolod City ang drug related. 'Di ba? Kaya nang matabo karon. Kung nag-engage ikaw dira sa illegal nga droga. May obrahon ka man nga maayo kung wala ara sa gihapon sa risgong imo nga kabuhi sang nagsugod kada, no? Gin-associate mong imo nga kaugalingon sa mga illegal nga buluhaton. Sang nag-eskwela kita mga kabombo, gina-explain, gina-discuss ni sa forum, no? Kung ano ni ang mga drugs nga makabulig sa aton nga lawas. Yung mga bulong ni bala, mga vitamins, drugs man sila mga kabombo mo. Kag mayara man niya sa mga illegal nga mga drugs, nga ti amo ni ang makaguba sang puturo sang isa ka bata, sang isa ka tawo. Amo na nga high school pa lang, gina-explikar na ni sa aton. No? Pero kung kaysa gani, makibot kita mga kabombo. Amo na nga hindi ni sila magtaladakpan, amo na nga hindi gid makita. Kag may baluan kung sino gid ang naga-master diri sa pungsod Pilipinas sang pagpamudmod sa ning illegal nga droga, kay ang mga nagaprotekta ni gali sa ila may alam. Kag mainto ma-manipulate nila ang mga tawo bangod sa mga eksperyensya. Isa na dira ang kapigaduhon. Amo na sa mga kabombo kung kaisa naga-resort ang iban sa pag-ubra sa mga illegal nga buluhaton. Pero hindi na insakto. Kaya hindi ka man da magmanggaranon. Makakwarta ka siguro, pero pila lang na yakabulan. Nagapatigid ko, no, nga basta illegal ganing imo nga ginabuhat, ang imo nga kwarta nga ginapakaon sa imo nga pamilya illegal, madasig lang na yung madula. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 56 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 4 sang aga mga kabombo. No? Halin sa illegal nga droga, yari naman kita ho, talakayon danay naton ining flood control anomalies. Pinsan naton mga kabombo, nalipatan na nimo. Kay do kadamo-damo gid sa mga nagkalatabo diri sa Pilipinas nga natabunan na ining flood control issues.
Mayari diri sang pahayag ang Senate President Pro Tempore nga si Senator Panfilo Lacson nga 7 ka mga senador ang nagpirma na sa partial committee report sang Senate Blue Ribbon Committee ini inline sa gihapon no sa mga anomalya sa mga flood control project. Kag sunod diri kay Lacson nga amo ang chairman sang committee nga ang pinakaulihi nga nagpirma amo si Senator Raffy Tulfo. Kag lakip diri sa mga nagpirma sa report, amo kanday Senator Erwin Tulfo, ang Vice Chair sang committee, Risa Ontiveros, Senator Paulo Bamakino IV, Senator Francis Kiko Pangilinan, Raffy Tulfo, Senate President Vicente Tito Soto III, kag mismo si Senator Ping Lacson. Kag suno man diri sa iya nga kulang pa ini kuno kay kinahanglan Sam ang magapirma para butang ini sa plenaryo kag matalakay kag mahatagan ini sang resolusyon, mahatagan sang actions ang committee report nga ti sunod sa gihapon na santo sa gihapon sa rules sang Senado. Sa iya mga nga privileged speech ginatahag man diri ni Lacson nga halos 3 ka bulan no nga na floating ang report kagin atahag man diri niya nga ang mga unod sining mga report hindi na bag-o no kag ti syempre na validate naman ini mga kabombo kay pila na to ka bulan ang nagliligad mo. Natabunan na ni sang impeachment, natabunan na ni sang krisis, gatong, tanan-tanan na lang mga kabombo, no? May mga natural disasters, may mga kalamidad, pa diri nga nagkratabo sa pungsod Pilipinas, ining flood control issues, amat-amat nga nagnipis, no? Amat-amat nga nadula sa limelight. Ang tagsa kuno ka mga miyembro ang ginhatagan sang insakto nga inadlaw agud nga checkyaron no ang 400 pages ka mga report. Bao grabe ba? Maayaw-ayawan kag gini sa pagtuon. Mga kabombo, kag open man sila no kung mayara sila sang gusto i-suggest nga kinahanglan islan o kung i-suggest abi mga kabombo. Sang una gani ang slide gani sa PowerPoint, mga pulo lang na doon, hindi yung para pagbasahon. Ayan, ini pang 400 pages ka report. Pero syempre, para sa pungsod Pilipinas, kinahanglan gidya basahon kag tun-an sa mga senador. Kag pwede man na yung mga kabombo nga hindi gid sila mismo. I-skim lang na nila, i-scan lang na nilang documents, mga importante. Kag mayara gid sila yung mga legal, no, nga mga team nga maga-dissect sang tanan dira nga mga kinahanglan i-dissect. Kay ti mas maayo gid nga ara bala may alam, may skills, kag makasuggest gid sila mga kabombo kung ano ang mga nagakadapat islan, ano dira ang pwede, kag ano ang hindi pwede. Pero ti sunod diri sa kay Senator Lacson nga ginarespeto man kuno niya ang tanan nga desisyon sang pila ka mga senador kung hindi sila ya magpirma pero ti wala gid saya kuno naga-agree, wala man sa gihapon nagakomporme sa ila. Samtang si Senator Rodante Marcoleta nga naiayara naman yan no kabahi naman sang minority bloc ang nag-explain man nga hindi saya wala saya kuno nagpirma sa report bangod sa issue sang proseso kag mga documents nga nabato niya mga kabombo. Pero sunod diri kay Senator Lacson nga original nga kopya sang report ang may pirma na niya kag may digital copy kag ang opisyal nga ginpadala sa mga miyembro. Kung ano ang yara sa iban nga senador, amo man ako no ang sa iban pagid mga kabombo, wala na yagin pang islan. Amo na yang gina-point out din ni Senator Lacson. Kay paano na ya karon no, budlay na iya kung isa lang na nasa plenaryo kag lain-lain gili nga mga documents, no? Ang ginpang pirmahan da ninyo. Ma-question man sa gihapon kag wala na potoro inang iginahearing nyo dira kon sala-sala no ang inyo dira nga ginapang distribute nga mga documents. Kaya hindi man na sige hapon hindi man na sige hapon mag-prosper. Amo na nga dapat verified, nag-agi sa legal nga pamaagi mga kabombo, kag insakto
amo gina siya dapat ang mga factors nga kinahanglan para mahatagan ni ho sa hustisya ang pagpangurakot sa mga opisyalis ng gobyerno sa kwarta sang Pilipinas, kwarta sa mga tawo, kati instead nga makabulig kag makaprotekta, amo paning nakaguba kag naghatag sang hindi maayo nga resulta para ya sa safety sang pumuluyo, no? Kung sa builog nga pungsod sang Pilipinas. Hindi pa ni naton subong ma-appreciate ang flood control issues, no? Ang mga flood control hearings, hindi na natin subong ma-pressure. Kaya nga, nagatagi ang init. Magabot na naman ang tiyempo, nga grabe na naman ang pag-ulan, may mga bagyo na naman, dara na naman na sila makudan, dara naman na sila mapinadayaw, mapinainto sang comment-comment. Pero, subong, ginapabayaan ng danay nila, ginapabuyan-buyanan lang nila, kay wala. No, wala pa to may nagkalaguba nga mga taytay, wala pa to may nagkalatiphag nga mga kun ano dira, kag wala pa may nagkalamatay. Mag-iho kag masala lang na sila, kunyara na naman sila sa kapareha nga sitwasyon, no? Kaangay nga sitwasyon sang tinalikdan nga tuig. Grabe ang mga nagapabuyan-buyan kag nagapawala. Di syempre may ara man na sila isang kinaiya nga magpili. Pero dapat, hindi para sa pangkaugalingon ni mo nga interes. Kag kung ano din ang mga gusto ni mo matabo. Para ya sa inyo. Dapat panumdumon gid ang para sa kadamaan, especially sa mga Pilipino. Kay ang mga Pilipino, amo na ang nagbutar sa inyo, kay may salig sila sa inyo. Nga pwede mabuligan. Kag makadihon ka mo dira, sang bisan ano lang alayi, kag mga tikang, no? Para maprotektahan ang pumuluyong Pilipinhon. Amo na dapat, subong ng eleksyon, we need to be a wise and smart voter. Hindi pwede nga dalalon ka lang da sa kun ano dira, sa mga manami nila nga mga hinambalanon. No? Kung kaysa mo na abi, basta eleksyon gani, damo na pakulo. Damo na yung mga sweet talks, mga flowery lines. Para magpati ang tanan. Pag abot na gani isang tion nga kinahanglan ka mo sang Pilipino, ti wala na pabungol-bungol. Ang isa daya gani absent tubtob sa gihapon. Ambot ano nang nabulig gidi sa pungsod Pilipinas? Wala. Nagakwa lang sa nga nagakwa sang sweldo nga kwarta sang mga tawo. No, kwarta sang Pilipino. Pila ka libo din ginabuhin sa mga taxes din naton. Sila yung wala nag-duty, may sweldo sa gihapon. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time, 5 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa ngaga. Magabuya lang kita sa pila lang gid ka mga pahanumdom, kag sa aton nga pagbalik, dugangan nato ng report, put kay Bombo Gracelyn Lubaton. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini, standby. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pagkanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pag-ibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month. Agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2.
Limpyuhan ang air filters sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agod hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, maggamit lang sang air cooler bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agod hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung magamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala nagangangaapertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikadua, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang hard-braking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan, gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa hard-braking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa samadasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagaparidu sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe.
Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtub 300 pesos kada bulan sa electric. Utos na nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga. Balik kita diri sa aton na palatuntunan, Bombo Reports First Edition. Good morning sa liwat no, sa mga Facebook Live viewers naton. Medyo madamo-damo kita sa mga viewers ni nga aga. Maayong aga sa inyo tanan. Rekta ko ni nato ng report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Mayara mga kabombo no sang isa ka lalaki nga gintiro. Sang tatlo na naman ka mga lalaki sa ilang nga balay dito ya sa Banwasang Calatrava. Sa dugang pagidbala nga detalye yaran sa piak nga linya Bombo Gracelyn Lobaton, please kami. Patay gid bamamiya isa ka 53 anyos nga mangunguma nga ginhingalanan lamang naton kay alias Jemmar, residente sang Sitio Balatuan, Barangay Dulis sa Banwasang Calatrava kung sa diin man nagluntad ining pagpatay o shooting incident. According kay Police Captain Jesus Alba, ang acting Chief of Police o Chief of Police sa Calatrava Municipal Police Station, nga may arasan tatlo ka mga lalaki nga wala makilalaan nga nagpadulong sa balay sang biktima kag nag-istoryahan na ipanagani sila no sang biktima. Yung tatlo ka mga lalaki sa gwa sa balay kag after sina nagdalagan ining biktima pakadto sa sulod sang ilang balay kag dito siya gintiro sa tatlo ka mga lalaki nga nakaagom ini siya sang madamo nga mga pilas sa iya sini ulo kag sa iya sini nga tiyan nga gintunaan man sang iya sini nga dalayon kamatayon kag ining tatlo ang nagpalagkitan. Actually on foot lang na sila according kay Alba Ocon, nagalakat lang kay ti mabukid na ni ang Barangay Dulis, Bombo Mia. So sa pagpamangkot pagkin naton kung ano diri ang motibo, duta diri ang ginalantaw nga sa mga kapulisan naton kay nang ligad Bombo Mia, mayara ni sang pagpatawag ang barangay kapitan man sang Dulis sa biktima kag mayara sang mga pila ka mga paryente ang na atubang no sang ining biktima o kung iya sini nga kaaway bala sa sini nga tuta man. Actually iya mga utod gani away man ni Bombo Mia no kay ti una nga mag-ani no ang ini nga duta sang humay Bombo Mia ginahilabtan gid dayon ining biktima no nga ti ang iya siniya nga pinangabudlayan do gusto man hilabtan mapasang iya sa mga utod pero masami kung pamilya kamo ti mo manggid na Bombo Mia but iniya ang nagdulong sa ila sa malala nga sitwasyon sa duta lang pero ti amo pa niya ang ginapadalman sa aton sa mga kapulisan ko amo gidbala ang rason kay ti do wala man sang record ining biktima kag ang iyang mga kaaway nga pamilya man lang sa aton sa mga kapulisan. So ang na-recover sa area Mia, meron sang duwa ka mga cartridge cartridge cases sang 9mm kag isa ka cartridge case sang .45 no nga armas. So bali ang aton diri nga mga suspect nga isubong inibalo pa kung sila gid man ang mga nakaaway o kung sugo lang mala ini mga suspects ang mga nakaaway sa biktima iya pamilya di pa sigurado kung sila gid man no ang may kaymoan sa likod sini Bombo Mia pero ti ini mga suspect ang nakapalagyo sa crime scene sa pabukid na nga area. So ari bala pamatian naton diri ang pahayag ni Police Captain Jesus Alba, ang Chief of Police sa Calatrava Municipal Police Station. Paano ni sir na tabo naman ang isa ka shooting incident sa Dulis na sir? Yes, no, kabatong kita tawag mo sa barangay officials dito sa barangay Dulis. Mga alas 9 ang aga, no? Dito padulong kita. Dito natin midid na kwan sa area sa Sitio Balatuan. Yung biktima natin nga si alias Jemmar ni. May mga igo na siya sa lawas kag siya ulo. No? According sa ating investigation dito sa area, bali may tatlo ka tao nga nag-approach sila kag
wala naman, may istorya lang sila na regarding ini sa duta, pati sa duta. So dito na ngayon nga wala man lang sa namo sexual emission, no? Tiro na nila ini nga itong biktima. Okay. Anong mga igo sa ini nga biktima, sir? May igo siya sa duwa sa ulo. Sa left side bala. Oo. Sa iya nga ulo, glapos gini sa piyakman. Kada may igo sa inyo isa ka igo ni sa iya nga tiyan, nabayan sa iya tiyan. Okay. Nakita ang mga nawong sang tatlo kang mga lalaki, sir. According sa witnesses nato, may mga wife kagaya na bata, no, ang buwa, wala nakabunet, no, isa lang ang nakabunet. So, kung makita nila liwat ini, makilalaan man nila ini. Okay. So, bali, ang ginalanta, ito nga motibo, duta. Yes, no, according kay Barangay Captain Johnny Daguayan, Barangay Captain sa Barangay Dulis, may aram sila settlement no between sa iya sa ato nga biktima kag sa iya mga relatives which is nila ni isa iutod ya. May aram sila kuan nga pang sa piyak nga pagpatunga sa barangay official so labi hindi nga tigayon nga magsitol regarding sa duta. So isa na sila na lantaw na itong anggulo. Balihan mo niya ang aton nga pagatutukan man no. Kaya wala man sila other records kag kuan sa barangay mo lang gini ang blood conflict no between sa biktima at sa mga relatives niya. Oo. Bali, sir, kasi na duta ko, no? Bali, yung duta, ilagid sila bala kaliwat nila. Kaya may ginaumay ni isang aton na biktima. Hanggang wala niya sila din silihan na isa niya mga utod sa iba niya pang mga relatives. Kaya yung umani nga harado sa isang aton na biktima is ginangkon man sa iba niya mga utod. Oh, okay. So, bali, ang biktima is dead on the spot o kung nadala pa sa hospital, sir? Yes, no, pag-awat itong serious, despite to ba mo ang sitwasyon yung digayan natin sa gidala pag natin sa hospital, no? But we declared dead on arrival sa aton na attending physician kit. Ang igo niya is fatal tayo, no? Luwa sa iyang ulo pag sa siyat yan. So, this cause continuous death sa natin na biktima. Oo. Sir, bali, ang mga suspect, may mga persons of interest na kamutin? So, bumili pa natin mo but we have ang gulo na ginatanaw. No? Ginagather ka naman ng ibang statements and witnesses kag going pa man natin i-did ng investigations para ma-identify ng mga suspect. Oo. So may record lang sila sa ining victim sa barangay, may sa kaaway sa barangay pero hindi pa natin rin ma-determine kung ang mga suspecha. Yes, no, we're relying to the eyewitness no, kung sino ang kakilanlan sila sa itong mga suspect. Oo. May mga na-recover sa area, sir? Yes, na-recover na ito ng duwa ni ka fire cartridge na sa caliber 9mm. Kag-isa naman yung fire cartridge sa caliber 45. So, we will subject to the sa forensic sa doktor, forensic examination para sa miyara kita sa pag ma-recover natin yung mga armas na gamit sa inyong natin yung biktima. Naka-motor ng mga suspect, sir? Wala, nagalakat lang sila. No? Nagalakat lang. Pinabukid na nila Ibrahim sa Barangay Dulis. So after the incident, naglakat lang sila. Dama ang mga witness na ito niya. Tulog sila sa nabukid na bayan sa barangay. So tatlo sila, may armas kita nga dala. Isa-isa? Yes, no. According sa witnesses na ito, may armas sila. Yung tatlo. Okay, sige. Sir, may dugang ka pa, sir? So okay naman, manang natin yung kung sino man yung mga knowledge pa patabo, feel free na sila na pag-contact sa aton hotline para at least makabulig na para ma-solve na ito yung kaso sa incident aton sa Barangay Dulis. Yes, Mombo Grace, no, pinsar ko gani. Oo naman sang makawalang na grupo. Kay daw, sang tinalikdan, magmayara bala sa mga shooting incident, Mombo Grace. Especially kung damo ang mga suspetsado, kay dayon man na nila, ka-post dira sila ang social media, Mombo Grace, nga ginaakot nila.
Yes, Bongo, miyaw mo na gani ang pinsar ko una, but later ini-arise ining isa ka motibo nga about sa duta, no? So, kinalataton nga ba si i-claim man sa makawalang grupo, but as of now, wala pa gid bumumiya. But we're hoping nga ti makilalan ang mga suspects kay ti may mga witnesses, especially ang asawa kag bata ka may aratad to duha ka mga wala nakawunet. Ang isa lang dito ang may tabon gid siya sini nga nagong bumumiya. Salamat gid Bongo Grace. Yes, Mami, and si Bongo Grace and Libuton, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Grace Lynn Lubaton, do ginalao to sa kaido Bombo Kim How? Amo to siguro. Ido kadasig sa iya magamba, kado ginalao sa kaido. Ay, ambot ka budlay ko ng mga ido gani nga mga layaw ara lang sa kilid sang dalan. Thank you, Ged, Bombo Grace. Pero balikan nato ng report ni Bombo Grace Lynn. Kung kay sabi mga kabombo, basta gani, mayara silang sang makuha sa imo. Amo na kung hindi nila yung makuha sa imo sa inanay nga pamaagi, kung kay sagi na puwersa kanila, kag kung magbato ka, amo na imo nga madangtan. Which is hindi, Ged manami. Imo na ya pinangabudlayan, imo na dagin baka-bakahan, no? Balhas, luha, kag dugo na dagorong nagsinamo para ani kadira and then kuhaon lang. Pero kung kaysa mga kabombo may mga konflikto gid man, especially kung magpamilya ka mo, kung mayara dira sa mga properties, no, ti amo gid na kung kaysa ang mabudlay kay mayara ka mo sang agawan. Hambaga nila mayon na ni kang duta ko yayara lang niya sa sa misitira. Ay mabudlay yan, gina sila mag-agaw. Pero hindi gina pwede kag gina na naton. Hindi na siya manami nga buluhaton. Kaya at the end of the day, magpamilya man kamo na sa gihapon. Mag-inagaway man kamo dira kag kun ano pada. Kung mabutang isa sa ital-ital, hindi mo man na sa gihapon mapambayan kay pamilya mo na. Kabay paano nga makilala na ining mga sospetsado kag mapanabat sila sa kung ano man da ang ilay ang ginhimo, especially no napatay gid ining 53 anyos nga lalaki dito sa Banwasang Calatrava. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, si 24 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 5 sa ngaga mga kabombo. Kadasig lang sang aton nga oras, no? Medyo masanag-sanag na, masilayan. O kung makita na naton somehow ang race, no? Ni Haring Araw. Aga pasanag na kay pertining tagite sa nga init. Dugay-dugay, alas 8:30 pa lang ba, o batyagon mo na gid, no? Nga tuman ka init, kag tuman ka paa. Kung init ang tiyempo, ari init man subong no ang pagpanagtaganay naton sang aton niya nga mga papremyo. Mga kabombo, nagahilapit na ang ginahulat sang tanan ang grand draw sang Buena Mano Salvo Year 20 promo sa maabot na nga Mayo 9 toy 2026, Sabado nga adlaw, alas 3 ang takna sa hapon. Ang electronic raffle draw ang hiwaton simultaneous nationwide o kung dululungan sa 32 tanan ka mga estasyon sang Bombo Radio Philippines. Gani, samtang abierto pa ang aton tanan nga mga drop-box centers, hindi gid mag-untat sa paghulog sang dugang kag mas madamo nga mga entries para sa nagahilapit nga grand draw. Agod may tsansa kamo mga kabombo nga mangin na milyonaryo bangod 1 ka milyon ka pesos ang nagahulat nga grand prize, plus mayara pa sang 50,000 pesos each sa 4 ka mga regional winners, isa sa Luzon, Visayas, Mindanao kag isa sa NCR. O ano pa ang inyong ginahulat? Maghulog na sang madamo nga entries kag base ikaw na gid ang masunod nga milyonaryo kag mabutang na ang imong nga ngalan sa Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. Basta Buena Mano Salvo, daog ang Pilipino. Sa mga kauturan kag mga kabombo dira naton, baka-bakahin nyo na gid, no? Kadamo dira sang nagakita naton nga istorya naton every day nga nagasaka diri sa estasyon sang Bombo Radio Bacolod kay gusto nila personal gid nila no nga ihulog ang ilang mga entry kay nami gid kuno kun halin sa ilang nga kamot.
Mayara og kilala, wala pagid saya kuno nang hinaw. Pagulog niya sang entry Bombo Kim. Di sa kuno tanay manghinaw. Ate sige iya man na iya. Pero ang balnakon, kinanglan mo gid mamanghinaw kay kadelikado na no basi may mga bakterya kadarang nagkalapyutan kag makaon kag gulpe ba sakit nang kagid dyan. Pahilayo lang no pero may mga panimadon ining mga kabombo naton kay gusto gid nila yung mga kabombo nga magdaog amo na almost every day nagahulog gid sila sang entry sa diri sa stasyon sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM Bacolod kag syempre sa mga drop box centers naton samtang bukas pa mga kabombo ha ang aton yung mga drop box centers. Hingagaw na baka gida sa pag-obra, no? Kabalo naman kamo na kung paano ninyo obrahon. Kaya siyempre nakalabot na tagani subong ho. Grand draw na naton. Kadasig lang sang tiyempo mga kabombo. Pila ka simana nga pagpamudmud naton. Pagpanagtag naton sa mga papremyo diriya sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. May mga kita na testimonies kita sang aton nga mga kabombo nga nagdaog kag kita mismo no naka-interview kag naka-award sa aton nga mga lucky winners. Lucky gini sila yung mga kabombo kay ti Crise subong mayara sila sang mga nagkalabato no nga mga papremyo kag syempre mabaton pa nga mga papremyo mga kabombo kay wala pa no natapos mayara pa kita sang grand draw siniya nga Sabado. Alas 3 ang hapon. So, amo nang bulubantayan naton. Kay, syempre, basi malawag din ang pangalan sang imo nga pamilya. O kung malawag man ang pangalan nimo. No? Ti, makapulo pa spaghetti. Da sa siguro, kung malawagan ang iya nga pangalan. Makapahanda sa fiesta. Grabe, dumayara lang dayon sang fiesta siguro sa inyo kung magdaog. No? Tiya mo na iya nga madamo dapat ang inyo nga mga entry kag nyo gid iaman nyo gid ang inyo nga kusog sa pag-obra sang entry malingaw ka na may tsansa ka pa nga magdaog. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 29 minutos nang nakaligad sa taknang alas 5 sa ngaga. Nagapakig-angot na kita sa aton nga mga sister stations Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo para sa aton nga region-wide tie-up. Ibaloon man naton mga kabombo mga latest sa aton nga mga sister stations sining Mayo 6. Login butong lang ginadlaw no bag-o lang gani ka May 1 subong almost a week na ang nagligad buwas abi no mga isa na gid ka semana kag kadasig sang tinalikdan dumay one month siguro nga break ang mga manunudlo bauti subong hodo balik na ni sila amat-amat sa ilang nga mga trainings, mga refreshers kag mga seminars. Ang iba na daan mga kabombo yati nami gid ya no nga magapahuway sini nga bakasyon amo nagiging tawag nga bakasyon kay ti time no nga maka-relax ikaw layo sa stress kag kun ano pa dira kung ginapalapitan kisang stress si palayo dun ka sa far away. Amo nang mga sa mga bagong tubo dun ka sa far away. Kung hindi nila gusto sa imo, no? Doon ka sa far away. Okay na sila, Bombo Kim. Sige, mga kabombo, nag-establish kita sa karon no, sang maayong connection sa aton yung mga sister stations para haga kag klaro sa aton nga mga kabombo kung ano dito yung mga balita no sang Bombo Radio Iloilo, Rojas kag Kalibo. Good morning sa liwat sa mga Facebook Live viewers naton. Thank you so much gida sa pagsuporta ninyo sa Bombo Reports First Edition. Kada aga gid niya wala gini sila naga-absent no present permi. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Kanami tulokon nga kadamo no sa mga tawo nga may interes sa balita naton diri and of course sa mga iban pagid nga mga impormasyon. Aga pa lang dapat mayara ka na sang ihibalo. Nagakatabo no sa aton diri nga banwa sa aton nga probinsya kag sa Kaiping no nga mga probinsya kag sa tabok pagida sang Negros Island region. Ang mga kauturan diri nato no yes nami kuno ilang internet connection kung kagahon sana all. Nami na siya mga kabombo kay dutay ang nagagamit kay mostly tulog pa no ang mga nagagamit sa nga internet
Pero magulo adlaw na gamay ate may mga areas gid nga hindi malikawan nga nagaamat-amat hinay ang internet connection amo na sang mabudlay mga kabombo no kun kaysa kay hindi gid naton makuha ang gusto naton nga speed even though nga ti amo na yung ginabayaran naton nga speed. Nag-range lang siya siguro pero totally like hindi mo gid siya makuha except no kung ikaw lang isang gagamit sa internet dira sa inyo nga area o kung sa imo dirabi nga balay ang iban subong may mga pamaagi na no para makakonect sa inyo yung wifi wireless fidelity. Oh grabe no. Makakonect ng sila sa gihapon sa inyo apisar nga wala da sila sa mga password amo na kun kis nga gahinay pagid no kay may mga ginapang lokdo kada gali iya nga iban ikaw lang gabayad pero damo kamong makausar ka unfair i-check nyo na hangin yung mga connection may mga online apps na sila kag ma-check ninyo kung sino mga naga-connect dira ang mga wala nagabayad kag wala naglisensya sa imo pangkaksa nami sila ba masalig lang sila sa imo no ikaw nagabayad ikaw gid ang may right nga magkakas na sa ila kung wala sila naglisensya ilabi na gid kun wala pa gid sila yan nagbayad kay mayara na abi kang kaysa mga kabombo no nga ti kung makakonect man lang da sila ya connect lang sila ya tingala ni mo kahinay haw kay gali kadamo naglisang naga-connect no kung may mga naglisensya kilala mo man lang, suod mo, kung pamilya nimo, depende sa imo, ikaw mo na yung ma-decide, kiti ikaw mo na yung gabayad. Hindi ako ang ma-decide, no, para sa imo. Okay na sila, Bombo Kim? Sige, mga kabombo. Nagahulat kita no sa aton nga mga sister stations. Pero samtang nagahulat kita mga kabombo sa liwat. Maghalong gid subong adlaw 43 degrees Celsius nga heat index kag extreme ini. Danger ari na sa danger. Nagapula na ni sa kun kaysa abi mera na siya sa colors no like yellow, orange, kag syempre ang ngara na sa danger amo na lang pula, orange kag pula. Daw amo na mga kabombo nga grabe gid ang init. Kainom kuno damo nga tubig nga may ice. O nami man sa galing kay kung ang imo nga trabaho kinanglan tingog, about hindi gid maginom damo nga ice. Kay mamo gining tingog mo sa akon. Diba? Kung kay sabi mga kabombo ang makabulong sa aton nga uhaw, amo ang mabugnaw nga tubig, no? Cold gid bala nga tubig haw. Kay maginom kana especially kung arang nabulad kay bala sa initan mga pila siguro ka minuto pagbalik nimo sa inyo nga balay pangita gid sang cold water kun kaysa hindi na mabulong imo nga uhaw kung di ka mag-inom sang mabugnaw nga tubig amo na ang rason nga nagakapaos ka and too much sweet okay na yari nang aton nga mga sister stations welcome and good morning stations, Bombo Radio was services Bacolod, Rojas, Calibo. Check ko na Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Champ, Bombo Radio, Western Visayas. Diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Padayon nga nagapahanumdom ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLC sa mga pumuluyo ilabi na ang yara sa malapit no sa bulkan kanlaon nga hindi magpakampante kag likawan ang pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone sang nasambit nga bulkan. Sunod diri kay Maria Antonia Bornas ang pinuno sang Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sang PHIVOLC nga nangin long term ang unrest sang bulkan kag nangin madugay na ang iya nga build up kag ginalantaw nga magaluntad may possibility Bombo Radio Western Visayas nga magaluntad ang isa ka magmatic eruption suno kay Bornas nga makusog ang mga parameters ang nasambit nga bulkan kag ini ang ginalakipan sang volcanic earthquakes wala na ganubo nga sulfur dioxide emission, ground deformation, kag pila ka mga nagluntad nga moderate explosive eruption. Kag suno man diri nga dapat mangin preparado ang mga pumuluyo nga nagapuyo sa pyroclastic density current o kon PDZ hazard zone in kaso nga ipatuman ang evacuation.
Sa dugang pagidiri namon nga balita, Bombo Radio Iloilo, Kalibo, Rojas, ginklaro sang commanding officer sang 47th Infantry Battalion sang Philippine Army nga wala sang tropa sang gobyerno nga napatay sa nagluntad nga enkwentro sa tunga sang militar kag New People's Army sang Lunes sang aga sa may barangay Masaling, Kawayan, Negros Occidental. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Dennis Martinez, ang commander sang 47th Infantry Battalion sang Philippine Army, nga wala Bombo Radio Western Visayas ang kamatuoran ang nagalaptang impormasyon sa social media nga may duha ka mga soldado ang napatay sa enkwentro. Kag suno man diri kay Martinez, isa ini ka propaganda sang New People's Army kag ginabaliskad sa mga ini ang matuod nga nagakatabo. Kag mabaskog ang iya pagpati nga may napatay sa hanay sa mga rebelde matapos nga masamaran sa nagluntad nga enkwentro apang ila pa ini nga i-verify. Madumduman Bombo Radio Western Visayas nga nagluntad ang enkwentro bungod samtang nagapatrolya ang 47th IB sa lugar, may mga pumuluyo nga nagreport na tuhoy sa presensya sa mga armado nga grupo. Kag ang pagbaylohan na isang lupok ang naglawig sang kapin 5 ka minutos apang wala pa ma-account tubtob subong kon pila ang nakasumpong sang mga militar. Una naman diri nga ginpahayag sang commanding officer nga madamo sila sa nakumpiskar gikan sa encounter site kag pila diri ka mga personal nga mga pagkabutang kag pila ka mga armas pangpanluthang kag mga radyo no ang nagkala kumpiskar o kung nakita nila sa encounter site Bombo Radio Western Visayas. Sa katapusan diri namon nga balita, ginsaysay diri sang uploader sang video sa social media kung paano sa mga ini nakita ang ginaaligar no nga Philippine King Cobra sa toilet bowl sang isa ka resort diri sa banwa sang Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Sunod diri kay Dan Reb Chudoso, mga alas 10 kuno sang aga, Bombo Radio Western Visayas sang Martes sang nakaligad nga semana. Paniyagali nakita nila ang nasambit nga manog. Kag sunod diri kay Chudoso, Lunes ang gabi nag-check-in ang mga ini sa amo nga resort para sa ilang nga reunion sa iya mga abyan. Nagtener sila kuno sa gwa sang ilang nga mga cabin para sa bonfire. Apang Martes ang aga, may mga upod sila nga nagamit sang banyo matapos ang swimming. Pagkatapos nila gamit, nagdesisyon na lang nga magpaligo. Apang, samtang nagapaligo, Bombo Radio Western Visayas, may nakita nga nagbalik. Natinga sa ila kuno pagdubdom, Bombo Radio Western Visayas, higko, gani gin-flash nila liwat. Apang, nagwa ang ulo sang manog. Kag sang pagwa sini, ginmuno niyang iya mga kaupdanan nga hindi anay pagamito ng banyo bangod sa nakita niya. Kag suno kay Chudoso, nagkadlaw pa sila gani, bangod nagdumdum ang mga ini nga langulango lang. Apang sang ginchekyar nila ini nakita nga nagwa ang manog kag bangod sang bata ini palalantaw sa kuno Bombo Radio Western Visayas sa mga snake documentaries kag nanamian siya sa mga reptiles, gindumdum niya nga rat snake ang yang nakita. Ti nagduha-duha man siya kay may mga nakita man siya nga pattern kag panit sang manog nga ti saya nga pagpati isa kuno ka cobra. Ginkuhaan niya ini sang video kag ini ginsend sa private group sa social media kag natumod kuno nga Philippine King Cobra. Ginpahibalo man nila ang staff no sang resort kag nagpangayo man sang bulig sa Department of Environment and Natural Resources o kun DENR para sa nagakaigo nga disposisyon sa nasambit nga manog. Kasunod sini, nagpagwa man sang official statement ang municipal government sang Don Salvador Benedicto angot sa pagpalaptas ang video kung sa diin makita ang nasambit nga manog sa toilet bowl sang Isaya ka resort. Amoy ng mga balita nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, balik sa imo Bombo Champ. Salamat kina Bombo Mia. Abi ko gani una-una sa nakita ko ng video, Yellow Submarine eh. Oh, kay gali maneg. Anyway, balik-balikan ta na karon. Check ko na yung Bombo Radio Rojas. Welcome, good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Radio Iloilo, Bacolod, kaga Kalibo. So sama man rin natipon nga balita sa palibot sa syudad sang Rojas, kaga probinsya sang Capiz, tiga sa subong ginalantaw nga ang wage erosion ang isa sa mga rason
sang pag-file sa nga wage hike petition sining United Labor Panay sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board Region 6. So ining wage erosion, Bomboradio Iloilo, Kalibo, kag Bacolod, amo ang pagnubo sa nga balor sang sweldo bangod man sa padayon nga pagsaka sa nga presyo sang mga balaklon. So sa pagpakig-angot namon diri kay Mr. Elmer Foro, ang spokesperson sa United Labor Panay, iyaging pahayag nga nag-file sila sa nga 250 pesos nga pagsaka sa minimum wage para sa mga mamumugon sa Western Visayas. Suno kay Foro, ining 550 pesos nga minimum wage ang hindi nakaigo sa subong para sa mga kinahanglanon sa matag adlaw sa mga pumuluyo kag dugang pa diri niya nga madamo na sa subong nga pamilya ang nagapabilin sa gihapon sa below poverty threshold o kung nagaantos sa kapigadohon. So nagalaom sila nga maaprubahan ang ila sinigin-file nga petisyon agod nga syempre mabuligan man ang pangadlaw-adlaw nga pagpangabuhi sang mga mamumugon sa rehiyon. Sa dugang panamon rin nga mga balita, padayon sa subong investigasyon sa mga kapulisan na sa likod sa nga pagpangluthang patay sa isa ka lalaki diri sa bahin sa nga Sitio Ilawod, Barangay Alasaging, Maayo na Capi. So ang biktima ging kilala kay alias Perong nga residente man sang nasambit nga lugar. So, sa pagpakig-angot naton kay Police Captain Danilo Lauron, ang officer in charge siya nga Maayon Municipal Police Station. Iya diri payag nga na-recover sa area ining 3 ka basyo sa nga caliber 45 ang armas lothang nga ginaligar gingamit sa nga suspect. Suno kay Lauron, tinag-angkon sing madamo nga pila sa lawas ng biktima nga gintunaan sa nga iya sini nga kamatayon. So ang biktima ni nagasakay ni siya sa motorsiklo, sa ginali lang ni siya nga ginluthang sang suspect nga nagasakay man sa isa pagid ka motorsiklo nga yara man sa lugar. So subong padayon ng investigasyon agud nga makilan-an ang ini nga suspect kag ang motibo sa nga pagapatay. Sa katapusan naman nga balita, Bomboradio Iloilo, Bacolod kag Kalibo, nagapabilin man sa ospital ang isa man ka lalaki matapos bunon sa ilim na diri man sa barangay Manhoy, Dao, Capi. So ang biktima amo si alias Dudoy, yara sa legal nga pangidaron, samtang ang suspect naman amo si alias Nunong. Ngayara man sa legal nga pangidaron nga lunsay residente man sang nasambit nga lugar. So pagpag-angot naton kay Police Captain Ray Contreras Dordas, ang officer in charge ng Dao Municipal Police Station. Iya diriging payag nga samtang nagainom-inom ang biktima, kaupod ang iya sini nga mga abyan, hinali lang nagpalapit ang suspect agud nga kuntani nga magabadlong, pero imbes nga magpate di nagluntad ang mainit nga diskusyon sa duha nga nagresulta sa komprontasyon. Di gilayon nga nagsulod sa balay niya sining suspect kag nagkuha sang sundang o kun binangon kag ginbuno ang biktima sa nagkalain-lain nga bahin sang iya sini nga lawas. So gindala pa sa ospital ang biktima para sa iya sini nagakaigo nga pagabulong. Samtang nadakpa naman ang suspect ngayara na subong sa kustodiya sang Dao Municipal Police Station. Subong padayon ng investigasyon sa kapulisan, may kaangtanan sinasambit nga insidente kung bala amo ning una nga bes nga nagsabtanay ining duha o kung may daan nga hiligot anong. Samtang ginahulat ang desisyon sang pamilya sinisang biktima o kung sang mismo nga biktima kung bala magapasaka inisang panumbungon o kung hindi. Amoy na ang mga natipo na mga balita dari sa palibot sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capi. Sa balik sa imo, Bombo Chang. Salamat kita, Bombo Radyo Rojas, Bombo Zaira. Damo police report sa inyo, dama? Check ko naman this time, Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo! Welcome kag mayong agagid Bombo Radyo Western Visayas sa Bacolod, Rojas, Iloilo, Bombo Chang. Pangabalita manamon diri sa probinsya sang Aklan. Wala pa na ang pisahan subong nga bulan sang Mayo, no? Ang ining regular nga pagdungka sang barko diri bala sa Ammonia Dumaguete Port sa Badawas sang New Washington bangod nga ginahulat pa ang resulta sang validation kag inspection maghalin sa pila ka mga shipping operators.
Amo man ini ang pagklaro ni Mr. Nieben Magkirang, Executive Assistant to the Office of the Governor kag in charge of cruise ship and special project nga sunod sa iya ginpaidalom pa sa mid-aid inspection sang mga otoridad kag shipping companies ang ining pasilidad sang pantalan sang nagligad to nga adlaw sang Domingo Mayo 3 agod niya mas siguro ang kaluwasan kag hauman para sa operasyon. Kaparte ang sining kaparte sang ginusisa sini ang rampa, docking area kag ang iba pa gid mga pasilidad nga pagagamiton sa pag-abot pala kag paghalin sang mga barko dugang pa ni Magkirang nga apisar nga haom na ang pila ka parte sang port nga kag pwede na buksan anuman yung oras kinahanglan sa gihapon no nga makompleto ang proseso sa validation kag final inspection bago pasugtan nga magdungka ang ining mga barko. Ti madugay-dugay nga panyampo abi no nga napondo ang pagdungka sang mga pampasahero nga barko or ining passenger ship diri sa Dumaguete Port sa Banawasan, New Washington kag subong nga panyampo no liwat ining nga gin kayo kag gin panami no kag gin revive ang ining Dumaguete Port agod niya maka-provide man sang trabaho no kag mapuslan ang ining pantalan. Samtang duga pagid namon nga mga balita na interview man namon diri si Mr. Joby Otoe, coachman sang athletics kag trainer no sa athletics kag padayon ang ila subong preparasyon kag pagpahauman para sa palabuton bala nga palarong pambansa 2026 dito sa Gusanda del Sur. So sa iya ang ining aklanon athlete no nga mga atleta sa event nga athletics dito sila o ara sila dito sa may area sa Rojas City sa Capiz nagpadayon sang ila nga training kag sa maabot nga Mayo 16 di magalakat na sila no ang athletics team sa Agusan para sa advance no nga pag-preparar nila para mas advance sila nga makaabot dito sa venue. Tinutuyo nila subong target man nila nga kuan makakuha sa medalya para makakontribute man sa mga medalya sa Western Visayas team sa palarong pambansa. Kag sa katapusan namon nga balita magapatigayon sang hublag protesta ang inibalang grupo sang Bunyog Pagkakaisa Party bilang pagpakita man sang ila nga himubunot sa mataas nga panuluktan sa kuryente, tubig kag iban pa nga mga serbisyo. Amo man ini ang pagpahayag ni Colex Suliman, Secretary General sang nasabitan nga grupo nga kulang kuno no ang action taken sang gobyerno sa pila ka mga problema nga ginapangatubang subong nga panyampo labi na gid no ang panuluktan sa kuryente kag mabo pagid yung mga charges nga ginadugang sa electric bill no so igapatigayon nila no as always man ang ining mga hublag protesta panawagan man sa gobyerno nga mahatagan sa importansya ang ilang nga mga concern. Amo ni so far mga balita manabon diri sa Banwasang Kalibo kag probinsya sa Aklan. Balik si mo Bombo Cham. Salamat kid na Bombo Radio Kalibo, Bombo Michael sa mga nagapanguna man sini nga mga balita diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Nagpagwa diri sa panibago nga pagsulundan karon ang city government nga nagakadapat siniya mga bulantero magpirma sang affidavit of undertaking ante sila yang makabaligya sa scheduled market days mula diri sa anom ka mga merkado publiko diri sa bahin sang syudad namon kay ginakabing pribilehiyo mo no ining pagbaligya sa mga bulantero or paghatag sa ila sang kayginan nga makabaligya kag nagakadapat magsunod ini sila sa ordinansa, rules and regulations nga ginapatuman sa city government. Ining affidavit ang mga vendor nagakadapat sini iyang acknowledge nila ang ila sini status bilang registered volunteers kag agree no ang magpakigbahin sa designated market day nga gintalana sang Local Economic Enterprise Office. Nagakadapat nga magparehistro man ini sila sa Local Economic Enterprise Office
nga magbayad sang mga nagakigo sini nga balayran sa tagsa ka market day. By the way, kung mag-market day kami gali diri sa tunga sandalan kon gabi tapos may kuret ti pabayron pa ni rinta pati ang dalan rintahan. Grabe. Galibog na ulo ta ba? Ang mga vendors pag Bombo Radio Western Visayas ginakinanglan nga magsuksok sang official identification card nga gin-issue sang Local Economic Enterprise Office. Di ining registration sang ID subject ini sa monthly renewal agod nga likawan ang unauthorized duplication. Ang mga bulantiro may ara sang 1 meter o kung 3.28 feet ang katason amuning size limit no? Para iya sa pagbaligya sang ila sini nga mga balaklon katawom lagi diyan sang mga pagsulundan sang syudad sang Iloilo dalan ang mga dalanon Bombo Radio Western Visayas di bala ara na sa aton sini nga mga buwis bilang road users or road user may ginatawag sini nga road users tax. Pero diri sa bayan sa syudad sa Iloilo, ginakurita na din namon niya, tapos pabayra namon sa mga bulantiro. Di ka mo na. Sa dugang pa nga mga balita, subong adlaw na talana nga function ang mga cooling station namon diri sa syudad sa Iloilo. May ara sa Diversion Road area, may ara man sa bahin sa General Luna, Halandoni Bridge. Bali ining Halandoni Bridge ni sa aton sini nga mga kabombo motong engineer ang duag yellow black ina. Anay ano ni siya? Santo anay pump station ni siya sa Department of Public Works and Highways. O gali kiti why man ginagamit, ini man ma-utilize abot kung sa ano nga rason, di ginimo na lang cooling station. Ang tagsa ka cooling station sarang makabudar sang 20 tungtong 30 ka mga persona nga nagakinahanglan sang pagpahuway or any medical attention sa tion sang tuman kainit sini nga panyempo diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. Amo ni so far madalakuan man sini nga mga balita diri sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Bombo Radio Western Visayas. Ano ganito Bombo Radio Bacolod? Grabe no, may king cobra sa iniduro sang isa ka resort. Abi ko na kung ano na to nga mga cobra ang nagagulwa. Grabe ang cobra sa likod gagwa gali no, may ang kaya cobra yang rabanan ko sa tubang gagwa mo Bacolod mong bumiya. Ambot ako na ibaloan ko man na ang kubra nga gagwa sa tubang mamutsa. Pero, gina-verify pa sa karon kung balaking kubra gid man. Kaya may mga nagambal na rat snake, pero may mga patterns ang lawas si Abe na para sa ilay nga pagpati daw kubra gid. Pero we'll see, Bumbo-champ. Kaya ang area, Abe, dara sa may Don Salvador Benedicto, dari sa Negros Occidental, duka protected area, bala, nga naresari nga mga wildlife, ang mga kita dira nimo. So do ka hindi na sa bag-o mo champ. Amo gani kun king cobra ti siguro basi kun tatay kay ti dako mo kay ti ato gamay-gamay pa Bombo Saira, Bombo Radio Rojas, but silingon Prince Cobra Rojas, di ba? May mahabal man kita nga daw oo man ang Bombo Champ kasi syempre nakita man naton sa lawas nga daw hindi pa masyado mature ang pagka-develop bala so sining Cobra Bombo Champ. Amo gani. Pero may kilala ko yung Bombo Michael, Bombo Radio Kalibo, no? Nga do excited siya sa mga kasubong sini nga mga sitwasyon bala nga amo na may maulhot gulpi kag ti siyempre kung may posibilidad kung din na magsulod Kalibo. Ate mo gid na Bombo Champ basta sa amo nga sitwasyon dapat always ready gid Bombo Champ no dapat sa pag-react balance ang amo nga sitwasyon ti kun manog gid man may manog ti dapat nakabalong aton ko utoran kung paano sila ang ila nga himuon labi na gid kung wala sila kabalo kung ano nga klase ito nga manog kung poisonous to kung hindi dapat di nila pagkawkawon o pagpalapitan Bombo Champ.
Amo gani basta mga makakita ka sa mga kasubong sinakapin pagid ko mga manog harmful o kon harmless may dalit o kon wala palayo ilang para nga ti mapahilayo man ikaw sa anuman nga sahi sang katalagman dira no basta mga amo na nga korte palayuan nyo gid no kung kaysa out of curiosity ang damo sa mga kultura naton nga luyag maghimil-himil maghimas-himas pero budlay na basi magulpiana lang bala magplanig ano na siya mag-agresibo lang kag itukmo niya kabaw ka delikado Bombo Radio Western Visayas. Sige, salamat gid Bacolod Ruas kag Kalibo. Damo gid nga salamat sa aton nga mga sister stations Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Roas, kag Bombo Radio Kalibo para sa aton nga region wide tie up. Ang bagani nila mga kabombo kung nagapahimo nung kunong isa dira iya ka sapat, tawo, hindi mo na lang pagtukhilon. Ano na? Tukhil or tukmilon, no? Kay base pa lang, no? Base bala, maanhan ikaw, makagtan. Amo na dang budlay mga kabombo. Especially nga tihamo niyang ila nga defense mechanism. Ikaw yung nga tawo, may ara ka man defense mechanism, pero wala kaya nagapangagat. Si mo may siguro ya defense mechanism, pangagat man ho. Oo, pero ang mga nagapahimo nung gani, ang mga areas diri sa Negros Occidental kag sa diin man nga bahin sa Pilipinas nga protected hindi ta na lang pagpatindugan sining mga resort kag kun ano pagidira kay para ti ma-preserve iyang ilang nga puloy-an kag hindi na sila magdaang-daang magtalang-talang pangita sang ilaya nga istaran especially subong init ang panahon ti mangita gini sila medyo mabulubugnaw para sa ila. Respetuhan nay kunwa kay palarihas man lang kita diri nga nagakabuhi sa kalibutan. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa takna ng alas 5 sang aga. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga kabombo sa pagupod kag pagpamati sa Bombo Report sa first edition. Standby naman kamo, magasunod ng Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupo naman ninyo si Bombo Ponce Espino kag Bombo Mary Chris Alob. Sa katapusan akong inyo nanginalagad, Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa 24 degrees Celsius temperature setting ukon masobra pa ang aircon imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tub-tub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglaba kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tub-tub 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon. Agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, painon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine.
Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agad makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana, agad masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag maggamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agad ma-fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner, kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang, ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa 1 ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling losses. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna sa isa aga may aga makabombo. Nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw sang Miyerkules, Mayo 6, tuig 2026. Sa mga hadain sa mga balita lokal, Feebox nagpanumdom sa mga nagapuyo malapit sa bulkan kanaon nga hindi magkampante. Mga kolorom nga tricycle driver sa Bacolod City ginpang sikop sang BTTMD. Samtang nagalapta nga balita sa social media nga may napatay nga soldado sa engkwentro sa Banwa sang Kawayan. Fake news sunod sa 47th Infantry Battalion. Pagkakita sang Philippine King Cobra sa toilet bowl sang isa ka resort sa Banwa sang Salvador Benedicto ginsaysay sang nakakita. Magutod na kuan sa basobra sa 600,000 nga balor o kung 600,000 pesos sa baro sa suspected shabu sa Barangay Sumaag, Bacolod City. Sa mga balita national, committee report sa articles of impeachment pato kay BP Sara napasaka na sa plenaryo sang Kamara. National Unity Party kag Liberal Party members sa Kamara ginahatagan sang ligwa nga magboto santo sa konsensya angot sa impeachment. Representative Leandro Relveste kag Representative Ryan Recto nagsabtanay sa pagtalakay sa flood control issue sa House Plenary. 38 ka Pilipino nga sakay sa cruise ship nga nakarecord sang outbreak sang hantavirus, wala sang sintomas suno sa DOH. Sa mga balita, International Russian Army nagdeklarar sang unilateral ceasefire sa Ukraine kahapon. UAE naka-intercept sa mga missiles kag drone attacks nga gikan sa Iran.
Samtang balita sa bahin sa negosyo, hagna nga magakakas sa VAT sa kuryente suportado sa Department of Energy. Balita sa inampang Women's Tennis Association na ranking ni Alex Ayala, nagsaka sa rank 42 matapos ang kampanya sa Madrid Open. Sa balita sa entertainment, Ina Debelan kag Rosmar nagbailuhanay sa mga kritisismo sa social media. Balitang espesyal, flights ang isa ka airport na delay sa masobra isa ka oras bangod sa pasahero nga robot. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos ang kaligan sa takna alas 6 sa aga, kagkaroon mga kabombol. Ito na kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga balita. Bombo, Merry Chris Alog. Kagakaroman si Bombo Ponce Pino padayon nga nagapanumdom ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa mapumuli labi na nga era sa malapit sa bulkan kanaon nga hindi magkampante kag likawan ang pagsulod sa 4 kilometers sa permanent danger zone na sang nasambit nga bulkan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Maria Antonia Bornas, ang pinuno sa Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sang FIVOX, naging long term ang unrest sa bulkan kay ringin badugay na ang iyang build up kaginalantaw nga pagaluntad ang magmatic eruption. Sunod kay Bornas, makusog ang mga parameters sa nasabit nga bulkan kay ginang gilakipan sa volcanic earthquakes. Wala nagadubo nga sulfur dioxide emission, ground deformation kay pila ka managluntad nga moderate explosive eruption. Sunod din dapat mangin preparado ang mapumuluyo nga nagapuyo sa pyroclastic density current hazard zone in kaso nga patuman ang evacuation. Marami na po masyadong volcanic earthquakes, both deep, medium level, and shallow volcanic earthquakes. Since June 3, 2024, hindi pa po bumababa ang sulfur dioxide emission. In fact, in the last few days, medyo tumaas po siya than the long-term average, no? Yung sulfur dioxide emission, which is actually volcanic gas being degassed from shallowing magma. May government offices, pero... Ang kabahin sa pahayag sa FIVOX, kunin Maria Antonia Bornas, sa pinuno sa FIVOX Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division. Natala na nga deploy ang kapin 1,000 nga summer jobbers sa Bacolod City sumugod sa Mayo 15. Sa interview kay PESO Bacolod Coordinator Javelin Canoy, ang mga ini ang iga-deploy sa magkatuhay nga opisina kag barangay sa syudad sang Bacolod halin sa Mayo 15 sa idalom sang Special Program Employment for Students o kun SPES. Ang mga summer jobber ang ginabugusan sa mga out of school youth kag mga estudyante. Sno kay Canoy sa kapin 1,000 ka summer jobbers, 200 ri ang ginpondohan ng sang Department of Labor and Employment o KONDOLE, samtang nabilin ng mga benepisyaryo nga ginsuportahan sang local government unit. Sa sulod sang 20 ka adlaw, pila sa mga summer jobbers ang ibutang sa mga barangay, ilabi na sa mga lugar nga limitado ang serbisyo sang PESO. Agod magpatigayon sang survey kag makilala ang mga persona nga nagaedad 18 tubtob 30 anyos nga wala sang trabaho agod nga maka-account ang unemployed nga mga residente sang syudad. Samtang ang iba naman ang ipahamtang sa nagkalain-lain nga mga opisina sang syudad kung sa diini angay ang ilang kurso sa opisina nga sudlan. Ang tagsa sa ilang nga ginapaabot nga makabaton sang kabugusan nga 22,000 pesos nga sweldo. Butang kita exposure sa kabataan sa barangay. So same ang aton ipapangita sa kabataan ang 18 to 30 years old nga wala subong trabaho. So buligan kita sa aton mga special beneficiaries mag-identify kung ano nga mga areas ang mas damo wala ubra nga mga pamatanon ages 18 to 30 years old. So, Nabatian si PESO Bacolod Coordinator Javelin Canoy. Samtang liwat naman nga nagpanakop sang kolorom nga tricycle sa syudad sa Bacolod katapos ang Bacolod Traffic and Transport Management Department kon BTT-MD. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay BTT o kon BTT-MD Officer in Charge Attorney Riobin Sabig, nag-opisa na sila sa pagpanakop sa mga kolorom o kon wala sa nagkaigo nga dokumento sa pagbay matapos na ang Business One-Stop Shop. Sa kay Sabig, kolorom ang ilang ginpagdakop pagod ini ang pinaka-importante kag ilang operasyon ang nakabutang sa anti-towing ordinance ang syudad. Sa ilang operasyon, may 49 na sila ka mga nagkaladakman. Lugar pa sila nga ginadilian Manila kasubong man sa mga kapulisan nga matapos sa impounding area sa syudad agud nga masaylo man ang masalakyan nga nadahig sa mga kaso. Sunod rin sa tion nga matapos sa impounding area mag-operate sila halin sa downtown padulong sa Dalan Lacson tubtob sa Ayala. Ginalantaw nila nga kung mag-operate sila nga wala pa natapos sa impounding area tuman kalayo sa impounding sa Barangay Alihis kag mahimo nga may madiskrasya
Gracia Pacon. Goyoron padulong dito ang na-impound nga tricycle alin sa downtown padulong sa Dalan Lacson. Tub-tub sa nasabit nga isa ka mall. Ginauna man sang BTTMD Parakop ang makolorom nga tricycle. Agod nga mabuligan man ang mga tricycle nga makabiyahe nga nagkuha o kon nga magkuha sang mga permits. Lagigin pahayag man sa nga tuman kadamo ang kolorom kag sa mga nagabiyahe sa sunod 30 tub-tub 40% ang wala sang permit. Matapos na mo ng impounding and then we can downtown area going to Lacson, going to Ayala. Kaya mo nang ginalantaw naman nga medyo malayo sa impounding sa Alihis. Dason may yara, bawal ang mga tricycle sa zone, lapad-lapad ang zone. Galing nga sa daw, ginambal ganyan namon para makabulig kami to sa mga nagpa-permit na. Ang kolorom ginauna namon. Gabay sa Pagdi Bacolod Traffic and Transport Management Department Officer in Charge, Attorney Raybain Sabig. Ginklaro sang commanding officer sang 47th Infantry Battalion sang Philippine Army nga wala sang tropa sang gobyerno ang napatay sa nagluntad ang engkwentro sa tunga sang militar kag New People's Army sang Lunes sang aga sa Barangay Masaling, Kawayan, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Lieutenant Colonel Dennis Martinez, commander sang 47th Infantry Battalion sang Philippine Army, wala sang kamatuoran ang nagalapta nga impormasyon sa social media nga may duha ka mga soldado ang napatay sa engkwentro. Suno kay Martinez, isa ini ka propaganda sa New People's Army kag ginabaliskad sa mga ini ang matuod nga nagakatabo. Suno diri, mabaskog ang iya pagpati nga may napatay sa hanay sa mga rebelde matapos nga masamaran sa nagluntad nga engkwentro apang ila pa ini nga gina-verify. Nagluntad ang engkwentro bangod samtang nagapatrolya ang 47th Infantry Battalion sa lugar. May pumuluyo nga nag-report tuhoy sa presensya sang armado nga grupo. Ang bayluhan na isang lupok ang naglawig sang kapin 5 ka minutos apang wala pa ma-account kung pila ang nakasumpong sang militar. Una na nga ginpahayag sang commanding officer nga madamo sang nagkumpiskara gikan sa encounter site kag ini ang ginalakipan sang duha ka long magazine sang 556 rifle, isa ka short magazine sang KG9 rifle, 73 rounds ang 556mm, duha ka hand grenade, isa ka commercial radio nga may charger, hamoks o kunduya na ponchos, backpacks, bandolier kag iban pa nga personal nga pagkabutang. Hindi po ito totoo. Ano po, kompleto po yung tropa. Sabi ko nga po sa interview kahapon, nagpapasalamat po kami sa Diyos at ligtas po yung sundalo natin, wala pong nasaktan. Doon po sa NPA, meron pong wounded sa kanila, hindi nga po namin alam kung wounded lang o patay na. Ang alam nga po namin, parang binabaligtad nila yung propaganda. Ang alam nga po namin, may patay sa kanilang 2. Nabatian si Lieutenant Colonel Dennis Martinez, commander ng 47th Infantry Battalion sang Philippine Army. Samtang ginsay-say sa uploader sa video sa social media kung paano sang mga ini nakita ang Philippine King Cobra sa toilet bowl sa isa ka resort sa Banwa sang Salvador, Benedicto. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod, kay Dan Rib Cheroso, alas 10 ang aga sang Martes. Sang nakaligad nga semana nakita ang nasambit nga manog. Saro kay Cheroso, Lunes sa gabi nag-check-in ang mga ini sa Abuga Resort para sa ilang reunion sang iyang mga abyan. Sunod diri, nagtiner sila sa gwa sang ilang mga cabin para sa bonfire apang sang Martes. May isa sa ilang maupod ang nagpamuhin matapos ang swimming. Pagkatapos nga nakapamuhin na ini, nagdesisyon na lang nga magpaligo apang samtang nagapaligo ini may nakita nga may nagbalik nga sa pagdumdum sa higko gani sa ginflash niya liwat. Apang dagwa ang uros ang manog kag sa pagwa sa digin muno niya ang iyang mga kaupdanan nga hindi anay paggamito ng banyo bagod nakita nga sapat. Suro kay Churoso, nagkadlaw pa sila bagod nagdumdum ang maini nga lango-lango lang basi higko lang. Apang sanggit secure nila ini nakita nga nagwa ang manog kag bagod sang bata ini bagod sang bata pa ini palalantaw sang snake documentaries kag nanamian siya sang reptiles gindumdum niya ini nga angkat o kon rat snake. Apang nagduda o kon nagduwa-duwa ini sang nakita ang pattern kag panit sang manog kag mabaskog nga ang pagpatis ini nga isa ini ka cobra. Ginkuhaan niya ini sang video kag ginsend sa private group sa social media kag natumod nga ini isa ka Philippine King Cobra. Ginpaibalo nila ang staff sa resort kag nagpagaman sang bulig sa Department of Environment and Natural Resources para sa nagakaigo nga
disposisyon sa nasamit nga manog. Kasunod sa rin pagwa man sa official statement ang municipal government sang Salvador Benedicto angon sa paglapta sang video. Guys, mas-CR ka mo nang hindi niya lang na pagamitan ng toilet. Knowing him personally is a very joker person, at first we did not believe. But then eventually we decided to check it out kung ano gitman, kung tuod gitman. Base pala, higko lang blaw, base iya ginaprank lang kami. And that's, amo na to sa nag-take video. Pagkakita namon, at first I thought it was a cat snake or a rat snake, which is mildly venomous or not harmful to human at all. Ang kabay sa pahag ni Danred Chudosong nakakita sa Philippine King Cobra sa Banwa sang Salvador Benedicto. Sa katapusan nga balita lokal, dakop sa ginpatigayan nga bypass operation ang magutod matapos makuhaan sang 680,000 nga balora sang suspected shabu sa Purok Fatima 2, Barangay Sumag, Bacolod City, alas 2:24 kahapon sang kaagahon Mayo 5. Ginkilala mga subject person nga Sanday alias si MM, 35 anyos, lalaki kag ginakabig nga high value individual, kag ang magulang sini nga babayi nga si alias Polay, 42 anyos, ginakabig nga street level individual. Lunsay wala sang asawa, wala sang trabaho kag residente sa nasambit nga lugar. Na-recover sa mga ini ang 100 grams sang suspected shabu nga may standard drug price nga 680,000 pesos. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Albert C., Chief sang Bacolod City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Intelligence Unit, ang subject ang magutod kag ang lalaki ang nadakpan na sadto bangod man sa illegal nga droga o kung paglapas sa RA 9165 kag nakagwa sang 2016 may yara man sang kaso nga homicide sang 2019 ini ang involvado man sa asod-asod nga kaso sang robbery incidents, shooting incidents kag kilala nga nagatuga sang gamon sa ilang nga lugar. Sno kay si ang babayi ang subject man sa drug bypass operation sadto apang subong lamang nadakpan. Ang lalaki ang high value individual samtang sa karon ginapreparar pa ang dokumento sa pagpasaka sa nagakaigo nga kaso subong nga adlaw batok sa mga ini. Lantawon pa kung mayara sa existing warrant of arrest ang lalaki sa mga nagkaladakpan. Actually nga itong subject magutod ni ang manghod may prior arrest naman sa drugs. 9165 man na-release 2016. May kaso man ng homicide sang 2019 dira sa area. Gini siya involved man sa mga mga reported series of robbery incidents. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Albert C., Head sang Bacolod City Drug Enforcement Unit kag City Intelligence Unit. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na ang nakaligid sa takna alas 6 aga makabombo sa amon sa ringa pagbalik. Kibalonta ang pinakahuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ringa Bombo Weather Center kag kasubong man ang detalye sa mga balita national, international kag iban pa pagkatapos ginamang sa pila ka mga pahibalo. 20 to 30% ang aton electric bill sa balayang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari ang mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangunin ni ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sini sang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang sa takna alas 6 aga makabombo hibalonta ang pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ringa Bombo Weather Center. May kapod naton si Bombo Zalde Foro de Second.
Sa aton nga weather update, alas 2 kahapon sang hapon, nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang isa ka low pressure area o kan LPA. Samtang isa pagid ka nagasulod nga LPA sa Guasang Par ang nagsanyog na bilang isa ka bagyo. Sa latest satellite animation ng LPA ngayara sa sulod sang Par ang uli na siplatan 670 kilometers sa nasidlangan sa hinatuan Surigao del Sur. Manubo naman ang tsansa nga ini ang mangin bagyo. Apang bilang isa ka LPA, lauman niya ini makatuga sa mga pag-ulan sa pilakabahin sang Visayas ug sang Mindanao umpisa na karon sa gabi. Sa aton nga forecast track ginalantaw nga magatabok ang LPA sa kadutaan sang Mindanao lapo sa Southern Palawan. Wala man ginadulang posibilidad nga matunaw ang LPA bangod sa interaction sini sa kadutaan sang Mindanao. Sa karon nga wala pa ini naka-apekto kag lauman gihapon ang mainit yung mapanga panahon sa bilog naton nga pungsod bangod sa easterlies o kunang mainit nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Samtang nagsanyog na sa tropical depression category o kon isa ka bagyo ang isa pa ka LPA nga na-monitor naton sa Guasang Par. Ang bagyong ulihin na siplatan 2,395 kilometers sa nasidlangan sang northeastern Mindanao. Dala sini ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 55 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob 70 kilometers per hour kag ginang nagahulag padulong sa nakatungdan nga direksyon sa kada sigon nga 10 kilometros kada oras. Sa aton nga forecast track ang bagyong mahimo magsulod sa Par sa Biyernes ang gabi o kon sa Sabado. Ini mahimo magsulod sa Par bilang isa ka tropical storm category o kon mas mabaskog pa. Sa pagsulod sa Par ini ang hatagan sang local name nga bagyong Kaloy, ang ikatatlo nga bagyo sa Pilipinas subong 2026. May posibilidad man nga maghuyang ang bagyo sa pagsulod sa Par bangod sa hindi paborable nga environmental conditions. Apang wala man ginadula ang posibilidad nga ini ang magapalapit diri sa eastern section sang Pilipinas. Sa aton yata sa temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 27 to 33 degrees Celsius, 25% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon niya 16 km per hour. Sunny sa Metro Manila, 27 to 34 degrees Celsius, 25% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon niya 16 km per hour, mostly sunny. Lawag, 24 to 33 degrees Celsius, 25% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon niya 13 km per hour, sunny. Sa Cebu, 28 to 33 degrees Celsius, 25% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon niya 13 km per hour, sunny. Sa Davao, 26 to 33 degrees Celsius, 60% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon niya 10 km kada oras with scattered thunderstorms. Ang adlaw nagbutlak la 5:29 subong nga aga ka magatunod. Alas 6:01 karon sa gabi. Gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Zaldiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos ang nakaligid sa takna alas 6 sa aga sa detalye sa mga balita nasyonal. Napasaka na sa plenaryo sang House of Representatives ang committee report sa articles of impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Base sa mga artikulo sa impeachment nga ginaprobahan sa House Committee on Justice, Vice Presidente magatubang sa kaso nga betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, corruption kay iban pa nga mabubugat nga krimen, may kang tanan sa abuse of confidential funds, unexplained wealth, bribery, assassination plot kay President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos, kag former House Speaker Martin Romualdez. Magapili sang 11 ka miyembro sa Kamara nga magaserbi bilang public prosecutor sa trial. Mahimo mga uman sa bulig nagikan sa mga private prosecutor. Saro kay House Justice Committee Chairperson ka Batangas, 2nd District Representative Jervil Luistro. Ginalauman nga na ang Kamara nga magboto sa articles of impeachment bato kay BP Duterte sa Mayo 11. Saro kon mga panagtag na ang kopya sa mga miyembro, mayara pa sila sa supasyente gation na amalin Miyerkules tubtob Domingo agud basahon kagtunan ang artikulo. Nagpabutyagban sang kumpiyansa si Luistro nga maprobahan sa plenaryo ang committee report kag makakuha sa kinahanglan nga 106 ka boto. Samtang gipangawala naman sa pila ka mga miyembro sa komitiba kag na Deputy Minority Leader Representative Antonio Tino kag Justice Committee Vice Chairman Representative Jose Alvarez, report nga may mga mamalidha nga nag-atras na sa ila suporta sa committee report.
Samtang nagdesisyon ang National Unity Party o kun NUP kag Liberal Party nga pabayaan ng ilatag sa ka mga miyembro nga magboto base sa ilang nga konsensya sa nagahilapit nga plenary vote sa Kamara de Representantes angot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Sno kay NUP Chairman kag Deputy Speaker Ronaldo Puno, wala sila sang ipatuman nga party stand sa ilang nga grupo bilang pagrespeto sa kinamatarong sang kada mamalidha sa pagpatuman sang ilatag sa kakatungdanan sa idalom sang konstitusyon. Ginpaathag ni Puno nga magapabilin nga kaalyansa sang administrasyon ang NUP apang sa topiko sang impeachment dapat pasulabihon ng kaugalingon nga paghukom sang tagsa ka miyembro. Samtang ginkumpirmar man ni Liberal Party President kag anay Deputy Speaker Lorenzo Contanyada III nga conscience vote man ang manginbasihan sang ila partido. So, diri na istoryahan na ini nila sa House Contingent sa isa ka meeting sang Marso 3. Sa kampo naman sang Partido Federal ng Pilipinas, ginpahayag ni House Assistant Majority Leader Javier Miguel Benitez nga may kasugtanan na ang ila partido matapos ang mga hearing. Apang sa plenaryo na lamang mahibaluan kung ano ang ilang mangin boto. Ginabugasan sang 318 ka mga miyembro sang Kamara kag nagakinahanglan sang hindi magnubo sa 1/3 o kung 106 nga boto agod maaprubahan ang Articles of Impeachment kag masumiter ini sa Senado para sa trial. Nagbonggo anay ang mapahayag sa plenaryo sa Kamara kapon matapos magbailuhanay sa argumento ang duha ka new fight lawmakers gikan sa Batangas nga sa Representative Leandro Leveste kag Representative Ryan Racto. Maisog nga nagpanawagan sa Leveste sa investigasyon na natuloy sa Giligar Connection Executive Secretary Ralph Recto kag Construction Worker Solidarity Representative Edwin Garjola nga nalakip sa kontrobersyal nga flood control scandal. Gayon man nga nagsabat si Representative Ryan Recto kag gugot nga ginpanginwala ang alegasyon ni Leveste batok sa iamaya. Gin-question pa siya ang motibo kag basihan ni Leveste sa nasabit nga issue. Sa kay Recto, purely professional lamang ang naging koreksyon sa Executive Secretary kag di Garjola. Ang pagbinaisaya ang nagtugas sa tensyon sa sulod sa plenaryo kag mahimo magresulta sa mas madalom nga oposisyon sa tunga sa mga bag-ong henerasyon sa mamamalidha sa Batangas. Nagpatigayon sang bilateral meeting sa Defense Secretary Gilbert Chodoro kag Japanese Defense Minister Shinjiro Koizumi. Mainit nga ginabiabi sang tiglikom ang Japanese officials kag delegation sa isa ka pagtililipon sa Makati. Ginsiguro sang Japanese official nga padayon ang paghatag sang bulig sa Pilipinas para mas mapabaskog ang relasyon sang duha ka pungsod. Ginpasalamatan ni Chodoro ang Japan sa mga bulig nga ila ginhatag sa pungsod kaangay sang pagbulig pagpalong sang sunog sa landfill sa Navotas City sang tinalikdan nga bulan. Natala na man nga magupod ang duha ka pungsod agod ma-witness ang ginapatigayon nga balikatan exercise sa Ilocos Norte sa diin gamiton sang Japan ang ilang Type 88 surface to ship missiles. Mayara sang 1,400 ka mga soldado nagikan sa Japan ang nalakip sa balikatan military exercises kag ini ang ilalabing unang nga tion nga nakaintra sa nasambit nga aktibidad. Samtang ginkonfirma sa Department of Health nga luwas kag wala sang may ginabatyag nga balitian ang 38 ka matripulante nga mga Pilipino nga sakay sa cruise ship nga ginapatian may outbreak sang hantavirus. Suro kay DOH spokesperson Albert Domingo nga base sa impormasyon gikan sa World Health Organization paagi sa International Health Regulations wala sang sintomas o kung sakit ang mga Pinoy crew members. Dugang pa nga sitwasyon na wala sang threat sa pungsod kay kayong lawas sa mga Pilipino bago nagapabilin nga naka-quarantine ang matripulante sakay sang cruise ship nga MV Hondius. Ang barko ang sa karon nakaangkla sa baybayon sa Cape Verde sa Atlantic Ocean nga malayo sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginathag sang isa ka medical doctor nga ang ginhalinan sang hantavirus ang virus kag indi bakterya. Naibaluan nga may 3 ka ginbawian sang kabuhi kag isa ka UK national ang yara sa indi maayo nga kahimtangan kag nagalala na ang kondisyon matapos ang ginasuspetsahan ng antivirus outbreak sa isa ka cruise ship sa Atlantic Ocean. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Vicente Itik Itoriaga, ang nasambit nga balatian na nagikan sa higko sang ilaga kag indi ang nagalaton halinta sa tawo nga infected padulong sa kapareho sining nga tawo. So diri sa Pilipinas as of May 2026 wala sang hantavirus case sa gani wala sang dapat kulbaan. Ang sintomas sang tawo nga infected sa nasambit nga balatian amo ang fever, muscle ache sa ilabi na sa paa kag hawak, fatigue o kun kakapoy, pagkasakit sang ulo o kun paglingin sang ulo. Panugyan sini
nga ipabilin ang katinlo sang balay kag palibot agud nga wala sang matiniran ang ilaga nga nagadala sang virus nga nagatugas sang nasambit nga balatian. Virus kasi hindi sa bakterya, no? Yung mo lang para mabalaan. Next sa monilis, no? Para mabalaan sa tanan, ang virus and bakterya, hindi diferensya na sila, no? Ang virus yan, next, hindi siya magdala sa antibiotic, okay? Ang bakterya yan, magdala sa antibiotic. Now, ini, virus. Yaga. 30 minutos ang kaligad sa takna sa isaga sa detalye sa Babarita International. Gindeklara na sa Russian Army ang unilateral ceasefire sa Ukraine kahapon. Suno sa Russian Defense Ministry mangin epektibo ini sa tuga sa Bayo 8 kag 9 kadungan sa pag-obserbar sa World War II Victory Day. Ini kasunod sa desisyon sa Supreme Commander-in-Chief sa Russian Armed Forces nga si Russian President Vladimir Putin. Ang nasabit katikaan para sa humanitarian considerations kag bilang pagdumdum sang Victory Day sa piyak sini nagapabilin nga era sa defense position ng Russian forces kag nagpaandam sa Ukraine pananglitan maglapas sa ceasefire nga gintalana. Sa kampo naman sa Ukraine nagpayag ini sang kaugalingon man nga ceasefire malin sa Mayo 5 tungtong 6 apag ginakabig sa nga ide seryoso ang ginapropose nga truce sa Russia. Ang Victory Day sa Russia sa nga tuig ay ka-81 nga anibersaryo sa kadalagaan sa Soviet Union batok sa Nazi Germany sang World War II. Sa katapusan nga balita international, ginpahayag sang United Arab Emirates nga sa asod-asod nga adlaw, sila ang ginulan sa mga missiles kag drones nga ginaligar ginlunsyar nagikan sa Iran. Madumduman nga nagpagwa sang phone alert ang UAE sa mga missile threats sa ilang pungsod. Sang Martes, ginpahayag sang UAE nga sila ang ginatake sang Iran apang madinalagon nila nga na-intercept ang mga pag-atake. Apang ginpatag ni US Defense Secretary Pete Hegseth nga intak kag nagapabilin nga epektibo ang ceasefire sa piyak sang pagbayluhan sa pag-atake sa tunga sang Estados Unidos kag Iran. Sunod diri, ginpangguba sang US ang mga gagmay nga barko sang Islamic Revolutionary Guard Corps sang tinalikdan nga adlaw bilang kabahin sang ilang operasyon sa pagsiguro nga luwas ang tanan nga commercial ships nga maglabay sa Strait of Hormuz. Ginpayag ni Hegseth sa isa ka press conference nga wala sila nagapangita sang gamo. Samtang sa balita sa negosyo, suportado sa Department of Energy ang ginaduso nga hagna nga kakson ang value-added tax sa kuryente bilang kabahin sa mga tikang agod mabuhinan ang galastuhon sa mga konsumidor apang ginpahayag nga kinahanglan pa ini pagatun-an sang maayos. No, kay Energy Secretary Sharon Garin, ginasuportahan sang DOE ang tanan nga mga tikang nga nagatuyo magpanubo sang presyo sang kuryente sa pungsod. Lakip na ang posibilidad nga buhinan o kunkuhaon ng VAT sa kuryente. Paatag sini mapanubo ang presyo sang kuryente kung kakason ang VAT apang sunod diri kinahanglan pa ini sang dugang nga evaluation kag hindi lamang ang DOE ang magadesisyon sini. Sang Lunes nag-file si Senator Risa Hontiveros sang hagna nga nagatuyo kakason ang VAT sa system loss charges sa mga balayran sang kuryente. Ang Senate Bill number 2076 nagatuyo nga mag-amyendar sang National International Revenue Code agud ma-exempt ang system loss charges sa VAT. Kasunod sa mga report sang pagsaka sang presyo sang kuryente ilabi na gid sa tion sang tig-ilinit. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rate, sa closing transaction sa Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association of the Philippines alas 5 kahapon sang hapon. Ang US dollar may baylo nga 61 pesos and 55 centavos. Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 85 centavos. Singaporean dollar may baylo nga 48 pesos and 15 centavos. Saudi Arabia Riyal may baylo nga 16 pesos and 38 centavos. Ang euro may baylo nga 71 pesos and 86 centavos. Ang business trading, ang liwat nga magabukas buwas alas 9 akon subong nga aga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos na ang nakaligid sa takna sa isa aga makabombo. Inyo na batian ang kabugusan nga mga pagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw sang Miyerkules, Mayo 6, tuig 2026. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Merry Chris Alo. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papod pagmati. Kag standby na sa masunod nga palituntunan ang Bombo Report 2nd Edition. May kapo di alagad Bombo Mia May Francisco. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bastradyo! Bombo! Set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit sang screensavers.
Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka sang screensaver sa imong computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts ganing mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakaibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, magano bu ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space agud hindi ini maayawan sa pagpamala sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihanger na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o inner pa kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang bumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud bagad duot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente. Bombo! Ikumpay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Ischedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Philippines Standard Time, 40 minutos nang nakaligad sa takna ng alas 6 ng aga. Maayong aga, Negros Island Region, probinsya sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Karon nga adlaw sa Miyerkules pet sa 6 sa bulan sang Mayo tuig 2026. Maayong aga sa mga kabombo naton nga naga-monitor pagi sila nga mga radyo DYWB 630 kHz, naga-monitor pagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod Bombo mobile app. Sa inyo mangin kaupod Bombo Mia May Francisco. Kag para sa aton dalagko nga mga balita. Sa balita international, isa ka fireworks factory sa China ang naglupok. Kag 21 ang patay, kag 61 ang pilason. Sa balita national, Energy Regulatory Commission ginapauntat sa karon ang disconnection sang kuryente halin sa bulan sang Mayo tubtob Hulyo tuig 2026. Samtang Senator Raffy Tulfo hindi magpadalagan bilang presidente sa tuig 2028. Sa balita lokal, ang mga police station sa Negros Occidental ang naka-high alert batok sa mga pagpang-atake sa mga armado nga grupo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 41 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang aga. Magabuya lang kita sa pilalanggid ka mga panumdom. Kag sa aton nga pagbalik, kadtuan nato ng report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Stand by. Yari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-ship halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pagibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan ini sang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month. Agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies na importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, magamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua,
maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agot hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung magamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ika-apat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala naganganga-apertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 ng aga. Balik kita diri sa atong balatuntunan, Bombo Report 2nd edition. Ang mga police stations diri sa Negros Occidental, no, ang naka-heightened alert batok ini sa mga pagpangatake sa mga armado nga grupo. Actually bisan wala ya gani pagpang-atake, di dapat naka-alerto gid man ining mga kapulisan all over, no, Negros Island region. Sa dugang pagid nga detalye yara na sa piyak nga linya, Bombo RJ Kim Kasipe sa report please come in. Yara na sa high alert status ang tanan nga police station si Kalam sa Negros Occidental Police Special Office kung bunggan ang posibleng pagpangatake o kung may yara sang plano nga pagtulong sang atong grupo sa mga police station sila mga police station siliin na medyo mataas ang risk. May mga kapulisan na nga naka-standby if ever there is mayara sa pagmatake. Ini tuga lang sigapon sa sunod-sunod nga enkwentro sa tunga sa militar kag sa New People sa RB sila lain man nga bahay sa Negros Occidental madumduman naton dito sa Toboso sa Abril 19 kag sa lately mayara man nagluntad diri sa Maya Kanlaon and sa Kawayan ang pinaka-latest diri ko sa diin na may mga nakita dito nga dugo ang mga kapulisan kag ang mga Philippine Army rather ang posible may ara sa pilason sa ilang na enkwentro but still until now wala pa gid sang update regarding sa kung bala may ara man gid confirm pero ang nakita na dito may ara sa pilason o may ara iya sa mga dugo nga nagalapta dito sa encounter site. Suno sa kaya Police Captain Genesis Catalogo ang tagapamaba ni sa Negros Occidental Police Provincial Office, ginmanduan ang tanan nga personnel, ilabi gid ning mga yara bla sa palayo bla nga mga station kag mga mobile forces nga mangin mabinantayon magpabilin nga alerto kag doble triple nga seguridad sa tanan nga oras suno gani kay katalogo diri dako ang posibilidad nga may ara sa ginatawag naton bla nga retaliatory attacks o kung pagbalos ang makawalaman nga grupo matapos ng madinagon nga operasyon sa Philippine Army nga nagresulta sa sa kaperdihan sang madamo nga tapo sang makawalaman nga grupo kabangdanan nga ining lima nga mga nadakpan diri sa may syudad sa Talisay ang nagapabilin diri sa Negros Occidental Police Provincial Office kasi di mas madamo dira madumduman naton pagkatapos ang enkwentro sa Toboso. Tuboso 19 may 5 nga nakapalagyo kag na sikop diri sila or na adakpan sila diri sa may Talisay kag ini sila ang gindiretso diri sa may si ADG man sa Negros Occidental kung sa diin madamo-damo di ang mga personnel kag preparado pa ang aton man nga kapulisan diri siguro man sa Negros Occidental Police Provincial Office nga mayara sa nagakaigo ning koordinasyon sa tunga sa kapulisan kag militar iban pagid nga mga stasyon kay ti minigkam sa stations may mga ginapaprepara sa karon nga mga police personnel nga ready for deployment if there is may raes ang pagpang-atake inaakabahin sa gyapon sa ilaman nga preparasyon if ever may raes ang retaliatory nga mga atake lagod ba nasig ni matukib man kag makaresponde man sa anuman nga hulag sa armado nga nagatuga man sa kinagamo sa komunidad sa dugang pagid na impormasyon natan pamatian na payag ni Police Captain Genesis Catalogo ang Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office. May Kawayan, we're still reminding our personnel to increase their security, especially naman dito sa South
we understand ang south portion naman, dito naman ang ilang just because may natabong aksidente. So, regardless sa may PNP naman sa Nopo, regardless coming from the south, regardless coming from the north, we are informing our personnel to stay alert all of the time, especially going out sa aton mga opisina. We are still conducting sa aton police community work dito sa Tubuso, pero dito naman sa Kawayan wala pa. Aton encounter nga natabo sa may dito. Amo yan to ang tayag Police Captain Judices Catalogo regarding sa pagpreparar sa mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office sa siniman nga ginatubang nga mga enkwentro man, sunod-sunod nga enkwentro sa makawala kag Philippine Army. Dapat gid man no, nga mangin alerto sila, mayara man gani sang enkwentro kun wala bombo RJ kay wala kita nakahibalo kung anong magkalatabo sa matag adlaw, especially sila no nga sila ni ang naga-maintain sang peace and orderliness. May mga tawo gini sila kon kay isa bombo RJ nga mabungguan bala o kung masumala nga ti mayara iya sang dalagko nga pangalan resources bombo RJ kag kun ano pagidira. So maayo gid nga magpreparar ni sila kiti sa namba kay nagani ni Sir Catalogo nga ti kun mayara sang enkwentro sa north mabalos naman sa south do ka bulos-bulos lang diri sa Negros Island region. Exactly, kay ning klase madumduman naton ginpayag man diri ni Lieutenant Lieutenant Colonel Dan Carlos Somoza. Ang ining klase nga style is it is sa pagpalikaw bala o kon redirection ila binagid sa mga nagasunod sa mga siniman nga mga makawalang grupo. If there is may raya sa ginatawag daton nga enkwentro diri sa may northern nga bahin sa Negros Occidental, truly enough dunduman nato may enkwentro diri sa Tubuso. 19 itong patay, pero pagka wala gani isang isak semana mayara sang ginpatay naman diri sa may Sipalay sa southern nga part, kung sa diin pamilya ang ginsulod dito sa Ilabalay kag ako pa sa makawala nga grupo. So ini kabahin sa gyapon sing ilaman nga taktika to misled ang ginasundan man nga mga makawala nga grupo para makapanagyo bala, para at least ang focus hindi naman dito sa pagsunod sa mga makawala nga grupo. Ini kabahin man sa gyapon sing ila taktika according kay sa Philippine Army Dan Carlos Somoza. Ang ini nga klase nga mabalaton na technique nila para ma-misled ang mga uniform personnel ng Philippine Army nga nagasunod man sa ilaman nga mga kauptan. Sige. Ini si Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of this information. Basta Radio. Bombo. Yara sang isa ka mga insidente nga magaluntad mga kabombo between sa mga tropa sang gobyerno kag sa makawala nga grupo daw ginapaabot naman na nila nga mayara na sang balo sa piyak. So may enkwentro sa piyak, mayara pagid sa piyak. Kay syempre nagapatrolya nimo almost every day ang Philippine Army. So kung mayara da sila sang sightings kag makita nila may mga nagabitbit sang armas mga kabombo, may possibility nga mayara gid sang enkwentro nga magaluntad. Yung mga kapulisan kinahanglan man niyang bulig nila mga kabombo kay sila man ning naga-safe keep no sa mga tawo within their area of responsibility. Kay ang mga shooting incidents kag pila pag dira ka mga insidente nga reported kun akuon sa mga makawala nga grupo dapat mayara man sila sang coordination no sa Philippine Army. Hindi man pwede nga magpinataka-taka na lang tanan mga kabombo. Dapat may araw sang verified nga information, may coordination. Kay dapat kalkulado ang tanan nga mga giho para hindi masayang ang operation, hindi usik sa resources mga kabombo. Kag dapat mag-aagi gid sa legal nga proseso. Amo malang na dang ato nga concern no kati wala sang may malapak nga kinamatarong between suspect kag syempre biktima mo man na sa gihapon. Kay kun mayara kada sang malapas nga kun ano man dira sa kinamatarong sang bisan isa lang dira sa ila expect ka na nga daan nga pati ikaw imbestigahan. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 ang aga, mga kabombo. No, subong niya nga adlaw,
Te sa na-mention ganina naton kayina nga mainit-init ang tiyempo subong so maghalong gid ang tanan. Pero antes kita danay no magbuya sa aton nga mga kabombo, ha open pa sa gihapon ang aton nga mga drop box center. So, ginahulat gid namon no. Ang paghulog ninyo sang dugang kag mas madamo nga mga entries para sa ato nagahilapit nga Grand Draw sini nga Sabado, May 9, 2026 alas 3 ang takna sang hapon. Maghulog kag mag-obra pa gid sang madamo nga mga entry para madamo o kung dako rather ang tsansa ninyo nga mangin milyonaryo. Bangod isa ka milyon ka pesos ang nagahulat nga grand prize. Plus mayara pa gid sang 50,000 pesos each no sa apat ka mga regional winners, isa sa Luzon, isa man sa ka-winner diri sa Visayas, kag isa sa Mindanao, kag mayara pa gid sang isa sa NCR. Open pa gid ang aton nga mga Dropbox centers, hingagaw magbaka-baka na sa pag-ubra mga kabombo. Ano pang inyong ginahulat? Maghulog na gid, no? Kay basi ikaw na ang masunod nga milyonaryo kag mabutang ang imo nga ngalan sa Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. Subong nga krisis mga kabombo, ginapinsar naton ayan no na lang ayhan kung magdaog ko sang 1 ka milyon ka pesos. Madamo-damo gid ang akon nga maaman para sa akon nga pamilya, sa akon nga kaugalingon kag basi maka-extra ka pa no makabulig kapag gid sa imo nga mga isig katawo. Maayo gid kay ti dako gid na nga blessing mga kabombo in kaso. Pero hindi man pwede no nga tiyang patawhay ka lang dami 1 million ka na. Amo na nga dapat mag-ubra gid kita sa mga entries, magbakal sa mga proof of purchase kay dako gid ang tsansa ninyo nga mangin madinalagon. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 56 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 6 ang aga mga kabombo. Pila ka mga eskwelahan subong ang nag-shift na lang sa online classes. Kay mabudlayan sila siguro no sa pag-travel, especially kung layo yang ilang mga balay. Kay kung kaysa mga kabombo, it doesn't mean nga diri sila nag-eskwela abi sa Bacolod, taga Bacolod na sila. Ang iba niya nag-travel pa na mga kabombo, galing kay diri lang gid yang ilang eskwelahan no sa Bacolod City. So pila ka mga universities and colleges nag-shift na sa online class. Sini pa ni abi nga bulan sang Mayo ilang mga graduation ang iban, pero ang iba niya mga kabombo nakatapos naman. Ang iban sini nga bulan sang Hunyo. So, amat-amat na ni no nga magadutay ang maga-travel. Pero first o kung second week sang June, balik klase na ang elementary kag high school para sa mga pampubliko nga mga eskwelahan. Kay tingwaan nga mabalik sa normal no ang calendar, school calendar kay kabudlay kuno mag-eskwela kada summer. Ang iba nagasinunggo no? Kagi man kita na mga kabombo, tamaan ka bulad sa init at naga nosebleed. Kung kaisa makapoy ikaw kag hindi ka pa maka-eskwela pila ka adlaw. So do ka usik gid no kung mag-absent ka. Especially kung estudyante kag mayara ka gid abi sang goal no sa imo nga academics o kung sa imo abi dira nga mga achievement. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa takna ang alas 6 nga aga. Wala na kita sa nabilin pa nga tiyempo mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa mga nag-upod no kag nagpamati. Mapa Facebook Live manina o kun sa inyo nga mga radio. Thank you gid sa mga naga-monitor always sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Madamo-damo gid kita sa mga viewers. Maayong aga sa inyo tanan kag madamo gid nga salamat. Subong man sa mga OFWs naton nga naga-monitor sa mga balita diriya sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Standby na kamo mga kabombo, magasunod ng Bombo Network News. Sa katapusan, akong inyo nang inalagad, Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage ka angay sang crack, buho o kung gisi. Ikadua, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente.
Agod nga makamino sa gatong, likawan ang heartbreaking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan. Gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa heartbreaking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kon nag-drive sang 90 versus 110 kilometers per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 kilometers sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise controls Peace. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-6 sa buwan ng Mayo taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, isang low pressure area ang patuloy ang paglapit sa bahagi ng Mindanao. Itinuturing naman itong pakinabang para sa sektor ng pagsasaka. Sina Representative Leandro Liviste naman at Representative Ryan Recto nagkasagutan sa plenaryo sa isyu ng politika at korupsyon. Itong senador ay pumirma na partikular na dun sa Senate Blue Ribbon Committee report o initial report sa flood control anomalies. Target na butuhan naman sa articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa May 11, nakabatay sa desisyon ng Korte Suprema ayon kay Justice Committee Chair Representative Jervil Luistro. At Middle East crisis, isa raw sa mga pangunahing agenda sa 48th Association of Southeast Asian Nation Leaders Summit face-to-face meeting. Mahalaga umano para sa pag-address ng mga pressing issues. Sa international news naman, ang Russia muling binomba ang Ukrainian power grid. 5 katao naman na italang nasawi. At abangan mamaya mga kabombo at mga Kastar Nation ang mga paghahanda ng Pinay tennis sensation na si Alex Ayala bago pa man ang kanyang laban at yung kanyang iba pang mga aktibidad sa Italian Open kung saan una niyang makakaharap ang katunggali na isa ring batikan na si Magdalena Frach. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Naging matindi at mainit ang palitan ng mga pahayag sa plenaryo ng Kamara nitong Martes ng gabi matao hapon matapos magbanggaan ang dalawang neophyte lawmakers mula sa probinsya ng Batangas na sina Representative Leandro Liviste at Representative Ryan Recto. Matapang na nanawagan ang mambabatas na si Liviste kaugnay doon sa panawagan niyang investigasyon hinggil sa umano'y koneksyon ni Executive Secretary Ralph Recto kay Construction Workers Solidarity Representative Edwin Garjola na nasasangkot umano sa kontrobersyal na flood control scandal. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Representative Leandro Liviste. Matapos ako tawagin ni Executive Ralph Recto na baliw. Kung baliw man ako, at least hindi ako magnanakaw. Tila affected si Recto sa mga post ko tungkol sa kanya at si Congressman Edwin Garjola. At mabuti kung magpaliwanag na lang siya tungkol dito. May kinakalat din siya sa social media na ako daw ay may utang sa DOE na 24 billion pesos. Ito po ay walang basihan
at inimbento lamang upang tangkang pahinain ang mga binabunyag ko tungkol sa korupsyon sa ating gobyerno. At mas marami pa ang aking sasabihin sa ibang pagkakataon. Nagsimula lang itong mga atake sa akin nang sinimulan kong imbestigahan ang DPWH sa Batangas at ang mga kumpanyang konektado kay Congressman Edwin Garjola at naging Executive Secretary si Ralph Recto. Dagian ang mga pahayag ni Representative Leandro Lebiste. Agad naman na sumagot ang anak ni Executive Secretary Ralph Recto na si Representative Ryan Recto at maring ipinagtanggol ang kanyang ama laban sa mga paratang na ito ni Lebiste. Kinwestiyon pa ng nakababatang Recto ang motibo at basihan ni Lebiste sa naturang issue. Pinabulaanan pa niya ang mga akusasyon at iginit na purely personal lamang professional lamang ang ugnayan ng kanyang ama na Executive Secretary at ni Representative Garjola. Kaugnay niyan, narito pa ang mga pagpapatuloy ng pagsagutan dyan po sa Kamara sa pamamagitan naman ni Representative Ryan Recto. First, while this representation recognizes the importance of legislative oversight, I believe that it is equally important that information shared in this plenary is accurately based on facts, not assumptions, not insinuations, and certainly not on incomplete information. On the alleged ties between Congressman Edwin Gadiola and Executive Secretary Ralph Recto, their association is purely professional, as Congressman Gadiola is also a member of the House of Representatives and a fellow Batangueño. There are no personal interests involved, but only a shared commitment to fulfill their duties to their constituents. Walang katotohanan ang mga alegasyon ni Congressman Lebiste na may mga maanomalyang transaksyon. Fake news po yan, Mr. Speaker. This representation is not privy to the motives of my colleague from the 1st District of Batangas. But let it be known, hindi po tayo basta-basta nagpapadala sa mga inimbentong issue dahil alam po natin kung ano ang katotohanan dito. Yan ang tinig ni Representative Ryan Recto, anak ni Executive Secretary Ralph Recto. At kaugnay niyan ay nanawagan naman si Lebiste na maimbestigahan na lamang ang naturang usapin at hindi na ang palitan ng salita kaugnay ng naturang issue. Mainam mo mano na maimbestigahan at malaman ng publiko ang katotohanan hinggil dito at maaaring mag-participate ang mga personalidad mula sa probinsya ng Batangas. Narito naman ang pagpapatuloy ng pahayag ni Representative Lebiste. Ano man ang ginastos ni Congressman Garjola para sa mga kandidato ng V-Lucky sa lungsod ng Lipa sa 2025 elections, kung 500 million man yan, o 200 million, o 100 million, ano ang kapalit ng ginastos ni Congressman Garjola para sa mga kandidato ng V-Lucky sa lungsod ng Lipa? Don't take it from me, magpatawag tayo ng pagdinig at lahat ng mga Batanggenyo ay pwedeng sumagot sa mga testigong ito. Yan ang tinig ni Representative Leandro Lebiste kung saan nakaladkad na rin ang iba pang miyembro ng pamilya ni Executive Secretary Ralph Recto, partikular na ang kanyang asawa at anak nito. Sa naging bangayan na yan ay nagdulot ito ng matinding tensyon doon sa loob ng plenaryo at nagbabadya ng mas malaliman nga na pag-iimbestiga hinggil sa usapin ng dalawang mambabatas at pati na ng iba pang mga opisyal ng gobyerno mula dyan sa probinsya ng Batangas. Samantala, tinawag naman ni Senior Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima na offensive at unfair ang naging pahayag ni Batangas 1st District Representative Leandro Lebiste na umano'y sangkot ang lahat ng kongresista sa vote buying. Ayon kay De Lima, hindi sapat na basta na lamang burahin o strike out mula sa record ang naturang aligasyon. Git ng mambabatas, dapat ay personal na bawiin mismo ni Lebiste ang kanyang naging pahayag. Nagugat ang issue matapos ng aligasyon ni Representative Lebiste na may kinalaman umano ang ilang kongresista sa vote buying, bagay na agad umani ng reaksyon mula sa ilang miyembro ng Kamara de Representantes. Narito ang naging bahagi ng pahayag sa pagitan naman ni Representative Laila De Lima at Majority Leader Sandro Marcos. Approached Representative Lebiste
And I was asking him about his claim, the general claim, that everybody in this hall has engaged in vote buying. So I was telling him, can you please withdraw that particular portion because it has no basis, it has no evidence, it's purely speculative, it's offensive, it's unfair to everybody here in this hall. Was already part of the motion in which parts of the speech be stricken off in which there was no basis, fact, or evidence. I understand, Mr. Speaker and Mr. Majority Leader, but we would want it from the mouth himself of Representative Leviste. Nang muli namang bigyan ng pagkakataon si Representative Leviste, nilinaw niya na hindi lahat ng mababatas ay sangkot sa vote buying at kalaunan ay nag-withdraw ng kanyang aligasyon. Kaugnay niya na narito pa ang naging pahayag ni Representative Leandro Leviste. I'd like to clarify that I meant that there are some, but not all. And there are many members of Congress who do not violate election laws. So please do not consider that I said that all. And I definitely withdraw that there are... Mr. Speaker, the request of this representation is with respect to the withdrawal. No need for any explanation. Is he withdrawing? Yes, but I think also portion of the speech. for the benefit of the people who are listening, Mr. Speaker, I believe that party list doesn't need explanation. not by vote. Samantala, konestyon din po ng ilang mambabatas ang basihan ng mga aligasyon ni Leviste laban kay Executive Secretary Ralph Recto, kabilang ang sinasabing malaking campaign spending sa Batangas. Giit ng kampo ni Recto, walang batayan ang mga paratang kung saan tinawag ang kongresista na sinungaling. Sa kasalukuyan, inirefer na ng plenaryo ang mga pahayag ni Representative Leviste sa Committee on Rules. Okay pa rin yan mga kabombo at mga ka-Star Nation, marinding tinuligsan Executive Secretary Ralph Recto ang umano'y hindi makatotohanan na mga pahayag ni Representative Leandro Leviste na paulit-ulit na ibinabato laban sa kanya. Ibinunyag ni Recto na nag-alok umano si Leviste ng malaking halaga upang suhulan ang kalaban sa politika at paurungin si Governor Vilma Santos Recto, bagay na kanilang tinanggihan. Dagdag pa niya, ang tunay na hangarin ni Leviste ay makakamkam ng libu-libong ektaryang asyenda ng tubo dyan po sa bahagi ng Nasugbo sa Batangas. Mariin niyang itinanggi ang mga paratang tungkol sa ghost flood control projects at iba pang mga iskandalo at iginiit na lahat ng kanyang proyekto ay may resibo at pinakikinabangan ng mga mamamayan. Binatikos din niya ang umano'y boat buying operations, troll farms at factory of lies na pinapatakbo mano ni Leviste upang siraan ang administrasyon. Ayon pa kay Recto, ito ay desperadong hakbang upang takasan ang pananagutan sa ghost solar projects na nagdulot naman ng bilyon-bilyong pagkakautang. Binigyang din niya na sa 3 dekada ng serbisyo publiko, ngayon lamang siya nakaharap ng isang taong ayon sa kanya ay ganid umano at mapanlin lang. Sa uli, nanawagan si Recto na magbalik na sa trabaho at huwag nang pansinin ang mga maling akusasyon laban sa kanya. Dako naman tayo dyan sa bahagi po ng Senado mga kabombo at mga ka-Star Nation. Si Senator Panfilo Ping Lacson ay iprinisinta na ang Blue Ribbon Committee Chairman's Progress Report sa plenary ng Senado kaugnay ng naturang issue ng flood control scam. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Angelo Ganan. Bombo Dennis, Bombo Ever, formal nang inilahad ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson sa plenaryo ng Senado ang Blue Ribbon Committee Chairman's Progress Report matapos na hindi pa rin makumpleto ang kinakailangang lagda ng Committee Partial Report kaugnay ng umuling mga anomalya sa flood control projects ng gobyerno. Sa kanyang privilege speech, ibinunyag ni Lacson na isang sistematikong katiwalian ang natuklasan ng komite kung saan ginamit umanong pondo ng bayan bilang gatasan sa pamamagitan ng sabwatan ng iba't ibang opisyal ng gobyerno at pribadong sektor. Batay sa ulat, lumabas na hindi umano kakulangan ng budget ang problema, kundi ang malawakang pag-aabuso rito.
mula sa proponents, bagman, mga opisyal ng Department of Public Works and Highways hanggang sa mga contractors. Ginamitan naman ito ng mekanismong tulad ng kickbacks, manipuladong bidding at pagkontrol sa proyekto na inihalin tulad sa pork barrel system, ngunit nirebrand aniya at mas pinalila. Huwag na ito, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Panfilo Ping Lacson. Evidence on record shows how the flood control corruption scandal exposed a systemic, coordinated, multi-actor process. Isang malawakang sabwatan na ginawang gatasan ang mga proyekto para sa flood control. Ang pattern ng korupsyon ay systemic at parasitic. Magkakaugnay mula sa mga aktor, mekanismo at workflow. Who are the actors? In the course of the hearings, we have identified key actors who were implicated in the flood control anomalies and classified them into 8 groups. Ang partisipasyon ng mga aktor na ito ay hindi limitado sa isang grupo lamang. Sila ay maaaring gumalaw sa iba't ibang kapasidad, sabay-sabay o nagpapalit-palit. Kasabay nito, Bombo Dennis, diretsahan ding sinagot ni Lacson ang mga pamumunang ibinabato sa kanya ng kanyang mga kritiko sa pamumuno ng Blue Ribbon Committee. Ginit ng senador na 2 beses umanong pinadalhan ng komite si dating Speaker Martin Romualdez ng imbitasyon upang dumalo ito sa pagdinig, ngunit hindi aniya ito maaaring pilitin dahil sa umiiral na interparliamentary courtesy sa pagitan ng 2 kapulungan. Kasunod nito ay sinagot din ni Lacson ang mga pamumuna ni Senator Dante Marcoleta hinggil sa umano'y kakulangan naman ng dokumento at proseso sa partial report. Common sense na lang aniya, sabay nilinaw na ang digital copy ng report ang opisyal na batayan ng mga miyembro para sa kanilang pagsusuri. At sapat naman aniya ang panahong ibinigay upang ito'y mapag-aralan kung kaya't hindi niya maintindihan ang hindi pagderma ng mga kapwa senador. Gayunman, iginagalang naman umano ni Lacson ang kanilang mga desisyon. Muli, pakinggan natin si Senator Panfilo Ping Lacson. Everyone is given a full opportunity to review and propose revisions, modifications, deletions, and corrections. In line with Senate practice, we have provided an advanced portable document format or PDF copy to every office to allow our members to sufficient time for review. Common sense lang sa isa nating kasamahan na pilit naghahanap ng original signed copy at ginawa pang dahilan sa hindi niya pagpirma. It should be understood that the digital version serves as the formal notification of the report's contents. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, kinumpirma naman ni Lacson na nadagdagan na umano ng lagda ang nasabing ulat matapos na pumirma rito si Senator Raffy Tulfo. Sa kasalukuyan ay mayroon na itong 7 lagda at nangangailangan na lamang ng 2 upang makumpleto na ang nararapat na bilang at may sponsor na ito sa plenaryo ng Senado. Sa kabila ng pagkantala ng ulat, sinabi ni Lacson na umaandar naman umano ang mga aksyon laban sa mga sangkot. Kabilang nga niya ang pagsasampa ng kaso sa Sandigang Bayan at ang pag-freeze ng bilyong-bilyong piso ng Anti-Money Laundering Council. Ipinunto rin niya na ang report ay nagsisilbing batayan para sa posibleng kasong kriminal gaya ng plunder, malversation, bribery at money laundering. Bukod pa sa mga panukalang reforma upang maiwasan na maulit ang mga ganitong sistema ng pagnanakaw sa kaban ng bayan. Nag-uulat mula dito sa Senado, ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Okay pa rin yan mga kabombo at mga ka-Star Nation, isa sa mga matinding tumuligsa sa resulta ng inisyal na pag-iimbestiga ng Blue Ribbon Committee ang dati mismong pinuno ng naturang lupon na si Senator Rodante Marcoleta. Ayon sa kanya, questionable na hindi ipinatawag na mapursige itong si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kung ganyan, naritong naging pahayag ni Senator Rodante Marcoleta. Okay with me, but he should not make a precondition that his unwillingness is conditioned upon whether or not the partial report should be signed by the majority. This is very unusual, Mr. President.
Yes, we respect your opinion. And because he doesn't want to be interpolated, may I just be given the opportunity to make manifestation because my name was mentioned by Senator Lacson. Of course you may. Thank you, Mr. President. Mr. President, I cannot speak for our colleagues why they hesitate or even refuse to sign the partial report he allegedly disseminated to the members. But as for myself, Mr. President, I cannot sign a partial report. A partial report is basically unfinished. An unfinished report cannot be assumed to have contained the final and collective judgment of all the members. This is very basic, Mr. Bagian ang mga pahayag ni Senator Rodante Marcoleta. Nagbigay naman ng kanyang tugon si Senate President Pro Tempore Panfiluping Lacson kaugnay ng naturang mga pahayag ni Marcoleta at narito ang naging takbo ng kanyang mga pahayag. We follow such ludicrous suggestion made by one of our colleagues. Ang mangyayari po, si dating Speaker Romualdez ang magiging kauna-unahang kaso na sasalungat sa umiiral na interparliamentary courtesy. Ngayon, kung mayroon namang kapwa nating senador na iimbitahan o isusubpina sa pagdinig ng Kamara, halimbawa, may isyuhan ng imbitasyon o subpina ang ating kasama na si Senator Marcoleta ng House Committee on Justice if, hypothetically, mayroong investigasyon sa Kamara ukol sa kanyang di umano'y manumalyang statement of contributions and expenditures or SOSE. Handa po ba ang liderato ng Senado? Bagi naman niya ng mga pahayag ni Senator Panfiluping Lacson ang tumatayong chairman ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng kanilang palitan ng pahayag ni Senator Rodante Marcoleta. Marami pa tayong mga balita. Susunod na. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unting paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Weather Update. Patuloy na binabantayan ang low pressure area na natukoy ngayon na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility at nasa layong 670 kilometro sa silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Abang ito ay patuloy na nakakaapekto, ang easterly sa bansa ay inaasahan naman na magdadala ng mga pag-ulan ng naturang namumuong sama ng panahon. Kasabay nito, meron ding isang tropical depression o bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, nasa layon 2,375 kilometro sa silangan ng silangan ng Mindanao. Taglay naman ang naturang sama ng panahon ang maximum sustained wind na 55 kilometers per hour at ito ay umaabot mga kabombo sa hanggang 70 kilometro yung kanyang gustiness at inaasahan na ito ay lalakas pa habang nananatili sa labas ng ating karagatang sakop. Kumikilos mga kabombo ang naturang bagyo, pakanluran sa bilis na 10 kilometro kada oras. Bagamat nasa labas huya ng ating Philippine Area of Responsibility, patuloy din niyang binabantayan ang galaw nito dahil maaari itong makaapekto sa lagay ng panahon sa mga susunod na araw kung ito'y lalo pang lalapit sa ating teritoryo. Pinapayuhan naman ang publiko na maging alerto pa rin sa mga abiso na ipinalalabas ng State Weather Bureau hinggil sa posibleng epekto ng low pressure area at ng tropical depression sa mga darating na araw. Sa ibang balita naman, lumalabas na mayroong shake-up o malawakang paglipat ng mga miyembro ng political party sa mababang kapulungan ng Kongreso.
Ito ay matapos kumpirmahin ni Manila Representative Joel Chua na lumipat na siya kasamang ilang kapwa mambabatas mula sa Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD patungo sa National Unity Party kasunod ng imbitasyon ng kapwa kongresista sa Maynila upang mabuo ang mas solidong grupo sa lungsod. Ayon sa mambabatas, nanumpa na sila kamakailan bilang mga miyembro ng National Unity Party dahil sa Manila Block. Matagal na anya nilang planong sumali sa NUP pero wala pang bakante noon o slots. Ayon naman sa mga ulat, bumaba na sa humigit kumulang 70 ang miyembro ng Lakas CMD na partido ay dating House Speaker Martin Romualdez mula sa dating 110, habang tinatayang nasa 50 naman ang kasapi na ng National Unity Party at ruling party na Partido Federal ng Pilipinas kung saan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagsisilbing chairman ng partido. Wala pang opisyal na pahayag ang mga nasabing partido hinggil sa mga paglipat naman ng ilang miyembro. Nangyari ang mga pagbabago bago pa man talakayin sa plenaryo ng Kamara ang impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, nanindigan naman ang National Unity Party na susuportahan nila ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at papayagan ang kanilang mga miyembro na bumoto batay sa sariling paninindigan at konsensya. Sa kabila nito, base sa ilang source, inaasahan na posibleng umabot o lumapit pa sa mahigit 200 boto ang suporta sa committee report kaugnayan ng impeachment, habang malinaw na nasa 55 na mambabatas na ang pabor dito matapos ng aprubahan ng lahat ng Justice Committee members. Samantala, iginiit naman ni House Deputy Speaker at National Unity Party Chairperson Ronaldo Puno na papayagan ng bawat miyembro ng partido na malayang magpasya sa usapin ng impeachment ni Vice President Sara Duterte nang walang pressure o obligasyong sumunod sa iisang posisyon. Sinabi ni Puno na dapat gabayan ng bawat miyembro ng kanilang sariling paghatol, konsensya at kapakanan ng mga mamamayang kanilang kinakatawan. Anya, ang impeachment ay isang prosesong konstitusyonal at hindi dapat na gawing usaping politikal. Dagdag pa niya, mahalagang mapanatili ang kalayaan at sariling pagpapasya ng bawat mambabatas. Nagbabala naman ang National Unity Party na kikilos ang partido kung may ipapataw na parusa sa sinumang miyembro dahil sa pagboto batay sa kanilang konsensya. Noong Pebrero 25 nga, sinabi ng National Unity Party na malabong suportahan ng kanilang mga miyembro ang impeachment laban kay VP Sara dahil sa kakulangan ng bagong ebidensya. Gayunman, iginiit ni Senior Deputy Majority Leader Lawrence Defensor na nananatili ang kanilang paniniwala na may pananagutan ang Vice Presidente sa umano'y paglabag sa tiwala ng publiko. Sa kabila nito, nilinaw naman ni Puno na pagbabatayan pa rin ng partido ang lakas ng ebidensya sa kanilang pagdidesisyon. Anya, nananatiling matatag ang suporta ng National Unity Party sa administrasyon kasabay rin ng pagtiyak na ang tungkulin ng bawat mambabatas ay ginagampanan ng may integridad at kalayaan. Samantala, mari namang tinutulan ni Vice President Sara Duterte ang pagdawit sa kanyang pamilya sa kaugnay na usapin ng impeachment kung saan ay sinisimulan na ito na talakayin sa Kongreso. Binigyan din nga ng pangalawang Pangulo na hindi dapat na maisama ang kanyang pamilya o mga mahal sa buhay sa mga isyong politikal na nakatuon lamang sa kanyang tungkulin bilang opisyal ng pamahalaan at bilang impeachable officer. Ayon sa kanya, malinaw na ang mga paratang ay nakatuon sa personal na mga paninira at hindi sa tunay na layunin ng impeachment process. Iginit pa niya na hindi makatarungan ang paggamit sa kanyang pamilya bilang kasangkapan upang palakasin ang mga alegasyon laban sa kanya. Nanindigan si Vice President Duterte na haharapin niya ang proseso ng buong tapang at pananagutan bilang bahagi ng kanyang tungkulin sa bayan. Sa uli, nanawagan siya na ituon ang diskurso sa mga isyong may kinalaman sa pamamahala at hindi sa personal na buhay ng kaniyang pamilya. Narito naman ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Well, I think it's unfair dahil hindi naman sila Vice President and hindi naman sila ini-impeach. And tulad ng mga asawa at mga anak din ng mga congressman, they have the right to privacy being ordinary individuals and private citizens.
Tagian mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Samantala, ipaniliwanag ni House Committee on Justice Chairperson at Batangas Representative Jervil Luistro ng target na pagsasagawa ng botohan sa Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa darating na 11 ng Mayo ay nakabatay sa desisyon ng Korte Suprema na naglalayong mabigyan ng due process ang isang respondent. Ayon nga kay Luistro, binigyang diin ng Korte na kailangan mabigyan ng sapat na oras ang mga mambabatas upang mabasa at mapag-aralan ang artikulo ng impeachment at ang mga ebidensya bago pa man ang botohan. Isang kakulangan na naging batayan sa pagkakabasura ng unang impeachment attempt laban sa Vice Presidente. Saan pa ng mambabatas kung may papamahagi agad ang kopya ng committee report, dapat ang 5 araw para sa mga ito ay sapat na para mapag-aralan bago pa man ang botohan sa panig ng plenaryo. Dagdag pa ni Luistro, magkakaroon ng sponsorship speech, interpellation at motion para naman sa botohan kapag tinalakay na ang naturang ulat dyan sa plenaryo. Bombo International News. Niyanig po ng malawakang drone at missile strikes ng Russia ang Ukraine nitong Martes ng gabi na tumama sa power grid at iba pang infrastruktura ng bansa. Tinatayang hindi bababa sa 5 katao ang nasawi, habang 39 na iba pa ang nasugatan. Ayon sa Ukrainian Air Force, gumamit ang Russia ng 11 Iskander-M ballistic missiles at 164 na drones sa magkakasunod na pambobomba. Bagamat na-intercept ang karamihan, may ilang missiles naman at drones na tumama sa mga target. Nabatid na tinamaan ang mga natural gas facility sa Poltava at Kharkiv regions. Dahil dito, kinundina ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang mga pag-atake at tinawag itong utter cynicism ng Moscow, lalo't ito ay kasabay pa ng pansamantalang tigil putukan. Una rito, sinabi ng Russia na magpapatupad ito ng unilateral ceasefire sa mga darating na araw kaugnay ng paggunita nga sa Victory Day, ngunit babala niya sa Ukraine na gaganti sila sakaling umatake ang bansa. Tugon naman ng Ukraine, handa rin itong sumunod sa ceasefire kung susunod din ng Russia, ngunit nagbabala na gaganti rin kung lalabag ang bansa sa kasunduan. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, iniulat naman ng World Health Organization na naitala ang 7 kaso ng hantavirus mula Abril 1 hanggang Mayo 4 ng taong kasalukuyan habang nasa biyahe ang isang cruise ship na MV Hondius. 2 po ang kumpirmado at 5 ang pinaghihinalaang kaso, kabilang ang 3 nasawi. Sa isang statement, ibinahagi ni Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na itinuturing ng WHO na mababa ang panganib ng virus sa pandaigdigang populasyon. Ngunit patuloy nilang minomonitor ang sitwasyon at maglalabas ng mga update kung kinakailangan. Nakikipag-ugnayan na rin ang World Health Organization sa mga apektadong bansa at sa operator ng barko upang matulungan ang mga pasahero at tripulante. Kasama sa ginawang aksyon ng masusing investigasyon, pag-isolate at paggamot sa mga naitalang kaso, gayon din ang medical evacuation at laboratory testing upang matukoy ang sanhi at pagkalat ng sakit. Ang hantavirus nga po ay isang virus na nakukuha mula sa mga daga at maaaring maipasa ito sa tao sa pamamagitan ng pasintabi po, ihi o laway ng mga ito. Maaari itong magdulot ng malubhang sakit tulad ng hantavirus pulmonary syndrome o hemorrhagic fever na may kidney complications. At mga kabombo, mga Kastar Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong araw po na ito, makakausap po natin via Zoom ang isang eksperto pagdating ho sa issue dyan sa Mayon Volcano at mga kahalintulad na rin ho na usapin sa mga bulkan na kabi-kabila po ay nag-aalburuto nitong mga nakalipas na araw. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, Dr. Paul Alanis, Supervising Science Research Specialist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Magandang araw po sa inyo. Yes po, good morning and good morning sa mga listeners and viewers. Okay, unang-una, Dr. Paul, ano po ang kasalukuyang status
ng Bulkang Mayon matapos ho yung naitalang ashfall na malawak ho yung naapektuhan itong nakalipas na weekend, Doctor? Yes po. So, for the past 24 hours po, as of 5 a.m. kanina, nakapag-record po ang Mayon Volcano Monitoring Network ng 11 volcanic earthquakes. Kasama na po dyan yung 3 volcanic tremors. Ganun din po, nakapag-record din po tayo ng 283 na rockfall events at 17 dito ang nagdulot ng mga pyroclastic density currents. Habang kahapon din po, may mga pagtala rin po tayo ng mga minor strombolian activity at short-lived na lava fountaining. Pero overall po, nasa alert level 3 pa rin ang Mayon Volcano. Okay, Dr. Paul, bakit nga ho ba hindi nagkaroon ng pagtaas sa alert level knowing na grabe ho yung lawak ng pinsala na naitala and ano ho ba yung ating barometer para magkaroon ng pagtaas o pagbaba ng ating pong alert status dyan sa Mayon Volcano? Yung current na data po na nakukuha ng PHIVOX mula po nung itanas natin ng alert level 3 noong January ay parehas sa nakikita natin sa kasalukuyan. So, based on our assessment, wala naman pong pagbabago, wala kami nakikitang escalation or even possible escalation ng level of activity. So, right now, wala po kaming basihan para itaas ang alert level. At isa pa po, another point is yung nangyari po ng weekend is actually hindi naman po caused by a explosive eruption as some people are claiming. Ang nangyari po dyan ay meron tayong may lava flow po tayo na actually nagsimula siya nung January pa at isang malaking bahagi ng lava flow na yon ang natipak at ito ngayon yung nagdulot ng malaking pyroclastic density current at malawak na ashfall event. Okay. Dr. Paul, maaari ba ho itong maulit sa loob ng maikling panahon o kailangan muna na magkaroon ng build-up yung lava formation at bago ho magkaroon ng kahalintulad na senaryo dahil mapaminsala din pala ito, no? Kahit hindi ho mismo yung lava yung bumagsak pero nakapinsala pa rin yung abo na naidulot po nito, Dr. Paul. Yes, sa kasalukuyan po, yung karamihan ng mga pyroclastic density currents na nararanasan sa Mayon Volcano ay dulot nga po nitong mga lava collapse na ito, lava front collapse, yung mga natitipak na bahagi ng lava flow. Actually, prior to yung nangyari nung May 3, nung first week of April nagkaroon din tayo ng ganitong event, pyroclastic density current then event din na dulot ng pagtipak ng lava flow, and even prior to that nung March at nung February. So, and actually nasundan pa ulit yon nung kahapon lamang po ng umaga nagkaroon ulit ng lava front collapse, bagamat yun nga po hindi na siya kasing laki nung nangyari nung Sabado. Okay. May katanungan din po ang aking katandem si Bombo Ever Rico. Bombo Ever? Alright, base po sa inyo pong pag-aaral, madalas po ba itong nangyayari po sa Bulkang Mayon at maging sa iba pa pong mga bulkan po sa ating bansa? Right now po, yung sabihin ko lang po yung mechanism ng formation ng pyroclastic density current. Kadalasan po yung mga ganitong phenomena ay dulot ng explosive eruption. Kaya may mga po na nagsabi na nagkaroon ng pagsabog. Pero another possible na mechanism ay ito nga, yung may natitipak tayo na mga bahagi ng lava flow at yun yung pinanggagalingan. Now, sa ngayon po, since 2023 na nagpakita ng ganitong style of eruption ng Mayon Volcano na tahimik lamang na naglabas ng lava, may mga ganito na tayong phenomena na may natitipak na bahagi ng lava flow at ito ay nagdudulot ngayon ng pyroclastic density current. Unfortunately, yun nga, habang patuloy na lumalabas yung lava, malambot pa yan. So still very unstable.
Kaya maya't maya nga po talaga magkakaroon ng mga ganitong mga lava collapse, pyroclastic density current events. Alright. Possible po ba na naging trigger factor din po yung mainit na panahon dito sa mga aktibidad na naitala sa Bulkang Mayon as well as dun din po sa May Canlaon na nagkasabay po ito nitong weekend? Wala naman pong kinalaman yung weather systems or even climate factor. As a matter of fact nga po, yung may mga instance po tayo sa Mayon Volcano and other volcanoes na sa kasagsagan ng isang bagyo ay tuloy-tuloy yung pag-erupt. Halimbawa na lang po ng 2018 at 2023 sa Mayon Volcano and dito sa May Canlaon naman last year na kasi merong malakas na bagyo na dumaan pero patuloy pa rin yung eruption, hindi na siya pipigilan. Alright. If ever po, yung pong mga naitatalang Strombolian at crater glow doon po sa Bulkang Mayon, gaano pa po kaya ito magtatagal? Sa ngayon, wala kaming maibibigay na timeline kung gaano katagal. Pero based nga po dun sa aming datos na nakukuha, most especially yung binanggit ko na marami pa rin mga volcanic earthquakes and especially mga volcanic tremors. These signify po na may patuloy yung pag-akyat ng magma. So yung kung ano man yung nilalabas na lava sa ngayon ng Mayon Volcano na based on our estimates lagpas na po ng mga 60 million cubic meters na po yung mga volcanic materials na ilabas, meron pa pong kasunod yan. So sa ngayon po hindi namin masasabi kung hanggang kailan. Pero kung babasihan po yung previous na eruption ng 2023 na umabot ng halos 6 na buwan yung itinagan. Bombo Dennis. Finally, Dr. Paul, ito na lamang dahil marami ho tayo mga turista kapag ganyang panahon, siguro bilang eksperto na nakatuon po ang atensyon dito, baka may mga payo ho kayo para sa ating mga turista dahil marami interesado, kahit sumasabog yung Mayon Volcano, lalo nga dumadami yata yung mga turista. Please go ahead po, Dr. Paul. Yes po. So, yung that is correct naman po actually yung provincial government of Albay, yung local tourism board nila, actually nakakapagtala po ng increase in the number of yung visitors sa probinsya kung may nagkakaroon ng eruption ng Mayon Volcano. And to its credit naman po, yung government of Albay, nag-designate din po sila ng mga suggested or recommended na viewing areas. And these are all outside naman po ng 6-kilometer permanent danger zone. Yun nga po, bagamat nga po yung malawak yung naapektuhan nung pagbagsak ng Abon nung Sabado, ang pinaka-dangerous area naman talaga ng Mayon Volcano is yung 6-kilometer permanent danger zone. Dahil yun po talaga yung yun yung areas na nagkakaroon ng mga casualties tuwing eruption. Okay, with that, maraming salamat po Dr. Paul sa pagpapaliwanag ng mga bagay po na ito sa kapakinabangan ng ating mga kabombo at mga Castor Nation na nakasubaybay. Thank you so much. Welcome po. Mga kabombo at mga Castor Nation, nakausap po natin ang isang eksperto mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, Dr. Paul Alanis. Siya ho ang Supervising Science Research Specialist kaugnay ho ng mga tinututukang aktibidad ng mga bulkan, lalo na ho itong Mayon Volcano na matatagpuan dyan sa lalawigan ng Albay sa Bicol Region. Tuloy tayo sa mga balita. Tumistigo ang isang liaison officer ng Sims Construction na ilang beses umano siyang naghatid ng mga kahon ng pera kay dating Department of Public Works and Highways Engineer Bryce Hernandez mula pa noong taong 2021. Sa pagdinig ng Sandigan Bayan 4th Division, kaugnay ng graft trial ni dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. sa umano'y Ghost Flood Control Project sa Pandi, Bulacan, sinabi ni Monica Ocampo Santos na ginawa niya ang mga cash delivery sa utos ng kanyang aunt-in-law na si
kontratistang si Sally Santos. Ayon kay Ocampo Santos, mahigit 10 beses siyang naghatid kay Hernandez ng pera na tinukoy ng hukuman bilang ganansya o kita mula sa mga proyekto. Nauna na rin niyang isiniwalat na noong May 20 taong 2025, naghatid siya ng 299 million pesos na halaga ng pera na nakalagay sa mga kahon ng grocery items tulad ng chips, noodles, toyo at kape. Ang nasabing halaga ay nagkaugnay umano ng 5 infrastructure projects, kabilang 74 million pesos na pondo para sa sinasabing Ghost Flood Control Projects sa ilalim ng National Expenditure Program. Dagdag pa niya, nasaksihan din niya ang hiwalay na delivery ng 400 million pesos na ibinigay umano ng contractor sa parehong engineer. Ipinunto rin ni Ocampo Santos na kabilang si Hernandez sa mga naging principal sponsor sa kanyang kasal noong 2022, kasama si dating Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara at iba pang opisyal na sangkot sa kaso na sina JP Mendoza at Juanito Mendoza. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin po ang mga balita mula sa mga lalawigan, mga tinutukang kaganapan at pati na yung mga mangyayari pa na atin hong sinusubaybayan dyan sa mga probinsya. Unahin natin ang mga development dyan sa bahagi po ng Capiz. Ang kahilingan na 250 piso na aumento sa sahod sa bahagi po ng Western Visayas ay inihain ng isang malaking labor group sa Panay. May balita ang Bombo Radio Rojas. Inihain ng United Labor Panay sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board Region 6 ang petisyon para sa 250 pesos na dagdag sa minimum wage sa Western Visayas, kasabay ng lumalalang epekto ng tinatawag na wage erosion o pagliit ng tunay na halaga ng sahod dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Elmer Foro, tagapagsalita ng United Labor Panay, sinabi nitong hindi na sapat ang kasalukuyang 550 pesos na minimum wage upang matugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng mga manggagawa at kanilang pamilya. Ayon kay Foro, marami pa ring pamilya sa rehiyon ang nananatili sa ilalim ng poverty threshold, kaya't kinakailangan ng agarang aksyon para maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga mamamayan. Umaasa naman ang grupo na maaaprobahan ang kanilang petisyon upang makapagbigay ng sapat na tulong sa mga manggagawa sa Western Visayas. Ang United Labor Panay po ay nag-file ng 250 pesos na wage increase. Na actually hindi po yan wage increase kundi wage recovery lang po yung term natin dito, dahil po nasa 132 pesos na yung wage erosion at tingin natin mas tataas pa ito sa susunod na mga buwan dahil na nga sa pagmahal na rin ng mga bilihin, bunsod ng giyera, nagpapatuloy na giyera sa Middle East at bunsod din ng pagmahal ng produktong petrolyo ay sigurado po tayong tataas yung presyo ng bilihin. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Syra Joy Aluad Bautista, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang krisis naman sa Middle East, isa sa mga pangunahing agenda ng 48th ASEAN Leaders Summit. Kaugnayan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Pangunahing tatalakayin sa 48th Association of Southeast Asian Nations Leaders Summit ang lumalalang krisis sa gitnang silangan na may direktang epekto sa seguridad sa enerhiya at supply ng pagkain sa rehiyon. Ibinahagi ni Maria Helen de la Vega, Director General for Operations ng Association of Southeast Asian Nations 2026, na napagkasunduan ng mga miyembrong estado na sa gitna ng kasalukuyang sitwasyon, mas kinakailangan ng face-to-face na pagpupulong ng mga leader upang agarang matugunan ang mga pressing issues. Binigyang din pa ni De La Vega na sa pamamagitan ng personal na pagpupulong, mas mabilis na makabuo ng konkretong hakbang at mekanismo upang tugunan ang epekto ng krisis kabilang ang energy security, food security at ligtas na mobilidad ng mga mamamayan ng rehiyon. Anya, dahil dito ay inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ituloy ang summit na nakatuon sa mahalagang usapin na may minimal na seremonya o fanfare upang pagtuunan ng pansin ng mga agarang pangangailangan ng rehiyon. Kabilang sa mga prioridad na deliverables ng summit ang mga hakbang na tutugon sa epekto ng krisis sa Middle East, lalo na sa larangan ng enerhiya, pagkain at proteksyon ng mga ASEAN nationals. Isusulong din ang tatlong haligi ng kooperasyon, kabilang ang political security,
economic at socio-cultural upang palakasin ang kolektibong pagtugon ng rehiyon sa kasalukuyang mga hamon. The current situation, all the more, calls for the need for the leaders to meet face-to-face to discuss important measures and mechanisms that address pressing issues such as the Middle East conflict and the resulting energy crisis. Hence, the President directed to proceed with the bare bones and business-like 48 ASEAN Summit, focus on the pressing issues that needed to be addressed. Mula dito sa lungsod ng Cebu, para sa CN Philippines 2026 update ng Bombo Radio Philippines, Star DJ Sophie Ember nag-uulat for the number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo! Ang pamilya naman ng overseas Filipino worker na namatay sa Saudi Arabia tatanggapin na mababang loob ang resulta ng autopsy. Kaugnay niyan may report pa ang Bombo Radio Jensen. Lubos ang pasasalamat ng pamilya ni Queen Jo Lacrita na pumanaw sa Dammam, Saudi Arabia kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos silang makatanggap ng tulong pinansyal na nagkakahalaga ng 100,000 pesos sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers o ang DMW. Ayon kay Donaldo Subaan, ang pinsan ng nasawi na sa kabila ng maraming pamilyang may kahalintulad na sitwasyon sa buong bansa, sila ay lubos na nagpapasalamat dahil personal sila nabigyan ng atensyon ng Pangulo. Malaki umano ang naitulong ng naturang ayuda sa kanilang pamilya sa gitna ng pinagdaraanan nilang pagsubok. Dagdag pa ni Subaan, kasalukuyan pa nilang hinihintay ang resulta ng autopsy na isinagawa ng National Bureau of Investigation ng NBI at na anuman aniya ang maging resulta nito ay kanilang tatanggapin. Samantala, nakatakdang ihatid si Queen Jo sa kanyang huling hantungan ngayong Mayo 17 nitong taon. Patuloy namang humihingi ng panalangin ng pamilya para sa sakit na kanilang iniinda. Napapasalamat po kami sa dinami-dami pong ganito. Kami lang po ang napansin ni Pangulong Ferdinand at saka hindi po kami nag-atubiling magpasalamat po sa kanya. Nagbigay po sa DMW at po sa tulong pinansyal po na 100,000 po for burial niya po. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines for the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Habang patuloy ho ang pag-init ng lagay ng panahon at mataas na heat index na naitatala sa malaking bahagi po ng ating bansa, yung mga health authorities, abot-abot din ho ang kanilang mga mungkahi, mga panawagan ng pag-iingat para sa ating kalusugan. At may update dyan, nakalap ang Bombo Radio Iloilo. Nanawagan ng health authorities sa publiko na limitahan ang mga outdoor activities sa oras ng matinding init, lalo na't sunod-sunod na araw nang nasa danger level ang heat index sa ilang bahagi ng Western Visayas. Ayon kay Dr. Rodney Labis, ang pinuno ng Health Service Delivery Division ng Iloilo Provincial Health Office, kung nasa ganitong antas ang heat index, mas mabuting i-reschedule ang mga outdoor activities sa mas malamig na oras ng araw. Ipinaalala rin na dapat na may sapat na malinis na tubig upang agad na ma-rehydrate ang katawan. Nabatid na noong nakaraang araw ay halos sabay-sabay na sumama ang pakiramdam at hinimatay ang nasa 45 mananayaw sa gitna ng selebrasyon ng Seaweeds Festival at Panaad sa San Dionisio sa Iloilo. Ang mga biktima ay kabilang sa mga performers sa ginanap na Illumination Street at Mass Dance Competition. Ilan sa kanilang dinala sa ospital habang ang iba naman ay nabigyan ng paunang lunas.
nasa ligtas ng kalagayan ng mga biktima na karamihan ay mga menor de edad. Ayon sa local government unit, posibleng dulot ito ng matinding pagod at stress ng mga kalahok. Isa rin sa mga tinitingnang dahilan ang mass psychogenic illness o MPI, isang kondisyon kung saan sabay-sabay nakararanas ng pisikal na sintomas ang mga tao. Kaugnay nito, muling nagpaalala ang health authorities na magpatupad ng mga safety protocol sa mga ganitong aktibidad, lalo na ngayong panahon ng tag-init. Nagsagawa na rin ang Iloilo Provincial Health Office ng refresher course para sa mga emergency responders upang mapalawak pa ang kanilang kaalaman sa pagtugon sa mga ganitong sitwasyon. Limitahan po natin ang mga outdoor activities sa mga oras na mataas ang heat index, usually from 9 o'clock in the morning hanggang 4 o'clock in the afternoon. Kapag nasa loob naman ng bahay, mas mainam na may lugar tayo na magandang ventilation at pwedeng gumamit ng electric fan o aircon. Kapag ang heat index ay maabot sa danger level na 42 degrees Celsius pataas, nirekomenda na ina-reschedule ang activities sa mas malamig na bahagi ng araw, katulad ng mga liga ng basketball sa mga bayan at barangay. Siguraduhin natin na may sapat na supply ng malinis na inuming tubig para inumin regularly para ma-hydrate ang katawan. Si Dr. Rodney Labis. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. May bago na naman ho tayong aantabayanan sa mga aktibidad at laban ng ating kababayan, ang Pinay tennis star na si Alex Iyala. Inabangan kasi simula ho mamaya ang kanyang pakipagtunggali dyan sa Italian Open 2026 at makakalaban po niya ang world's number 45 na si Magdalena Frech at bansang Poland ang kanyang pinanggalingan para naman sa round of 128. Ang 20 anyos na Filipina tennis star ay naglalayon ho na makabawi mula dun sa kanyang maagang pagkabigo sa nakaraang clay court tournament na kanyang sinalihan. Ang laban mga kabombo para kay Frech ay isang una o yung matatawag natin unang pagkakataon nila na magkakaharap para sa Women's Tennis Association Tour kung saan ay kilala ang Polish player sa kanyang magandang performance noong nakaraang taon na nagbigay ng momentum para naman umabot din siya sa malalaking laban. Ito na ang ika-4 na torneo mga kabombo ng ating kababayan na si Alex Iyala sa clay court swing matapos ang sunod-sunod na maagang exit doon sa mga nakalipas na laban at maging doon nga sa Madrid ang kanyang naging laban. Kung magtatagumpay naman siya, susunod niya na makakaharap ang 31st seed na si Xinyu Wang sa round of 64. Ito ang tinitignan ng mga observers dahil compatible umano ang galaw ng naturang player sa ating kababayan. Ang Italian Open naman ay isang prestihiyosong Women's Tennis Association 1,000 event na dati nang pinanalunan ng mga top players kagaya na lamang ni na Iga Swiatek at Elena Rybakina at maging ang iba pa ng mga personalities. Kaya't malaking pagkakataon ho ito para naman kay Alex Iyala na magpakitang gilas at magbigay ng karangalan muli para sa Pilipinas. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa mga nag-aantabay ng ating foreign exchange update, ang ating data mga kabombo sa ating foreign exchange update ay mula sa record ng pagsasara kahapon ng hapon. Mamayang alas 9 ng umaga, magre-resume naman ang trading para sa panibagong kalakalan. Ang katumbas ng isang US dollar mga kabombo at mga ka-Star Nation ay 61 pesos and 55 centavos. Ang Hong Kong dollar ay nasa 7 pesos and 85 centavos. Singaporean dollar ay nasa 48 pesos and 15 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 16 pesos and 38 centavos. Habang ang euro naman ay pumapalo ng 71 pesos and 86 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines.
Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas man o Mindanao. Kahit nasa iba yung dagat, dapat updated ka. Kaya nariyan ang ating Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa mga lalawigan naman, masusubaybayan ang ating mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin natin dyan sa Davao Region, nariyan po't masusubaybayan, mapapakinggan na, mapapanood pa sa ating Facebook Live ang mga palatuntunan ng Bombo Radio at Star FM Davao kung kayo ay nasa Davao Region. Abang kung kayo ay nasa Northern Mindanao, nasa Bombo Radio Cagayan de Oro, pwede po kayong tumutok. Habang sa Caraga Region, nariyan naman ang Bombo Radio Butuan. Samantala sa Soc Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jensan. Habang sa mga Ilonggo-speaking sa Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Din po sa may Mindanao area, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, gayon din pong Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Castor Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Prayer for Peace in union with the Prayer Vigil for Peace led by Pope Leo XIV. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Morning Edition ng back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Most trusted source of news and information. Visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligid sa takna alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod, Negros Occidental, agaplag ng palatuntunan ng Bombo na ibigay. Sa karon sa daw yung makabaran sa Miyerkules pa sa 6, o kon Huwebes, o kon Miyerkules, dopit sa 6, sa bulan sa Mayo tuig 2026. May kapadalagan Bombo Ponce Espino. Ito kita las 9:30 sa ring aga sa pagadulong sa kapagpatpat sa pila ka madaraguan. Aton sa ring mga balita lokal, balita nasyonal,
Balita sa luwas sa pungsod, pinakamadagkuan ng mabalita sa patag sa nampang kag sa artista. Antes ang tanan ng pinakuluyan ay ngantad sa temperatura diri sa bahin sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental ay kita sa 27 to 33 degrees Celsius. Ano mga labing talapang doon pinakamadalagkuan naton siring nga mabalita. Sa ato siring matap story of the day, madalagkuan siring nga mabalita national. Natigayon manggid nga natagan sang tsansa no nga makapatigayon sa privilege speech si Batangas Representative Leandro Leveste, ang bata ni Senator Loren Ligarda Leveste. Inihangot sa sinekosasyon niya makabanan sa mga rekto no dira sa bahin sa Batangas nga konserin no ang kuan ko no ang makabig nga liderat o kon kandidatura ni Batangas Governor Velma Santos kag ni Lucky Manzano ang gimpunduhan iya makabaran sang kuan no sang CWS party list nga si Edwin Garjola. Gilayon man iya makabanan nga gin panginwala no kagin sabat iya makabanan sang bata ni Executive Secretary Ralph Recto kag ni Governor Vilma Santos na si Congressman Ryan Recto no ang aligasyon niya makabanan ni Representative Leveste. Ang ginalantaw nato na di no amo na di blaihan ang away sa mga youngsters o kon mga new fight nga mga congressmen. Kahapon no or nagligad nga adlaw sang kuan no sang Lunes no daw ito gitagaan sang tsansa no sa di makabanan nga ti makaparigon sang iya siring privilege speech no si Batangas Representative Leandro Leveste no kay gin-suspend to dayon ang sesyon pero ti kapon na tigayon ti gira na bala ini sa tunga sang mga Leveste kag mga rekto dira sa Batangas. Samtang duga pa naton siring nga mabarita no vote buying sa eleksyon ginsuportaran sa di makabanan ni Representative Lila de Lima sang ML party list no nga dapat nga ini ang seryosohon mga statement ya makabanan ni Leveste nga hindi mera sa vote buying nga nagkakalanabo. Di ano do bago latak bugtaw no pangilamos ka mo ranay mga congressman ta pangilamos ka mo ranay kay basi kon way pa kamo kamadmad no nga ti sa tagsa ka eleksyon gali may ara sang vote buying nga nagakalahanabo ya makabaran no sa aton siring nga pungsod. Di ang pamahayag dari makabaran no ni Leveste nga mismo ang Malacanang amo pa ang nagpundo po si Garyola sa bahin sang kandidatura ni Governor Vilma Santos kag iya bata. Di gusto ko no niya ini nga imbestigaran sang House. Pero pamangkot naton maimbestigaran bala ina no mapurso bala ina sa investigasyon kay dumatsagan tada sa House of Representatives may mga pinilian man. Kung may mga akusasyon para na sa flood control anomaly nga involve ang mga kongresista daw magigipangsilyuhan man ang mabibig nyo da. Di Representative Terry Ridon kung kontra gani iya makabanan sa kwan, kontra gani sa abahin sang mga lawmakers karas majority. Ginabaliwala lang mo. Di ako duda lang ko kung matutukan ining akusasyon ni Leveste. Pero damo mga congressman man gambal, especially sa Representative Janet Garin, Deputy Speaker, nga singati ang House hindi man ni proper venue. Kung gusto ni Representative Leveste, file sa kaso no, agin sa mga ginapagreklamo niya nga pamilya Recto kag pamilya Recto da sa bahin sa Batangas. Diri tagi na babalaan sa di makabanan mo no kung sino nga mga kabataan sa mga politiko ning makabig ati daw masaling naton nga matagaan nga sa nagkakaigo nga respeto sa publiko. Ipang check tang background din sila naghalin ka nagapanginwala sila nga wala mga binaklanay isang boto sa nagligad nga eleksyon kay siling ko gani sa pulo katudlo kos kamot ko no magsiling ka to dit sabi mga congressman ni ang pulo katudlo ko di mga congressman ini no composed of congressmen no isa lang na dito guro ang way nagapatigayon vote buying or
Sa isa nga ini, no, duwa-duwa pa kay daw matintar pa. No, nga magapatigan sa sang vote buying, kung nagapatigan sa vote buying sa tiunsang eleksyon. Di nag-react man, no, si Representative Libeste sa pahayag direkto nga buang kuno ko sa Tagalog, baliw si Libeste. Di abi mo nung sabat sang Yopay Congressman to, nga bata ni Senator Loren Ligarda, niya mas mahino ang tawgon kung buang nga sang sakawatan. Agoy. Siling sang kilala, agoy. Berte ka sakit, no? Bato sa langit, ang maigo, hindi lang mangaki. Pero ni mga kausasyon, basta may mga kausasyon, tanan panginwala, malang. Samtang dugapay naton sa ring mabarita iya makabanan, diri sa aton sa ring pagpalagad daw, kinabantayan taman, no? Ang ining mga kalanabo, kay ti speaking sa impeachment case against sa Vice Presidente, so by May 11, next Monday, no, kay tinapsaka na sa plenaryo ining report sa Committee on Justice pagabotohan ini sa mabot nga Lunes. Ini ka-transmit ya makabara sa Senado sa Pungsod Pilipinas, no, kag ti maga-convene na ang Senado sitting sa impeachment court kag magapadayon sang trial. Samtang dugapay naton nga mabalita speaking sang Senado, ang duwa ka magurama toto sa Senado nagakamog man. Away magkatapusan nga away ni Senator Panfilo Ping Lacson, no, kag ni Senator Dante Marcoleta. Si Ping Lacson, Senator Ping Lacson, Senate Pro Tempore, Ping Lacson, nagaedad na ni sa subong to sang 70 anyos, 70 years old na ni siya, no? Si Senator Ping, pero ang amok sa ara Japon, no, ang taplik sa buko pagkapulis, anay general sa pulis, no? Ang iban kay kabal man nga ti nanamian kay Senator Ping kay kuan no nang sa Senado tato nanamian ko kay Senator Ping kay ti kanit balalantawon magbayo no so muna so ti ining duha ka tigulang nga 70 anyos sa Senator Ping kag 72 anyos nga si Senator Dante Marcolita way manuntat kamog. Kung ang sa House, mga kabataan, diri sa Senado, mga malam. Mayo na natawgon tang malam na. Kay bagod lang sa committee report, yung makabaran nga konsidente, damo ang disgustado. Nga mga senador, kita mo, yawan sila pa perma. Pulo la kunong kinanglan nga perma. No, pwede na yung ma-present sa plenary ang kwan mo, no, ang report sang Blue Ribbon Committee in relation sa bahin sang flood control anomaly. Di subong, 7 lang gid ang napirma. O kung napirma, laki pa si Senator Ping Lacson, ni Senator Erwin Tulfo, Rizal Taveros, Bam Aquino, Senator Kiko Pangilinan, no, kag Senator Senate President Tito Soto, no, kag at the same time, no, sa dito makabaran, si Senator Raffy Tulfo. Di sa 7 ini, duway gid madugangan, no, ang ilang nga perma. Ti hindi na ma-present sa plenary is because hindi na makabaran, ilihog ko to sa kay Senator Dante Marcoleta da. No, hindi na ma-present sa bahin sang kwan, no, sa bahin sang plenary, kaya hindi ko makompletong perma. Hindi malabot ang kinanglanon nga perma, no, sa House sa Senate report or initial nga report sang Blue Ribbon Committee. Kaysa sa may sister mada do ni Marcoleta, tinga ang hindi nato mapatawag si anay House Speaker Martin Romualdez, no, kung kwan ang ginatawag, no, parliamentary courtesy ang ginatawag. Tinga ang kulang-kulang ang mga nabutang sa report, no. So ti hindi magdiskus sa nalabot na to ya ang ambal ni Senator Ping parte sa salin naman yan ni Marcoleta. Liko ay tupo kag parehas ng mga amo ning pinangboto naton, no, nga mga opisyal sa gobyerno nga ang obradra kamog, no, ti siling ko gani ang investigasyon ba sa flood control hindi nyo pagipakita nga asin nga daw kamo nga mga senador dapat mga investigator kamo damo, no, ugali nga masubo diri kay may mga senador nga nagadepensa sa administrasyon. May mga senador man nga ang obra nila depensa man, no, sa bahin sang kontra sa administrasyon.
nga ti sa mga opposition minority nga gusto man nga ining mga paruto na pangalan na Executive Secretary Bersamin, na Budget Secretary Amina Pangandaman, nga pangpatawag ni sa Tragib Olivar, no? Halos kabanan, no? Sini sa ila, no? Ang ipatawag man ko tani para makumpleto, no? Ti gusto man sa minority nga ti madrag madaang kwani, no? Ang Office of the President nga ti may mga aligasyon man nga halin gidira yang mando mo nga mag-eleksyon sang kickback, no? Sini diri makabanan sa flood control. Di amo ning masadya. Ti sa part naman sa mga senador nga ara sa majority, no? Nga daw nagagwa man, no? Nga ti nangin kuha na sila no? Nangin taga-depensa, no? Kag maga-control iya sang lakat sang Blue Ribbon. Tiway na ang pagkasagrado sa Blue Ribbon Committee, no? Hindi na naton mabatsagan. Kay man, di mo na ginambal na pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Di mo na. No? So, di naman kami ng mga kaklanabo. Sige, ikuha na to na karon pangbalikan. And then, kuha ang tarakson dari makabanan aton sining nga mga kuha na, no? Nga mga analyst rin. Or basi may malabot makita karon nga mga katapos sa House of Representatives. Tips na yung TIVES, basi ma-misinterpret nyo naman. 15 minutos sa kaligad sa taknal sa 8 saga. Samtang duga pa naton siri nga mga balita ka may impormasyon. Diri sa aton siri nga pangalagad, no? So diri sa mga balita lokal. Istoryahan taman karon di, no? Ang mga bonuses, no? Sa dili makabanan sang mga empleyado major bonus. No, nabaton na kung mabato na sa siring nga katapusan sang Mayo. Suno sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Samtang gadugapay nato siring nga mabalita kung may impormasyon diri makabaran sa ato siring nga pagpalagan. No, diri man sa ato siring nga panatuntunan, no, may mga sugpon pagkita karon nga report sa ato ni Pabombo portion. Sa kay Bombo RG Kim Kasipe. 16 minutos sa kaligat sa takna alas 8 sa aga. Diri kita sa mga main topic naton iya makabaran sa subong edisyon Miyerkules. No? So nangin mainit kag masandukot, no? Ang nagkalanabo kahapon matapos, no, nga tigin pasugtan si Representative Leandro Liveste, no? Nga makapatigayon sang iya siring privilege speech, no? Kahit nagligad pa ni nga adlaw, no, Lunes nga ginakuan ini, no, plano kag ti mga nagaginawa na sa mga accusations, no? Sila diri makabanan sabahin sang aton sining mga elected official sa accusation ni Liviste, no, didto sa may bahin sang Batangas. No? So, kwanta di balato, no? Si Leandro Liveste, no? Representative ini siya makabanan, members sa House of Representatives, bawat nag-edad na sagli 33 years old, no? So, first district sang Batangas, no? Siya, no? Bilang representative, no? Si Representative Ryan Recto naman, no? So, diri na sa iya naman, congressman naman isaya sa no, i-check na to diri makabang kung anong district ini, no? Puro lang ni sila sa Batangas. Pro assistant House Majority Leader ini siya. Sa subong iya makabanan nga kuan ano nga 20th Congress, no? So grabe, no? Bata ini ni Executive Secretary Rob Recto, kag at the same time sang actress, no, nga si si Vilma Santos Recto. I think daw subang ni nila nga bata, no? So grabe. So amo ini siya makabanan ang nagsumpa man, no, kahapon. Paagi sa bahin sang mga aligasyon, no, nga ginbuyan, no, ni
Representative Leandro Libiste. Grabe mga prominente ini ha, no? Nga mga pamilya, no? Tira sa bayan sa Batangas. Mga 30 years old naman sagli. No, gulang-gulang lang si Leandro Libiste, no? Kumpara sa iya. No? So, makabanan, no, sa ato na makotoran sa 6th district gali ni saya, no? Nangin representative lapad magling Batangas, no? No, pero kabahin na sa sang Calabarzon, no? Cavite, Batangas, Laguna, Rizal. Di ba? Amo na sa 6th district siya. Samtang si Libiste naman ara sa 2nd district sang Batangas. Di ining alegasyon, no? Ni Libiste pagi sa nga privilege speech kay Ligad Lunes o ay panisagin tagaan sansa, tsansa, no? Gin suspenda yon ang sesyon kagwa iton tagaan nga privilege speech. So, ang mga kongresista may ara sa di makabaran sang sang pribilehiyo, no? Nga makapagdagayon sang hilway sa ila sa nga privilege speech, no? Based sa mga nagakalanabo, no? Sa di makabaran sa aton sa nga pungsod. Asto sa kung ano na makausa man nila no? So, ang akusasyon ni Libiste diri na punto sa vote buying. Kag ini ang ginpunduhan, no? Sino diri makabanan sang representative sang CWS, no? Representative nga si Garjola. No? Nga mo kuno ang nagpundo sa diri makabanan sang 1 bilyon ka pesos. Grabe nga kwarta, no? Tini si Garjola, no? Kuan ini siya ng involved, no, kag na ulamid ang pangalan niya sini sa controversial sini nga flood control scandal, no? Construction Workers Solidarity, Representative Edwin Garjola, ti party list representative ini, property bakas, no, pertek asab, pero ti kay kumo ari sa administrasyon, why na ni agin padalman pa, no? Ang ning mga pangalan sa mga congressman nga involved, no, sa flood control scandal. Why naging investigaran, why naging padalman kag gitutukan, no? Diri kita naglihis gani sa mga impeachment, no, gin sa vice president gani mga aligasyon pa lang ini, para flood control scandal, klaro na gid nga mga congressman, nagpangawat sa kaban sa gobyerno. Nga ginapayag nga grabe mabidensya. Si Libiste isa man siya sa mga gin-bribe sang mga sa isa ka district engineer, no? Ito sa Batangas, tagaan sa 300 million pesos or 350 million pesos. Tianho ni Libiste na. Ang mangga ni Libiste, bilyones. No? Ti bata pa ni siya, bilyonaryo na. So, ti diri makabanan na entrap ato. No? Tapos, may mapangalan pag ito sa mga congressman. Kasi lang gani, ginaliwat-iwat ko ni. Involved na di, ang ginpadaog man nga Uswag Ilonggo Party List Representative nga nag-represent dira si Representative Jojo Ang. No, nga nakabase dito sa sudad sang Iloilo. No? Kabahin to sang mga tapos sa congressman nga nag-bribe sa kay Libiste. May bilyones ako, mabatol ako sa milyones. No mo na bla. Sobra na ginagurong pong niya. Kung batunon niya pa ina. Pero pilip ko isang bata ganyo. Fairness man ni sa iya. No? Pero kung isala ni siya ang nagasinggitan dira, no, sa kampanya against sa corruption kay hindi pagsuportaran sa majority, los kalabanan sa mga majority, no? Kung hindi manginwala, tabon-tabon porsyon man. Hindi gini siya mag-successful. No? Why hindi gid matagaan sabat, no? Ang ini mga akusasyon, kaaligasyon niya, no? Nga may mga vote buying sa eleksyon nga nagkakalinabo, no? So masakit sa mata sa sining mga kabataan nga nagbugtaw ka sulod, no, sa sining rinda sa politika sa mga new fight nga mga lawmakers, no, nga ko din ang makopdanan niya dati, no, mga gabunan na kun sa mga elepante to, no, ang sungay niya sinid grabe na. Kun sa mga usagali, no, ang sungay sinid sa mga nagabalik-balik na mga congressman, hindi na maisip ko din ang direksyon kada sungay sang usamo ang mga sungay ni nila.
nga wala mga direksyon, imagine, no? So, why man yan nagpabaya, no? Ang bata ni Executive Secretary Ralph Recto, no? Kagilayon man gagin sabat. Sige. Unahon naton bato pabati ang pahayag ni Representative Leandro Leviste sa 2nd District, no, sa Batangas. Hangon sa akusasyon niya, pag-drag niya sa pangalan ni Executive Secretary Ralph Recto, former senator, no? Kag former Finance Secretary, no, in relation sa same vote buying sa bahin sa Batangas sang May of 2025 may election. Pero vote buying si Belba Santos na to ang nagdaog. Ang Vice Governor na pierde iya bata nga si Luis Manzano. Iyang katandem, no, bilang Vice Governor. Pabatian nato na, no, ining 33 anyos nga representante sa 2nd District sa Batangas, Representative Leandro Leviste, sa akusasyon niya, no, inigin pa agad sa iyang privilege speech nga dapat ibisikiran gid, no, sa Senado. Sige, unahon nato ini pabati si Representative Leandro Leviste. Okay. Sige, no, so standby sa aton sa nga mga kabombo, no. So makabanan munisipal, no, ang ginambal naton nga kung anong ginahimo nga hindi amo sa mata sa kabataan, no, magapabilin ina nga sala, no, tubtob nga wala sang klaro nga explanation. Ari sa Representative Leandro Leviste, kabahin sa privilege speech kahapon sa sesyon sa Kamara de Representantes. I rise on a point of personal and collective privilege matapos ako tawagin ni Executive, at least hindi ako magnanakaw. Tila affected si Recto sa mga post ko tungkol sa kanya at si Congressman Edwin Garjola. At mabuti kung magpaliwanag na lang siya tungkol dito. May kinakalat din siya sa social media na ako daw ay may utang sa DOE na 24 billion pesos. Ito po ay walang basihan at inimbento lamang upang tangkang pahinain ang mga binabunyag ko tungkol sa korupsyon sa ating gobyerno. At mas marami pa ang aking sasabihin sa ibang pagkakataon. Nagsimula lang itong mga atake sa akin nang sinimulan kong imbestigahan ang DPWH sa Batangas at ang mga kumpanyang konektado kay Congressman Edwin Garjola at naging Executive Secretary si Ralph Recto. Marami rin ang nagsabi na ang pagbunyag ko nito ay hindi aking kapaki-pakinabang. Ngunit hindi ito para sa sarili ko, ito ay bahagi ng aking tungkulin bilang mambabatas at kinatawan ng unang distrito ng Batangas. At hindi ako matitinag, kaya po ako ay nananawagan na imbestigahan ang koneksyon ni Garjola kay Recto, lalo na ngayong Executive Secretary na siya, at suriin ni Pangulong Marcos kung natutulungan ni Recto si Garjola mula sa loob ng Malacanang. Dahil limitado ang oras ngayon, ilahad ko ang iba ko pang nalalaman tungkol sa mga koneksyon ni Garjola at Recto sa iba pang mga araw. Sisimulan ko lang ngayon sa isang punto. Ayon sa aking tansya at pananiliksik, mahigit 1 billion pesos ang ginastos ni Congressman Edwin Garjola para kay Vilma Santos Recto at Lucky Manzano sa iba pa nilang mga kandidato at sa sarili niya bilang first nominee ng CWS party list sa 2025 elections. Sa aking distrito, ang tansya ko ay 150 million. At ayon sa ibang mga politiko, gumastos sila ng 200 o 300 million sa kanilang distrito. Kaya sa 6 na distrito ng Batangas, sinasabi ng iba na aabot ng 2 bilyon ang ginastos ni Recto at Garjola. Lalo't mas malaki pa ang ginastos sa Lipa. Pero hindi po ko bubuksan ang mga kinatawan ng Lipa sa aking pahayag na ito. Alright, no? Sa nabatian, si Congressman Leandro Leviste. No? Sa dito makabaran sa aton nga mga at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. So, galayon na may ini kagin sabat, no? Ni Congressman Ryan Recto sa 6th District sa Batangas. Kaya ano malang gali ka distrito, no? Ang ang Batangas, no? Ti mga almost 1 billion ang gasto, grabe, no? Party list na, no? Si Garjola, party list representative,
paunti daw dako mangguro basi minalita man to ang paldo sa kwan sa flood control nga kickback. Kuna nga 1 billion. Nagmention si Representative Libiste sa 1 billion, no? Pero ti makabanan sa ato na makabombo ginrisbakan man na, no? Ni Executive Secretary Ralph Recto nya ginoferan man ko ni Libiste 1 billion kabaylo sa gubernatorial post sa Batangas. Allah, no? Tiga binungguan ay ng mga statement. No? Sa di makabanan. Ti Ario, ti 33 anyos. Si Representative Brian Recto, 30 anyos na nisa. No? Pamatian man naton bla ang bata, no? Ni Executive Secretary Ralph Recto, kay congressman man no? Ti in behalf sa ginatake ni Libisting Yamay, aring sabat niya, no? Ni Representative Ryan Recto sa 6th District, sang Batangas. Representative of Lipa, Congressman Ryan Recto. The Honorable Ryan Recto is now recognized. Please proceed. Good afternoon, everyone. No questions to be asked on my end. Mr. Speaker, I would just like to make a manifestation to set the record straight regarding the issues raised by my fellow representative from Batangas on the alleged issues that were narrated. First, while this representation recognizes the importance of legislative oversight, I believe that it is equally important that information shared in this plenary is accurately based on facts, not assumptions, not insinuations, and certainly not on incomplete information. Hindi po dapat ginagamit ang plenaryong ito upang lahad na mga haka-haka o paratang na walang sapat na basehan. On the alleged ties between Congressman Edwin Gadiola and Executive Secretary Ralph Recto, their association is purely professional, as Congressman Gadiola is also a member of the House of Representatives and a fellow Batangueño. There are no personal interests involved, but only a shared commitment to fulfill their duties to their constituents. Walang katotohanan ang mga alegasyon ni Congressman Leviste na mayroon silang may mga maanomalyang transaksyon. Fake news po yan, Mr. Speaker. This representation is not privy to the motives of my colleague from the 1st District of Batangas, but let it be known, hindi po tayo basta-basta nagpapadala sa mga inimbentong issue dahil alam po natin kung ano ang katotohanan dito. In fact, I will not stand idly by and let these so-called facts be presented as truth. Let it be a reminder that Executive Secretary Ralph Recto has served as congressman and senator for decades, representing not only Batangas, but also the broader interests of the Filipino. And same goes for Governor Vilma Santos Recto. Mr. Speaker, and to all my colleagues here and to the general public, let us just focus on the facts and let us uphold the process. And most of all, let us keep our focus on our constituents and serve them with integrity. And on the subject of VAT, pagdebatihan po natin yan dito sa Kongreso. It is not the job of the executive, but our job as legislators, and we're always open for that. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, may I respond? Majority Leader. Mr. Speaker, may I respond? Mr. Speaker, I'd like to recognize the Congressman for the 1st District of Batangas, Congressman Leandro Leviste. Please respond. Unang-una po, ako po ay nagpapasalamat kay Congressman Recto na gusto niyang talakayin ito ng mas mahaba siguro sa Kongreso. Kaya sana magkasundo-sundo na lang tayo na magkaroon ng pagdinig sa Kongreso. Ipatawag natin ang iba nating mga kapwa Batanggenyo at sila ang pwedeng tumestigo tungkol sa mga kaugnayan ni na Secretary Recto at Congressman Garjola para hindi he said, she said at maglabas na ng mga resibo. Pangalawa, dagdagan ko din na hindi ko binanggit sa aking privilege speech kanina ang eleksyon sa Lipa, alang-alang sa aking kasamahan. Pero para may konteksto tayo sa talakayan nito, sinabi sa akin ng ibang mga politiko sa Lipa na ang di umano'y ginastos ni Congressman Garjola at ng mga Recto sa Lipa sa 2025 elections ay umabot pa ng 1 billion pesos kasama na ang napakataas na presyo para sa bilihan ng mga boto. Hindi ko po alam ang totoong nangyari. Pinaparating ko lang ang sinabi sa akin at medyo mataas ang
figure na natanggap ko, baka naman 300, 400, 500 million pesos lang ang ginastos sa eleksyon ng Lipa. Alright, ha? So, mana, no? Sa tanan sa duwan, ti mabana-bana nyo na daw. Kung sinong may unod nga, kung sinong may utok, gid ko wala, no? Kung sa bagay, ti halin sa prominente nga mga pamilya, ini, ang duwa, Levisti, First District to, no? Daro ka mago na second corrected. First District Representative Leandro Levisti, kag 6th District Representative Ryan Recto. Grabe, no? Oh, so may mga punto man ang isa kag isa, no? Ang aton lang sa nidre, dalon tini sa proper forum, no? Kung may mga alegasyon, kung may ebidensya, pailan kaso. Di ba, mga alleged ang vote buying is no? Criminal offense na. Ang vote buying mapriso ka na nimo. Pero galing kay ti ang vote buying naton nga under sa Comelec Omnibus Election Code, why man ibangkil? No, why man igasalir? Hayaga-yaga nagid gani nga nagapamakal boto. Why pag hiningi na dakop sang Comelec ka otoridad ta? Oh, di ba? So muna ang problema man sa aton kay damo kita makasugan pero wala mga bangkil. Di mo na, no? Sa nila makabaranti, do may punto man si Representative Ryan Recto nga sa inita pagimito ng House para lang ating ikwansa sa mga aligasyon kunano. O may mga ebidensya kita, facts and evidence na dati. Let us exercise our rights nga pwede ta ka-file kaso. O, pala ta kaso kung may mga regular galanabo da, no? Di ba? Oh, so galing kay muna blako ka isa, no? Kung isa daw sobra-sobra man ang mga kwanta pa sikat tabala, no? So although nagakuan kita ni sa ila, no, nagadayaw sa sining mga new fight nga mga congressmen nga ini, no, nga indeed ang kausa bala kampanya gid sa korupsyon, pero anon lang sang isa, no, ka congressman, no, anon lang sa isa ka congressman kun hindi na pagsuportahan kag buylogan sang majority. Ang korupsyon sa politika hindi na niya madula, no? Bisan pang utdan mo pa niliog ng mga politiko ni, no? Why na niya? Hindi na gani mag-ako nga nangawat. Di ba? So, ina pagid gani nga aktual nga kawatan, nadakpan na kasiguhan na kay nangawat, may CCTV pa, no? Why gani ako, no? Tido mo amo na abilidad mas pagidaihan ng mga politiko, no? Sobra pagid sa ibang pagkakataon. No, mga politiko, no? Nga panginwala kati nangawat sila. Sigano ngay muon ang bala na against sa ila. Amo na karon, no? Ang aton sa dre makabanan, ti mga issue sa vote buying ni kung isa do ka makasiling kita do ka inappropriate man, no? Sa kalibiste nga dalon niya pa na bagay ti privilege speech man na, no? Ila man na iya nga pribilehiyo. Sa di makapatigayon sa privilege speech, no? So ti kon ano ganito tuyo sa nilibiste kay base ko may plano sa magbalik to sa Batangas Padagan gobernador kay I think the last time na ni Governor Vilma Santos, no, kay para gamiton niya ini kay para nga hindi kabulos ang mga direkto dito, no, sa may bahin sang Batangas, no? So diri, no, may bulagi din naton kung balati mangin successful ang kausa niya, no? Kaya kuya bilib man ko sa sining nga bata kay sa tuodang kung isyu sa kinawatas politika way kay ginabahid nga kuan sa korupsyon sa iya, no? Malagali ti malagasyon kung may mga utang nga pila to ka bilyon ti ina sa labton niya man iya, no? Kung may mga kaso na ipalagay sa iya. Oh, di ba? Oh, so ti amo na ni nga aton nga plastar tabla, no? Matibag sa bahin may isa diya to nga do ginlock yang iya profile, oh. No, nagsinabad man sa iyo. No, banya ko didis. Anong pruiba mo nga didis ako? Te ikaw ya, ate magkuton ko di sino ning iya to. Nya hodi yumi. Lantaw ba sa na to? No? Nagsulod man sa diya ho. Kung hindi kayo gusto mo mati, ti patsyad ang radyo mo ran hindi ka na mag-open. Galain na nabuot mo. Ginlock pang profile yo. Te ikaw hindi ka obvious, no? Kay ginlock pang profile mo. Oh, open la profile para makilala ta ka. Oh, kung hambal mo didi ako ikaw ano ka BBM. No bago lang ni guro ka butwa ay. Oh, sige. Ari naman sila. 38 minutos na nakaligan sa taknang lason sa aga. Ate sa to na pagbalag. Sa inyo da anong inyo opinion? Abe, just to be fair. Sa duha ka mga new fight nga mga congressman nga ini,
no? Ang rekto do ay matami na balaan gid nga do may mga issues corruption pa. May ara guro basi ginatago lang, no? Paway lang ginabuhagyag subuga si kita sa katapat nila ho. Mga libiste, sa part pa ni libiste tiniya antes pa sa nangin politiko, negosyante ni siya. Ang gisiling ta, bata pa pero bilyonaryo na. No? So, hindi ka mo magpati, no? Nga bata na sa Todori ni Gardara, oh. Lantawan nyo blang itsura ni Libiste kay naga-kwangid, no? Mix na, no? Pero daw ako maglantaw to, daw si Senator Loren, gidya itsura ito, no? Kung nagbabayi, guro na sa Senator Loren, lagarda, gina itsura niya. So, bata pa ni sa bilyonaryo na kami negosyo solar. Solar Philippines may yan na. No? So, siya ng Chief Executive Officer. Sa mga rekto naman niya, Arada, no? Ang combination gid ni sa actress Vilma Santos, no? Kag ni Executive Secretary Ralph Recto nga katsila man. Tingnan mo niya, no? So, pero nga aton da, no? Espektaron ta sa mga nagabalik-balik na dada or season na ginabi nga mga katapo sang House of Representatives, no? Aber, kung maisog ka mo kag ti pakibatuan tining kampanya sa korupsyon, no? Seryosohan nyo ini, no? Kay kaluluoy sa mga future generations naton, no? Nga magkalatubuan na sa buot, no? Maghalamtong lang, magmature lang, no? Nga ti mabugtaw na lang bla kita sa amuni nga sitwasyon. Nga sa ulihi nga mga inadlaw madinikada pag magalabay, no? Noted na gidya, no? Nga basta politiko ka, hindi man ko tani gusto mo, no? Nga ma-experience naton ini kus bagay sa aton ti takbalo, no? Basta sanog kita sa kalibutan. Pero sa sining temprano paguro ko sining sitwasyon, pwede pa maguro naton nga matadlong ang tanan, no? No? Nga nablang makita naton way sa politiko blang nga korap. No, para nga ti ang serbisyo magadiritso gid, no? Rekta sa baba o konpertahan sang tagsa kapuloy-an sa mga pumuloyo. Diba ni makaluluoy gining aton sini nga pungsod kun sigihon kag itolerar ta lang ini ang ining nasambit nga mga problema ita sa aton, no? Ang korupsyon sa aton sini nga pungsod. 40 minutos sa kaligan sa takna nga alas 8 sa aga. At sa aton sini nga pagpalaga naman sa aton sini nga para tutunan. Pagbalik sa aton para tutunan, no? At istoryahan ta man ang kalanabo Senado ho. Sa pungsod Pilipinas ato do wamak gurama ato duwak malam. Senator Dante Marcoleta kag Senator Pan-Piliping Lacson Senate Pro Tempore. Ang flood control man to nga report ang ginabaisan sang duwa. Ano matsagan ta do ay katapusan nga binaisay nila. Magabalik kita pagkatapos sinamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginhawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, panday, mekaniko, kantero, sampatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Ang Pioneer believe sa inyo. Ano mang trabaho, diskarte nyo'y pulido. Hanga at saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Saludo ang Pioneer sa inyo. Ikaw at ako, tuloy-tuloy asenso. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpupulong
Pugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Fluctuations kag nagapareduce ang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtub 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tubtub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglaba kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon, agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting, agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana agud masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Magamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imo nga home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nagatravel o kung nagacommute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agud ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan. Para sa private car owner,
kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kon truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling luxes. to 30% ang aton electric bill sa balay ang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari yung mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangunin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos ang nakaligan sa tak na alas 8 sa aga. Sa pekalinya, we have Attorney Jomax Ortiz, ato isa sa mga political analyst. Dari sa bahin sang syudad sang Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Check nato na, sa San Martin Attorney. Good morning sa imo, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce na Attorney. Good morning, Bombo Ponce. Sa aton maupod nga tagpalamati sang Bombo mayong aga. Alright, dili kita guro, no? Rekta na lang kita. So anong imong mga observation sa sining away sang libistik kag recto sa Batangas, no? Kubi nga ti anong expectan naton magresulta sini base hindi amo ang matabo sa magtimbang masani nga bahin kung maglala ang ining tensyon ti kahapon. Grabe, no? Privilege speech na pagbigyan gid si Leviste sa privilege speech kagin sabat pa ini pangpinan ang depensa sa bata ni Executive Secretary Ralph Recto. Attorney, una gid ini pabor ini sa aton nga mga pumuluyo because may expose the more nga for all mas mayo ang ginhimo ni Leviste nga masugid yan itanan para wala iya sang ginatawag nga untouchable sa aton gobyerno. Kung si Recto ka man o si Mr. Marcos, dapat lang nga i-expose na tanan. So ini para sa kayuhan. That is why Bombo Ponce, si Marcolita nagademand gid nga dapat si Ralph Recto, si former House Speaker dapat mag-apirman. Incidentally, ang depensa na gilang na nabili ni Senate President is interparliamentary courtesy or parliamentary courtesy, no? Nga hindi siya kung mag-refuse siya, hindi na. So kung hindi siya mag-refuse, that ends everything. Wala na sang ginatawag nga maipit mo siya. So that's why ini ang ginhimo ni Leviste. I think this is a good move for a congressman, no? Wala ya regardless kung ano ara sinanaya senador da subong, no? Kaga very crucial because ang impeachment trial base within the month masugod na dira sa Kongreso. This will affect already kung anong desisyon ni Senator Loren Legarda sa expose sang iya mismo nga bata. Di alang-alang man karon nga lain ang tindog sa nanay kag sang bata. So I think this is very crucial ang ginhimo ni
Congressman Libeste, Bombo Pons. Oo, pero tarong bala no nga idalon niya sa Kongreso o may mga aligasyon sa abi no sa mga rekto dito sa bansang Batangas no. Kay daw na mention niya to ining pagpundo ni CWS Party List Representative Edwin Carjola nga involved sa flood control scam sa 1 billion pesos sa kandidatura ni Velma Santos kag sa bata niya nga si Luis Manzano. Kung maghambal siya da, may immunity ka da. Bombo Pons. That's why ginimo ang kanina ni Congressman Libeste. Kay kung ihambal mo da iya sa parliament, ang ginahambal mo da tanan may immunity na. No cyber libel case can be filed against you by anybody. Outside sa House of Representatives o sa ibang nga forum, pwede ka mapasakaan sang defamation or cyber libel or whatever. Pero kung dira kaya sa maghatag ka sang privilege speech mo at the House of Congress, protected ikaw kay may immunity from suit ka sa sina nga mga statements mo da. In relation to that, ang hambal sang abogado sang nila ni Sara Duterte, no? Kay hindi ikaw makapublish, no? Sang statement sang AMLAC nga expose dira sa Committee on Justice. Question, pwede man bala ang, for example, Inquirer or Philippine Star maakusar simply because nga ang proceedings dira sa Kongreso, sa Committee on Justice, ibutang mo da ang mga deposito? Precisely the answer is no. Kay tungod nga ginkopya mo lang to, How can you as a publisher ma-filean sang kaso na kay gina-pick up mo lang exact pag-extract mo sang records based sa proceedings dira sa Justice Committee. In the same way, nga ang statement na ni Libeste via a privilege speech, hindi na siya mapasakaan anything even by recto sa ginatawag nga libel or whatever. So, mas mayo na gani Bombo Ponsa nga ma-expose na tanan. Why there's ang dapat ginatawag sacred cows sa aton nga gobyerno. Alalangay tadi tananti kung may salada si recto, especially kay Vilma Santos, nga ang pundo gali ito halin man to man sa isa ka contractor or whatever, and then let it be nga dapat expose na. I think that's a good sign. Kag natural man lang magdipinsa man si Congressman Recto against sa mga statements ni Congressman Libeste, Bombo Pons. Ang masubo lang sa attorney, kay kung sa 318 ka mga congressmen, isa lang ang nagapakigbato kag nagabulgar sa mga hindi amo nga mahilikoton, especially ko election kag issue sa corruption, no, attorney. So hindi man ni Japon mag-prosper? At importante ma-expose, hindi man naya Bombo Ponsya ang 318 niya mo himo sang political landscape, no? Just because gali nga majority sila nang gusto. May ginatawag nga saying nga nagasiling, he who is right is the majority. Kung ang isa ka klase sa 60 ka bilog, mangkot maestra, 1 plus 1 equals, ang tanan nagsabat equals 3, isa lang to. So sinong gusto? Kung di ang equals to, bumubons, bisan isa lang siya. So even if you're alone sa inang kongreso, kung independent-minded ka, wala nagakasayuran, nga wala na to epekto ang ginahambal mo. Ikaw lang ang independent-minded. Ang iba niya nagasunod-sunod lang kung ano. Mo sa bisan din nga forum Bombo Pons, ang tindog ya sa gusto nga tawo is the majority and not based on number. So sini Bombo Pons, mabutuhay na ni sa 318, 106 da ang mabuto. Sige, dali lang tama tutok ka na attorney sa duwa nga ini. So ano mangin epekto ay sa paglantaw mo sa Batangas? May posibilidad lang nga ma-clash ini ang Libeste kag ang recto for the next position abi sa piling kongro pagka-governor sa Batangas? Definitely, Bombo Pons. Kay tungod sa inaya, insulto na iya sa party sang recto nga hindi nila na mabaton nga involvement sila sa ginatawag ginatawag nga corruption. That's a stain already, not only in the name of the
kay Recto, no? Kundi at the same time kay Vilma Santos kasi iya bata. So kung mo na gina-insultuhan ka, siyempre madipinsa ka. Yes, You become now arch enemy. So sa dasong election, tanawan na sa pumuluyo. But to me, what is important is na expose ni Libiste. Kung ano man sabat ni Recto, the voters or the people will be the one to decide. Hindi kay ang mga kung ano man ang imong political fence kundi ang kanatuon dira, no? Ang sa gyapon ng kamaturan Bombo Pons amo ang mangibabaw. Right, no? So, ti amo ning aton nga bantayan, no? Sa dito ni bagay dagasin nga sangana ini, no? So, could be nga ti basi ipiton man ni ang mga Libiste, no? Because ang issue man tuligan sa iyang kompanya, no? Kag mismo sa Senado na siling mo nagina, no? Kay diri na mabalatan nato kanong linyada sa diri sa direksyon sang boto man sang Iloy ni Congressman Libiste nga si Senator Leonel Gadda sa Senado, attorney, sa impeachment. Yes, ang masa tabo sinada nga i-expose naman na sa mga Recto ang kay Libiste nga kompanya nga bilyon niya nga kompanya parte sa Solada to secure the vote of Lauren Legarda, no, sa impeachment trial kay sa subong Bombo Pons kung isipon mo unsi lang na. So the statement of Congressman Libiste will affect already the vote of Lauren Legarda sa impeachment trial, Bombo Pons. Alright, sige. No, anyway, thank you, attorney. Sa sanang time ka, good morning. Oh, thank you kag sa tanan mayong aga. Alright, no? Si Attorney Joe Max Ortiz. Kasi mambal ka mo nga daw sarakot ang kwan ni attorney. Gina-compare ya lang ina, no? Kay siyempre nga itong pinaka-punto ito di ay ning natabo nga privilege speech sa House of Representatives, no? With Batangas 1st District Representative Leandro Leveste. No? So, tigin sabat mo na kayo dipensahan sang bata kay ginakusahan to si Secretary Ralph Recto mo. Tigin sabat sa bata ay congressman man sa Sisig nga si Congressman or Representative Ryan Recto. No? So, muna ang aton nga lantawon kay dako posibilidad nga mabungguan ay gisalawat sa 2028 dira sa Batangas. Ang duwa ni Ryan Recto telang-alang pang padlagan senador kay 30 years old lang. No, si Representative Libiste alang-alang man kay 33 years old pa lang man. Amo na yung tanim mapanugod para nga ti kuan man ano, magsumpit man ang ilang pangalan sa survey pero ti 35 years old, no, dapat pwede padlagan niya senador. Pero ti okay gini na mo nga kausa kung tutukan gini kag i-maintainahon lang ni Representative Libiste dakong future niya sinidiri, no, sa bahin sang politika pa diri sa Pilipinas because man sang sining pagpakig-away niya, no, kausa niya against sa corruption. 1 minuto na nakaligan sa takna alas 9 sa aga, no? Atagta ang tiyempo ay makabaran sa Negros Power Tour Service sa ilang siring Black Time Program, no? Sa buong aga dire every Wednesday na, no? Dire sa ato siring pagpalagad, di man sa ato siring palatuntunan. So pamati kamo mga konsumidores sang Negros Electric and Power Corporation inyo na ni tiyempo, no? Makapamangkot kamo mag-live sila sa ilang siring programa sa buong aga. No, pagbalik naton may kaupod na ang Negros Power Tour Service upod sa inyo sining alagad nga magapungko dire, no, si Sir Sanmark Digala. Standby. Sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers.
Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka sang screensaver sa imo nga computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts gani mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakaibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, magano bu ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space, agud hindi ini maayawan sa pagpamala sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihanger na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o kon inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kon nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kon panimalay. Kung diyutay lang kamo, hindi magamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sa mas dako nga kuryente. Kabombo! I-combine kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. I-schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakas sang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan.
Is a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Here sa Bacolod City, I am your host, Martigala, and this is Negros Power Pay and Play. Well, I know nga, most of our kabombo dira is actually, waiting sa siningatan ng programa. Well, it's because maghahatag naman kita sa papremyo. Okay, all you just need to do is to pay sa ating third-party collecting agents, ang mga ginatawag dito nga TPCA. Ang TPCA ang mga itong partner sa pagbayad sang aton nga bill nga hindi ta nakinanglanon nga magkadto pa sa aton nga Negros Power Office. Gamiton nyo lang inyong cellphone o kon magkadto sa mga partners naton nga mga store outlets para magbayad malapit sa inyong nga balay. Ano ni bala nga aton mga partners? May kita bank and non-bank partners sa TPCA or third-party collecting agents sa pagbayad sang bill. Ano ang mga bank partners? Ang bank partners naton, Land Bank, Queen Bank, BPI Quick Pay, miyara kita Union Bank, Producers Bank, Metro Bank, BDO, Cag Security Bank. Sa liwat, amuning mga bangko nga pwede nyo mo gamiton sa pagbayad sa inyong nga bill. Land Bank, Union Bank, BPI Quick Pay, Producers Bank, Metro Bank, Security Bank, BDO, and ano pagid? Well, madawo pagid no sang options naton. May Queen Bank pagid kita. PNB, miyara pagid kita. Okay? So, ina ang mga bangko nga pwede nyo gamitan or gamiton sa pagbayad sang inyong nga bill. Either sa ilang application or pagkadtuman sa bangko mismo kag pagbayad, no? Ang aton nga non-bank partners, kung wala ka naman ya bangko, pwede ka di kabayad sang imong balayran. Miyara kita non-bank partners, miyara kita sa mga store outlets naton nga malapit sa inyo panimalay. Miyara kita Alvio, USSC, Palawan Pawn Shop, RD Pawn Shop. Pwede makita kakadto sa supermarkets, no? Sa Save More. Miyara man kita sa SM Bills. Miyara man kita sa SM's Hypermarket. And miyara kita sa ano pagid ni? Sa app ni, no? Or sa S7-Eleven, no? Usually may 7-Eleven gigit siya sa aton nga lugar. And also sa pinakapos pagid, may Maya kita and GCash and Palawan Pay. Iniya pwede ka muna ka-cash in, umbot lang kwartang ini ang GCash o Pay Maya kag ang Palawan Pay, pwede ka mo kabayad sa inyong bill. Just put your account name, account number and the amount, no, sang inyo nga bill. Now, pwede ko kabayad, miskan delay, yes, pwede gid kabayad. Pwede ko kabayad kung naotdan, yes, pwede gyapon kabayad. All you just need to do is to send us your screenshot sang imo, you proof no resibo mo nga nakabayad ikaw. Okay, now sa liwat sa atong mga konsumidores, if nakabayad ka mo sa gamit ang ipanglawag ko kagina, pwede nyo na isend subonggid sa aton nga Negros Power page para kamo ang magdaog sa aton papremyo. Kadto na subong sa Negros Power page, isend ang imo nga screenshot resibo. Kung nagbayad ka na nigad pang adlaw, last 2 months, pwede pa na. Isend na sa amon. Kung ara pa si mo resibo, isend na subong sa aton nga Negros Power page, ibutang inyo pangalan kag phone number. Kaya ikaw akon pagatawgan live diri subo kag i-confirm kag syempre idulong naton sa imo ang imo nga papremyo. Okay, luwas dira. Well, may ara kita further announcement, no, sa mga kabataan brand naton, no, hindi man sa kabataan kag sa iban man nga mga konsumidores naton nga naluyag nga ni bala nga maghampang sang burador or ang ginatawag naton sa English pa kite. Wow, kite gidja. Okay, ano namon, hingyo namon sa tanan nga ipagbawal kag hindi na pag-obrahon or kung mag-amo ka malayo sa mga poste namon bangod nga ano nga rason. It's because kung magsabit da gani ang burador or ang kite sa aton nga mga primary and secondary lines, well, dako ina nga risgo. Ano ang rason? Makuryente ikaw o kon magatugan 90% na niha in our observation subong
sa Negros Power, 90% nga nagatuga sang power interruption amo ang mga burador subong. Mga kahit ina. So gani kung makakita kita sang kabataan nga gahampang sang burador malapit sa poste or mas mayo pa nga pauntaton na lang ini bangod makatuga ini sang power interruption sa aton mga konsumidores, sa aton mga pumuluya. Gani ginahingyo namon nga tani hindi na pagsigiyon ang paghampang sang burador. Kag ano pagid syempre ang risk bala nga ginatawag naton nga makuryente kita. Oo, primary wire and secondary wire sa line na dadaan yang ginatubang nato, no? Makusog ina nga voltahe sang kuryente. Kag bolang miyara pagid iba no nga ginasaka pagid nasabit be ang kuryente be baw miyara pagid labi pagid kabataan baw abi nila si Spider-Man sila. Kwao nila ang burador baw tandugo ng primary or ang secondary line naton baw delikado gid na mga palangga hindi gid na pag-obrahon nga kwaon nyo ang pinaka nami nga obrahon naton hindi na kita maghampang sang burador. Iba na lang nga hampang. Ari pagid. Further announcement pagid importante ini. Well kabalo ako kami diri sa Negros Power nga kung may mga problema kita isa sa ginaobra naton padawag kita sa aton hotline numbers. May bag-o na kita nga hotline numbers, okay? New hotline number. Ang old nga hotline number hindi na napag-obraha, may bag-o na kita. Akon ina pag-announce, oo, miyara kita dugay-dugay, okay? Miyara na kita winners. So sabtang garing, okay? Ara na siya. Okay, hello, good morning. Hello, good morning. Taga diin kag pangalan? Hello, Maria Judy. Pero yung pangalan sa bill, iyasang partner ko. Pero It's ako okay. nagbabayad dito sa akin ng bill. It's okay, ma'am. Okay, ma'am, taga diin? Herbias Dos. Herbias. Ma'am, paano ka magbayad sa imong nga bill? Paano ka magbayad sa imong nga bill? Ano nga application? Ano? Clemente. Okay, wow. Okay, so Sa Alvio. sa Alvio. Okay, well ma'am, congratulations. Ikaw nang daog sa aton pa premyo. Ikaw pag-account sa amon nga team kung paano mo makuha ang imo nga pa premyo ha. We just want to ask valid ID lang sa imo nga husband, no, ang nakapangalan para lang ma-confirm naton. Okay, thank you so much ma'am. Congratulations. Okay, sa liwat sa atong mga konsumidores, no, magabalik ako. Congratulations sa nagdaog naton. Well, ikaw pag-akontakon sa amon nga team kung paano mo makuha ang imo nga papremyo. Now, going back sa atong nga topic, importante gini, miara kita new hotline number. Bag-o nga telepono. Or numero sang Negros Power para sa inyo nga concern. Klaruhon ko na ha. Okay, ang atong telephone number. Kuha na papel kag ballpen. Isulat ni. Hinayon ko ha. Ang aton nga hotline number, ang aton nga telephone number or trunk line number, area code 034-705-6372. Sa liwat, ang telephone number naton 034-705-6372. Okay. Ang aton nga mobile number, ari ha? Ang aton nga ang kagina trunk line number, ang aton nga another number range. Okay, may isa pagid kami ka telephone numbers nga ihatag sa inyo. Isulat pagid ni. Okay, kagina lain naman to, are duha ni, lain naman ni. Area code 034-705-6370. Area code 034-705-6370 kag 034-705-6390. 034-705-6390. Now, ang cellphone number naman ang ginapangayon nyo, are, isulat na ballpen kag papel. 0917-683-7250. Sa liwat, 0917-683-7250. So, amo ina ang aton nga new hotline phone hotline numbers mga konsumidores. Gani kung may mga problema, itawag dira sa aton
nga hotline numbers. O kon i-chat sa aton nga Negros Power page, no? So sa liwat may naman kita i-snap schedule, no? Nga gin-post sa Negros Power page naton. So do we have other winners? Okay, sa liwat sa atong mga konsumidores, no, isulat, ibutang nyo gid ang inyong nga pangalan, kag inyong nga phone number, kag inyong nga resibo, ang screenshot kung nga nakadaog kamo. So still gahulat kami sa amon nga winners for this round. Duha ka winner ang aton nga pangitaon. So gani ginahulat namon kamo, i-send na sa aton i-send na kay para aton na may ikaw na ang magadaog sang aton mga surprises. Okay, sa liwat i-send na ina, no? I-send na kay para ikaw ang amon bisitahon kag basi magdaog sang mga surprises. Okay. So we still have 3 minutes, okay? We still have 3 minutes bagahulat kita sa inyo. Kag sa mga konsumidores nato may mga few power interruptions kita, no, nga gina-post sa Negros Power page, hindi ko na paglawagon, bisitahi ang atong Negros Power page kag i-check kung ano ang power interruption schedule. Maayo gid na nga kabalo kita nga kay para kung may kilanglanon kita nga obrahon o gaobra kita sa panimalay, makahanda kita sang aton nga ulobrahon. Gani sa atong mga konsumidores kadto gid sa Negros Power page and mag-check sa mga information nga dapat ninyo mahibaluan, mga konsumidores. Okay, so ladies, sa aton nga mga ladies and gentlemen, ang mga konsumidores, okay, kita may nagasend pa. Wala pa gid. O sa liwat, biyar pa kita 2 minutes, no? Para mag-send sa atong mga detalye, ang atong resibo, para basi pa lang ikaw ang magdaog sa atong mga surprise prizes diri sa Negros Power Pay and Play. And padayon gid gihapon, no, sa pagsuporta sa atong nga programa, ang Negros Power Pay and Play. Every 9 a.m. Wednesday diri sa Bombo Radyo Bacolod, magahatag kita sa inyo sang papremyo para lang, no, maparealize sa inyo nga it's really convenient nga magbayad sa ating nga third-party collecting agents o kung ginatawag natin nga TPCA. So gani padayon. Okay? If mag-send ka mo picture, dunganan yung man ang inyong nga detalye, ang inyong nga phone number, kag inyong nga pangalan. Hindi lang ang screenshot. Kay para matawagan ka mo dayon. Okay, sa liwat mga konsumidores, madamo sang salamat sa pagtutok sa aton nga programa. Ang aton nga diri sa Bombo Radyo, ang Negros Power Pay and Play, mga konsumidores. So sa aton nga wala natawagan or wala daog sini, well, we can have it next week naman. Padayon kita sa paghatag sang papremyo. No? Sa liwat, madamo nga salamat sa pagtutok diri sa aton pinaka-informative nga programa. Kaupod ang akon nga team nga si Ana, si Luis, and si John Ted. This is Sunmark Digala. This is Negros Power Pay and Play. Madamo nga salamat, mga konsumidores. The preceding was a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Sa agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pagibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan ini sang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agud i-boost ang air conditioner.
Ini ang makabulig, agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana, agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan, ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, maggamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agud hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung maggamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala naganganga-apertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikadua, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Pagpanagan ng oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na ang nakaligal sa tak ng alas 9 saga. Ngayon ka po nagkapati dito sa ito na panatuntunan sa Bombo Hanay, Big Time. Si Bombo RJ Kim Kasipe, check na ton, no? Sa nito makabanan sa Sariba Tinoon, diri sa ito sa pagpalagad ang sugpo na, no? Sa ito sa ipabombo portion. Diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod, no? Kaya iti amotuligad mangkot na tonto ang mga vendors sa Talisay City daw medyo hesitant pa sa pagsaylo sa bagong merkado bangod sa kalayoon. Pero tunga tong reaksyon, may nagapabor, may nagapabor man. Pero ti amo na pinakapunto da kada kahulong don gid ano? Kung sa bagay ti bakabanan dito kon mabato na kabanad ng tawo kag ti makadtugid pangitaon gid ang merkado. Bagay ito, ay kada karon backload nga isda da karon ti lang mga matanga ka lang da. Kundi makadto kagid sa merkado, no? Sige lang, no? Panilagan tayo niya, no? So anyway, may sugpon diri makabanan kay tigin pa-follow up nato ng ining merkado nga bag-o kung saan o gid ini. Masugod operate kay ti daw kalaw ay mabang balon nga na humana pero hindi pa magamit. Ang lain pagid kay ti amo panipaklaro naton sa administrator sa Talisay City nga why pa nagamit ang merkado pero malo naman for rehabilitation. Dito ka hindi amo no nano naman. So man mga pala mong kutano na. No, dari makabalan sa aton siri nga mga kauturan. Ipabombo ta? Sige, ipabombo naton. Alright, check naton sa pekalinya si Bombo RJ Kim Kasipe. Bombo RJ, sa report please come in. Bago nga
Talisay new market, ang bagong market diri sa syudad sa Talisay ang pagasayluhan na sa natalana ining nasayluhan na June 1 o Hunyo 1, 2026 kung sa diin expected June 1 dapat wala na sang may mabilin dira sa daan man nga market or tindahan sang syudad sang Talisay. Ini ang payag mismo sang supervisor sa market o Talisay kung sa diin sunod sa iya dre dapat ang nagliligad pa ni kuntani man galing kay tungod man sa mga krisis man nga nagyan wala ini natigayon nga masaylo kag ari pang wala pagid na takod ang iya ka Negros Power kag ang tubig dira sunod siya when it comes sa tubig daw wala naman sa problema dira kay may deep well na kag also may man sang tangke galing kay daw kinalanon patakdan dira sang supplier man sang tubig amot silingon ng mga kontador ba ang wala pagid na pastar gid sang maayo kabagdanan nga medyo madugay o medyo natugayan pa ang saylo nila dira. Last na lang gid ni nga mga tikang para mapasaylo na ang mga pumuluyo dira. May plano man ini gani next year nga ay solar dira kag also mag-provide man sa generator kiti kun sa pagsulod ko to Bombo Ponds posible medyo mainit o kung mag-burn out kag medyo madulom dito yung area. So isa sa mga plano nila sa karon future plan rather ang ipasolar na para hindi man mabudlayan man ang mga pumuluyo dira or mga vendors kag ang mga nagabakal. Pero as for now latest update na katon ining mga residente dira posible ni mag silo dra or mga vendors naton dapat May 31 wala na sila or pinaka-importante sa tanan kapag June 1 dapat ara na gid sila dito sa tanan hindi lang niya pipila kay ti basi magambal lang mga iban nga ti ang iban niya hindi magsaylo hindi gid na pwede. So sarado gid ang daan nga public market sa June 1 kag ato na to dapat sila tanan sunod sa aton nga nakuha ang impormasyon almost ready na ini. Takod na lang gid ni ang kulang sang Negros Power kag sa tubig pag-providean man isang pa-service ang asang Talisay City para po sa mga vendors every i-park ini sa Kapitan Sabi kag plano man ini sang TMA schedule ni every 30 minutes siguro mas mapuno ang basa mo na ang magkakadto gilayon dito amot siningon may ara sila sang service ni from the cities pakadto dito. And also sunod sa aton nga nakuha ang impormasyon natapos na ni nagligad pa sang gapungko pa si Bjornel Lizares dira nagbulos siya ang iyaman nga asawa and last January painiman kuntani apang sunod sa aton nga nakuha nga impormasyon tungod hindi gid maayo ang mga drainage kag during pa ni the times ni Mayor Miling dre sang syudad man sang Talisay ang iniman nga tindahan so hindi na gid maplastar o hindi na gid amo na ka maayo ang sitwasyon sang tindahan dira kabangdanan nga posible pagagubuon man ina pagkatapos Bombo Ponds pero wala pa nabalaan kung ano ang ibulos dira. May pagtaas naman sa renta subong pero tiining ilang sitwasyon when it comes sa transferan una sa mga old vendors isa ka tuig nila 1 year free na sila tuway sila sa Balayran Bombo Ponds. Pagka next year mayara sila sa 35% ka Balayran after that year kag on the next year pagid ikatatlo nga tuig 50% ang ilaman nga Balayran matamato lang Bombo Ponds kiti nag-adjust man sila kag wala pa man sila sa mga nakarakong aktibidad man nga igata gilayon sa para sa renta dira. Ang gila tong expectation ni labi na gid nga ni daw ka nga isa ka mall. So sunog gani diri sa supervisor man nga isa ni sa mga matahom nga mga bagong tindahan diri sa Negros Occidental gina-finalize na lang ang mga kinalanon sang vendors day May 15 is supposed to be galing kay ay sila nakasaylo gilayon tungod nga ti mo na tungod sa power bla sa Negros Power katong sa tubig man. Yes mo Pons. Sa munang mga rason gali ko nga ado medyo na delayed ang pag-open sina no kay ti sa application sa NPC dugan daw ko hapos naman ang subong mag-apply ka. Exactly Bombo Pons ang buna gani nga ti isa sa mga dapat na gid nila sunog gani sa ila diri way na sang consideration pa dapat pagka June 1 sa ilo na gid
gilayon. So wala na niya. Wala man problema sa nambalaton, wala man problema de fuel. Also the water district Okay. lang, may tangke man dara sa mabaw. Gila binigyan ni kinalanon man ni para sa mga first section. Kag may ara dere ang ginatawag naton bombo ponds nga food court ya isa lang gid ya. Oh. Dara na tanan ang mga kalanan. Ginapreparahan pa ang generator kag Buka, Jay? yes, bombo ponds. Way ka plano kung anong himuon sa daan nga market kado bati ko ano tuod magigibawi na sa tag-iyada? Ano man? Suno sa nato lang nakuha ang impormasyon na bumupons ina tananda iya ka public mo suno kay Sir Sansing Mani ang under ni Saman sa o si kay Sir Jonathan Sansing Market Supervisor 3 man dira man sa nasambit man nga lugar. Estimated siguro mga 5 hectares ni sa Bumupons, no? Ini-public nga facility kay daw bilog na da bombo ponds mo away labot dito sa may prince sa punta daw ay labot kay personal lang una pero dira sa may market ang 5 hectares na ang wala lang din ay balaan kung ano gid bala ang obrahon gilayon matapos na bumupons kay ang isam lang dire sa ilang ang ginaplastar dire nga ginpasaylo tungod nga hindi na maayo kag tungod sa syempre nagatinad naman ang syudad sa Talisay dapat kinalanon kapatinad man ang ilang nga mga facilities dira so ang facilities nila naintin ko pong ko na medyo madugay-dugay kubon dira sa piyak sa nabo mo po sige pamangkot naton ti angay plus iban man nga mga tindahan example dira sa may syudad man sa Silay although nga tigin pa halin or may plano man nga ipag i-improve dira ang ining tindahan pero why say again pa sa ilo wala nag-build diwat bumupon so i-renovate lang niya si Sir Terdas oo yari aton pamatian na bumupons ang pahayag dire date gate it's June 1 Okay. at ginahulat namon ang connection sa NEPSI kag ang water supply. So aso na kung just in case na ma-connect pag ang tanan sa NEPSI to makuha na sa June 1. Okay. Pero hindi pa ni fixed. Amon lang ginahulat pero sa hapon niya ready na kami. In our side ready na. Now, almost tanan na vendors na gaan naman sila sa ila designated blocks. No, may mga minor pa kami na jutay na mga repairs na proti kung may mga jutay pa na okay naman lang na sige na mas kinara ng mga vendors additional na mga repairs. Oh yes. So, may arata kita bus na service. Iyan lang isang Talisay. So para hapos man sa mga vendors, sa mga consumers, customers na man sila Bali park na sa dira na yun sa may Kapitan Sabi or actually ginaplano na it's kuan yan isang TMA then may schedule every 30 minutes siguro or kada mabuta ang bus. Kadto sa New Market. Sir, so tricycle, lapot mo na ito. Bali, natapos na sa isang mga na January or last year. During the time sa niya ni Mayor Neil Lizares. Okay. Nag-start. Hindi na gid pati ang drainage it's the 19 during that time pa ni Mayor
Mayor Miling. So hindi na siya kuan susamo na ni subong ang population sa Talisay yung dako na. Ilan lang na ma-transfer. Okay. May actually mataas na siya ang renta pero subong pag-transfer ka free na siya ang rental for sa mga old vendors. Mag-transfer free na siya ang rental for 1 year. Then for the next year ang ilalang bayaran is 25%. For the next year pagit, ang bayaran lang nila is 50%. Amat-amat. Oo, amat-amat. Okay. So may programa man nga hindi ko man kay iban nga nga basi manggulpihan bala sila kagati nag-adjust man sila kay mga for sure ang mga customer naton mag-adjust man na pangitaon man ang ilaman nga mga suki at in-expect na inayan na market will be daw kita mo man nakakadto man to daw mall na siya. So gina-expect na mo na guro that is one of the best in Negros. Ang actually ang amon gina-finalize lang namon ang mga kinanlanon pa sa mga vendors, then ang mga jutay na mga adjustment sa mga kuan gin-adjust namon actually because dati ang power why pa katapos, then so gusto man namon ang mga vendors na pagka sulod gid nila daw nablang ready na gid. Oo, wala pa actually. Pero actually mayara na tada Dipwell. So ang water district naman na sila naman ang ma-attach sila kag may araman ng tangke sa babaw. So amo na siyang para kinahanglan gid na water from kinahanglan water ang fish section, ang meat section, ang food court. We have food court there sa babaw. Ang iyan na kuan ni Mayor na may kuan sa generator. Dason after sila ang iya pagid na next project maybe the next year na ipa-solar din i-aircon. I-centralize. Pero that's hindi pa na actually ang mayor is doing her best mga kasaylo tadayon para komportable man ang mga vendors at the same time ang pumuluyo sa Talisay magpabakal sa market. Okay. Bomo Ajay. Nga public market na to. Amo yan to bumubon sa payag dire. Yes, mga bonds. Amo yan to ang payag man sa supervisor sa market dire sa may syudad man sang Talisay regarding sa siniman nga pag matamat sa silo diri suno gani diri kay Sir John Terdas June 1 na gid why na gid iban pang space ra or amo na ang palugit gid silo na gid ni pagka June 1. Amo mga mo ng mga rason giliti mayo lang at least nabalaan nato na no ang mga rason sa likod ko nga hindi ni ay nasaluhan galayon kay kadamo sa pamangkot I think 250 million pesos ang budget sinimo no sa Talisay City para makapatindog sang commercialized nga market no. So manami man kay at least no ang mga LGU bla kay improve Bobo RJ pero ti seto ita man pero bagay bago pa man lang ako lang sinandara kay sa pamangkot ba kung mga conducive na sa tawo kung hindi kay because nga ti ulong doon mo no ang ining area pero lang taon na naton kung mag-operate na no Bobo RJ.
Exactly, mo pons before ka ta makakadto kung kinalanon mo gid hungdon to kay di wala man to yes iban pangatupad ang tupad to subdivision kag eskulahan. Namo na to sang mga magpakadto ka dito daw mo na naguro pinakalas nga negosyo dito amo nang tindahan Bombo Pons. Oo. So ini si Bombo RJ Kim kasi this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news information, basta radio. Bombo. Alright. Salamat sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Interview sa market supervisor no sa Talisay City sa status ng bag-o nga merkado sa Talisay nga gintukod. Naway pagid masaluhan tanaw. Base ko no kung maabot ng adlaw kag ti probabilities man na gid no masailuhan na ini. So mo naman ang aton panilagan kon bala no ti mangin beneficial ini sa mapuluyo sa Talisay o kon hindi. Pero matsaga ko no medyo kalayo gid no. So why na gid kita strategic nga lugar da nga butangan naton sang merkado. No nga konsidente kuan bala nang available sa tanan. No, sa palibot da kung ano da no. So I don't know ang himamaylan sa una nangin issue mo na dang ilang merkado layo mo pero subong na okay naman. Nalayo sa city proper. So na okay naman subong kay ti ibang tao na lang guro kung magdugay bla. So ti kung mabakal ka baboy, bakal ka isda, bakal ka kalanon sa matag adlaw tanan, mangita ka gid sa merkado. Pero la si iba naman sa lakyan kay ti do kapos lang mobility para sa ila pero ti majority diri sa aton way man mga salakyan. So gasalig mo lang kita sa mga tricycle kag mga PUJs da no para nga makakadto sa mga merkado. So panilagan na naton anyway ti ginsugpunan tang naton na aton iba Bombo portion sa sining complaint sa bahin sa bag-o nga merkado sang Talisay City until na wala pa na sugpunan. 44 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Standby na kamo sunod naton matahong nga drama. Ang misteryo sa kaboy alas 9:30 to alas 10. Once sa lab alas 10 to alas 10:30 ang Recuerdos de la Vera. Alas 10:30 to alas 11 sang aga. Miyerkules na katag-edisyon, Pizza 6 sa bulan sa Mayo tuig 2026. Igalakan si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papadupag pamatid sa Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa pagwa ng papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agod nga makamino sa gatong, likawan ang heartbreaking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan. Gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa heartbreaking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos to 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 kilometers per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 kilometers sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtub 300 pesos kada bulan sa electric bill?
Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tub-tub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglabak kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon, agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting, agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon pagsugod sa aton pag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Animal kan! Patyon ta ka, Ismael! Ano ginbuhat mo sa akon, anak? Tuwarik ng bagay si Ismael! Gusto na, Ramon. Maluwi ka. Gusto na. Ramon, gusto na. Ramon, gusto na. Basi kung mapatay mo si Ismael. Gusto na, anak. Gusto na. Buhay ako, Rebecca. Ba't kung pagid man ang animal ngayon eh?
Hindi ko siya mapatawad sa ginbuhat niya kay Rika! Ramon! Mapriso ka kung makapatay ka sang tawo! Ah! Pagkata ng mga pulis! Gusto na inakakastigo kay Ismael! Rika, anak. Tay! Anak, wala ko. Wala ko ikaw nasalbar sa demonyo nga to. Ginihimo niya ang tanan para mahimuslan ka niya. Sinubog ako sa sapat nga to. Wala ka sang sala, tay! Sino man ang magnauna nga may malain siya nga tuyo sa aton? Ilabi na gid sa akon. Ginplano giniyang tanan nga wala diri si nanay. Kagduha lang kitang ari diri sa balay, tay. Madunot siya sa bilangguan. Madunot siya. Tay, ano natabo sa imo? Kinakumos ng dugan mo, ah. Tay? Okay lang ako. Okay lang. Ano makapatay lang ako sa tao. Sa tuman ko nga kahakig sa natabo sa iyo. Ay, magabaan gid si Tio Ismael. Kinasumpa ko, ina. Ay, Ramon, may ibalita ako sa imo. Ano ina, Rebecca? Doon, nagdaog ka sa luto, ah. Ay, Ramon, may nakasugid sa akon. Nga si Ismael, gindala sa ospital. Tungod nagtaas ang blood pressure niya sa selda. Inali lang siya nga natumba. Kag wala gid siya mahawiran sang iya mga kaupdanan. Nalampos gid ang lawas kang ulo niya. Ano? Kag sinila nga hapon, ginbalita sa akon nga patay na kuno si Ismael. Ano? Ay, Ramon, nakabalos na si Rika. Nakabalos na siya. Oh, Rika? Ay. Rika? Ano natabo sa imo? Nga nagasuka-suka ka? Nay, kalain sa pamatsyag ko. Daw, nagginao ka yung sulok-sulok ko. Kanagalingin ang ulo ko. Ay, ano? Nay, sa banta ko, nagkahibalo na ako kun nga ikaduha nga bulan na ini, nga wala nag-abot ang period ko. Ay, Rika, hindi ka magsiling nga nagadala ka? Nga ginadala mong anak sang sapat nga Ismael nga ato? Hindi ako maluyag na may apo ako nga anak sang kriminal. Pero Ramon, ano ang himuon naton? Ano na lang ang mangin resulta sini sa kabuhi ni Rika? Nay, tay, nakasala na si Tio Ismael sa akon. Pero ginbayaran na niya ini sang iyang kabuhi. Wala sang sala ang ginadala ko. Anong but mo silingon? Buhion mong bata ngayon, ha? Tay, hindi matadlong sang sala. Ang isa pagid kasala. Oy, anak, nahangpan mo bala ang ginapanghambal mo? Wala ka pa makatapos ang imo pagtuon. Nay, tay, nakadesisyon na ako. Buhion ko ang bata nga ini. Kag ibunag sa kalibutan. Rika?
Nay, kamusta ang akong baby? Ay, okay lang siya, anak. Suno sa doktor, wala man siya sang diferensya sa lawas. Ay, salamat kung magsubong si nanay. Ay, may isa lang kabutangan na balakan ko para sa iya, anak. Ano inanay? Pasensya. Kanadulaan ako dahil sa panglibutan. Sang napagwa ko na siya. Wala na ako nakahibalo kung ano na dayon ang nagkalatabo. Ay, naumpawan ka na, anak. Sa hindi madugay, dalo na siya diri sang nurse sa aton. Ay, siya na ina. Siya na inang ginakugos ang nurse. Ay, nay, ano ginahipis ang baby ko? Gutom na siya. Kag kinahanglan na niya ang gatas mo. Ma'am? Ari ng baby mo, oh. Isaylo ko na siya sa imo. Nurse, salamat, Gid. Ma? Ano natabo sa iya, kuya? Birthmark niya ina, ma'am. Nagalikog gid sa iya isa ka, kuya? Ay, amoy na kung taning luya ko nga ihambal sa imo, Rika. Ang yunar nga nagakulap sa iya na wong. Ay, ma'am. Ang iya na lang pidya ang masbilanon sa imo bayin sa lunar niya nga ina. Sa subong, dapati anay siya sang imo gatas para nga maghipos na siya. Ano ko nung tawag sa lunar nga ina? Congenital hearing nevus kuno tay. Kadamol gid sang birthmark niya nga ina. Kag may buhok pa. Sigurado nga sunlugon gid siya sinasang iban nga mga bata kung magdako siya. Ang importante, maayong lawas niya, nay. Tay. O galing ta na lang atubangon naman ang mga tao nga mahusga sa iya sa pila ka adlaw. Ricky, dali na. Idolong ka ni Lolo sa school. Hindi ko mag-school, Lolo. Aha? Nga how? Bad si Heart. Monster ko kuno. Ano? Sino si Hartman? Ang classmate ko. Gintawag niya ako nga ugly monster. Bah, kanami sa ngalan niya. Heart? Tapos kapanuya sa gali? Ay, sapak ka man na sa iya. Hambal mo bad siya, hindi bala? Kung bad nga bata, hindi ka na magkadto sa langit. Kani pa ba ilan siya? Andali na. Mas cool na taya. Ramon, nagmuno sa akon si Toto Ricky. Kaginasuyaan sa kuno sang iya classmate nga si Hart. To wala man na sang nagasuya sa iya halin sang una sang nursery pa siya. Baguhan na nga classmate niya si Hart. Kung makasuya sa ato na po, daw wala Hart. Ay, ang mabudlay lang sini kung makapanugid siya sa iya Iloy. Sigurado nga malupok gid sa kakig si Rika. Ay, hindi na lang pag-imuno sa iya kung nag-video call kita sa iya, ha? Kagambali man si Toto Ricky, nga ako lang bahala sa Hart nga ina. Nga sige, para nga malikawan man nga ma-stress ang aton anak sa iban nga pungsod. Nay, lapit na lang matapos ang kontrata ko. Makapauli na ako dira sa aton. Maayo gid anak. Baw na hidlaw na gid kami sa imo. Ilabi na si Tuto Ricky. Damo ako sang sorpresa para sa iya, Nay. Patod nga malipay gid siya sina anak. Magdako si Ricky. Posible gid gali nga magnipis ang nibos niya sa kuya, Nay. Suptan ko ina.
Toto Ricky, nagibi ka naman ay. Lolo, si Hart, nag-promise siya kay teacher. Hindi niya ako pagsunlogon. Pag sunlog, mangyapong ko niya liwat. Amo bala? Pabay lang. Kay hambalon ko si teacher ninyo. Nga istoryahon ang iya nga yaya. Nga sawayon siya nga hindi naman nunlog pa. Oo, Lolo. Kabagi niya kay Hart ya. Toto Ricky, tanawa kung sinong nag-abot. Ba? Mama! Ari si Mama! Ricky boy ko! Ha? Hugot-hugot kitang hugs ang baby ko ba? Mama, hindi ka na magbalik sa Dubai. Anak, mapahuway anay si Mama Para kapahuway man sugat dulong si lolo mo sa school. Yay! Anak, ka-cute sang imo nga wings. Daw angel kagid kong tulokon. Happy ko bala, Mama. Ay ara ka sa Angel Day namon. Yo! Bisa naka-angel attire ka? Ugly monster ka man gihapon, Ricky. Ma, anong siling mumiga? Ugly monster si Ricky? Mama, permi akong na-vlog na tawag nga ugly monster. Kaya bilang ko permi. Heart? Mommy? Oh, anong problema diri? Ang anak mo, gintawag niya nga ugly monster ang anak ko. Husto bala ina? Ay, tikian mo na nakita niya. Wala nagabutig ang bata. Oh, ano? Kun amo, ginapasagdan mo na lang gali ang anak mo nga mangbuli? Amo gali na nga naanda na lang niya, kay wala mo kinasaway. Ay, hindi ko na yan sala, nga maanyag ang lahi namon. Kang inyuya, amo na. Gali. Bas ihinulsulan mo ang katalom sa mga tinaga mo? Wala ko labot. Heart, dali na. Mapalayo kita sa ugly monster. Malatnan ka pa na karon. May adlaw gid ka mo. Hindi sa tanan nga tion, maanyag ka mo. Rika, malaking nga balita. Tay? Anong natabo? Ang classmate ni Toto Ricky nga si Hart. May malaking nga natabo sa ila. Si Hart nga nagapahibi pirmi kay Ricky? Anong natabo, Tay? Sus, nalapnos gid ang panit nila sang iya iloy sang hinali lang nga naglupok ang ila pressure cooker. Natabuan nga ara sila sa kusina Gani, nalisuhan sila nga duha. Ano? Nagaluto ang iloy niya sang Spanish sardines sa pressure cooker. Ambot ko nga hinali lang nagsigabong. Sa ilagid nga duha nag-agsik ang nagabukal-bukal nga mantika. Gagangguya gid ni Hart, amo ang natamaan. Diyos ko! Mama, si Hart bala, lapad-lapad ang iya face mask. Wala niya ginakuha. Kinapaso na niya face, anak. Ginatago niyang iya scars. Kay basi kung sunugon siya. Ha? Ako gani. Wala ko man ginatago nga kon birthmark how? Basta anak, hindi ka gid manuya bisan kisino ha? Para wala ka sang feelings nga ma-hurt. Kay abi mo, ginabalusan ka na sang ginahimo mo. Ha? Ginbalusan gali si Hart kag si mami niya? Siguro. Kay nagapanuya sila Amo na nga hindi mo sila pagsundon. Okay?
Kunda mo na savings ni mama, panamion na nato ng imo nga face. Hindi na ko dahon pagtagon nga monkey kag monster. Hulaton mo na lang nga may money na ta, ha? Okay, mama. Amo na yung good boy ko nga anak. Magabian, di natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Bas Paradyo Bombo! Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agad makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada duha ka semana, agad man siguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space, sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imo nga home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag maggamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agad ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling losses. to 30% ang aton electric bill sa balay ang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari ang mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85%
sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bango rin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy-saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imo nga computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts gani mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakaibalukas ang efficient nga paggamit sang dryer, maganubo ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space agud hindi ini maayawan sa pagpamalas ang bayo. Kung mainit ang panahon, ihangar na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga Joy Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, kinahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sa kasaysayan ni Jessa, kagin pasakop ni Nanay Nena, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang pangako. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Ay, paano natabo nga wala naghahambal si Catherine? Sang napatay si Mr. Campos, dito ka nagsugod nga nag-unta siya sa paghambal. Oh? Ginpalantaw siya ni Jackie sa mga espesyalista. O ti, anong resulta? Isa lang ang ilasabat. Na-traumatize siya sa kamatayon sa iya lolo. Ano? It's understandable. Siguro, close sila katama. Matuod na. Kagsugod sad to. Kay Jackie lang kag sa amon, pahamtang kag-relax ang buot ng bata. Wala ako makahibalo. Kunya ang ginasugid ko initanan si imo. Hindi kita dapat nga. Oh, okay lang. Mapabilin ako diri sa makadali para kay Catherine, kagay Mrs. Campos. Nakita kong katingala sa mga mata ni Allen. Apang, hindi ko inipagsapak ko na. Sa nahibalan ko, wala ka pa isa ka bulan nga nagtiner sa mga campus, Jessa? Well, bakuha niyang ano man niya gusto niya sa tanan niya oras. Bakasyon. The so-called thesis. Tama kasi mo ka-sweet, kag thoughtful. Imagine ha, nagkadto ka gidiri, agad bisitahon si Mrs. Campos. Ilabi na subong, makalikad ang among... Kinanglan niya buhaton niya ina. Ha? Yes. Tungod iloy niya si Mama Claudia. Oh, I'm sorry. Pero sikreto pa blagya po nina? O kung hindi na? They are family anyway. Ginbutang niya ako sa lang-alang sitwasyon. Gusto si Jackie. Claudia is my biological mother. Kaya ko gusto ng gubo ng kadingay ni para istoryahan ang skeleton sang pamilya. Si Jackie nang bahala na magsugid sa inyo sang tanan karon. Kag bahala na kamukon bala. Gusto pa ninyo nga makig-abyan sa isa ka bastard nga kasubong ko. Kag siguro, ginhinulsula ni Jackie kung nga ginusikan niya sang tion ang isang kasubong ko. Hindi kayang katabunan sang kalibutan kag ginahulagan ko. Kag kwarta sang pamilya ko ang pagkabastarda ko. Kag nadumduman ko ang insulin ni Jackie sa akon sa kabes. Nga old-fashioned siya nga size ang lalaki. Excuse me. I'm sorry. No. Hindi kami pagpaminsara, Jessa. Kagsinsya na lang ang pakaisa ko, ha? Amo ko palang nakita nagsubong sina si Jackie, Jessa.
Ang matuod, wala ako sa nadumduman nga nagpanuya siya sa babayi. O kung ginpakahuyan. Napiyaran ko lang. Nga daw, wala niya naluyagan ang pagpakig-abyan ko sa inyo. Sa inyo nga mag-asawa. I doubt it. Hindi natin pag-i-spoil ang panyapon na ngayon eh. Maakig si misis ko eh. Kung hindi mo ako pagbuligan sa pagkaon sang ginluto niya ngayon eh. Okay. Nagapauli na kami sa balay sa mga campus. Kaginapatong anamon si Catherine. Kaginasandig silang ulo niya sa akong butkon. I'm sorry, sorry sa ginpangambal ko kay na. Nung naglapaw na ako sa kurit. Hindi ako magsaban. Kaya wala man ako sa isaban. Nagapati ka gid bala? Importante sa akon kung bastarda ka o kung hindi. Hindi ko gustong kahambalan, ina. Damn it. Sorry sorry gid. Nahinalian na ako. Okay lang bala ka mga duha? Nagatulog sa akon si Catherine na may katingala. Kadugin ang kulbaan. Catherine, it's okay. Gusto mo bala nga sabakon ko ikaw? Nagtanong siya. Sabakon ko siya. Karika. Relax, ha? Anak, I'm sorry, ha? Hindi ko hungod nga magprinos ang gulpi. Ginsanding niyang ulo niya sa dugan ko. Hapulasan ko sang mahinay ang iyang braso. Pareho sini. Nagbatsyag siya sang katuyo? Wala ka bala sang ginbatsyag nga sakit? Sa ginprinuhan ko sang gulping salakyan. Jessa? Wala. Kung mahimo, palakta ng salakyan. Kaya ginatuyo ng bata. Ibutang ko si Catherine sa kama, ha? Ara na, naplastar ko na siya. Pwede ka man makatulog diri sa kwarto niya. Para bisan paano, may kahupod siya. Kagbuas, pagkaduon ko lang diri si Yaya Nena. Sinong kaupod sang bata diri? Sugod sa natabo. Ako. Pero feeling ko, hindi ka magpasugot nga diri matulog. Hindi bala? Isa lang ako ka mangunguma. Kag hindi isa sa mga nabasa ko sa periodiko nga nakaupod mo. Luwasin na. I don't go for a quickie, baby. Good night, Jackie Frial. Good night.
Aga na gali. Si Catherine. Nagatindog siya sa tiilan sang kama. Kagalaw yata ng iya Barbie. Ay, hi. Good morning. Kari ka. And give me a kiss. Nagsaka siya sa kama. Nagkamang siya palapit sa akon. Kaginalokan ako sa guya. That was sweet. Kari ka, hug ka ni tita, ha? Uy, basa ang buhok niya. Kag masimutan ko, ang habon pang paligo sa iya. Nagpaligo ka na? Makaibalo ka magpaligo nga ikaw lang? Naglungo siya. Uy, nagpanaog siya sa kama. Ginabutong niya ang kamot ko. Buwag silingon. Ginapabangonan niya ako. Okay. Madali lang, ha? Mabangon ako. Anong buhato naton? Nagapakadto kami sa kwartahan. Buwag silingon. Magwa kami diri sa kwarto. Buksan mong kwartahan, ha? Gintulok niya ako nga nagayihom. Kinauyata naman niya ang kamot ko. Kaginabutong pa kadto sa hagdanan. Uy! Hinay lang, ha? Hinay lang. Basi ko mahulog kita. Ari, nagapakadto na kami sa komedor. Nasimutan ko ng kahumot sang kape. Uy, natudlo niya si Nanay Nena. Husto na. Si Nanay Nena ang ginamin niya nga nagpaligo sa iya. Nanay Nena, good morning. Handa ko na ang pamahaw. Madali lang, ha? Ano pala ini? Ano do kabugnos ang napakita ni Nanay Nena sa akon? Sa natandaan ko, mabuot siya. Kag mainit ang pagbato niya sa akon diri. Si Catherine na lang pakauna, Nanay Nena. Nagapangapi lang ako kun aga. Uy, ang matuod. Hinali ako nga nagbatsyag sang kagutom. Sa ginaluto ni Nanay Nena, apang hinali lang ako nadulaan sang kana sa makita kong reaksyon niya. Ginakasubo ko, gid. Nga wala mo magustuhan ang pinirito nga tapak kag kalukalo. Nga ginparisan ko lang sang ugang nga balingon. Silinga lang ako kung ano ang gusto mo nga kaonon kay lutuan ko ikaw. Ginagkuwit ako ni Catherine. Yes? Ginasanyisan niya ako nga bagpungko ka magkaon. Papungko na lang ko. Nanay Nena, nagbagong pensar ko. Kaguluto matuod sang kahamot sa balingon Kanamit gid sini. Gusto ka? Madali lang. Kay kihadan ko ikaw sang Bombay kag kamatis. Butangan ko sang jutay nga langgaw. Agud nga buhaton mga sausawan.
Ana, nagustuhan mong pagkaon? Nagayong siya nga nagatango sa akon. Good. Good morning, ladies. Ari na siya. Hello, my baby. So, nagabot gali kagabi ang salakyan kagamit mo? Nakita kong salakyan mo sa garahe. Oo. 30 minutes ang nakaligad after you left. Kag, aga pa kayo nang nagbalik sa syudad ang driver. Nagbus lang siya. Amo pala. Oh, uga balingon? Baka namit siya. Para sa mga pigadong kalanon nga ini, hindi bala Miss De La Cruz? Hari ka na, gali, Jackie. Madali lang. Kay dugangan ko na lang luto ang uga nga balingon. Ano kay, daw nalingaw, bansang pagkaon si Chisa. Naga-enjoy ka mo sa pagkaon sa uga nga balingon? Ha? Nagayuhom siya. Kag kanami halukan sa iya mga bibig. Anaga? Nagpungko siya sa tupad ko. Uy, nagkapadyama ka pa? Anong malain daw? Well, as far as I know, ang mga fashionable nga mga babae, nagasuksok sa mga sexy nga mga negliges. Hala. Subong na ako nakadumdum. Nagasuksok gali ako gihapon sa akong pangtulog. Apong bisan pajama ang ginasuksok ko, pero made of satin naman. Kamakita gihapon ang curves ko, no? Tabunan ko sang pasimple sa akong mga butkon ang akong tughan. Oh, don't worry about virtues. Feeling ko, wala na sang nabilin sa imo. Sabton ko pa kung tani siya. Apa nakita ko si Catherine na nagatulog sa akon. Na doon nagkakabalaga. Ang ngayon ka, matindog na ako. Kamagbiya dito sa komedor. Excuse me. Sagsano ka pa ng imbastos, Jackie? Ba? Nanay Nena? Ginatulog ako sa nga kunanak. Kamay pa. Mahalin na lang ako diri. Hindi na lang pagsapakang mga tigulang katirin. Ilabi na gid ang amay mo. Halin pa kahapon nga nagainit ang ulo niya. Mata sige na. Kadayunan ang pagkaon mo. Nakita ko nga naghangpanay ka mo ni Jisa. Maayo. Sige na. Magkaon ka pa sang maayo. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan niyo sa pagpamati ang kasaysayan ni Jessa, nga ginpasakop ni Nanay Nena, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, ang pangako. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday.
malasilasang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o kung inner pa kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud baga duot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sa mas dako nga kuryente. Bombo! Ikumpay kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Ischedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pag-ibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2.
Limpyuhan ang air filters sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance ang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, maggamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agod hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung magamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala naganganga-apertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikadua, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang heartbreaking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan, gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa heartbreaking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe.
Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtub 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tubtob 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglabak kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon. Agud hindi ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga may sanga sa Dalan Guangco, Aldeguer, Terminal Market, SM City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo sang Hot Panawagan! 48 minutos na kaligid sa taka ng alas 10 ginapanawagan kay Jari Claro. Kung din ka man diri sa Bacolod dokon sa probinsya sang Negros Occidental, palug magkadto gilayon sa Public Attorney's Office bangod tama gid ka importante. Pwede ka man makapanawag sa telepono 034-434-8358 034-434-8358 o kon sa 034-431-3678 034-431-3678 o kon sa 0963-618-0824 0963-618-0824 o kon sa 0910-996-8991 0910-996-8991. Kung sino man ang nakabati sa nga panawagan kada kilala kay Jari Claro, palug lang pahibalo sa iya o kung sa iya nga mga paryente. Ang nagapanawagan ang iya abogado, Attorney Camille Ann Celis, Public Attorney 1 sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan si Michael Villason sa Hacienda Lourdes, Barangay San Pablo, Manapla, Negros Occidental. Paliog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office o kon manawag sa numero 034-431-3678 034-431-3678 o kon sa 0963-618-0824 0963-618-0824. Kung sino naman ang nakabati sa nga panawagan kanang kilala kay Michael Villason, paliog lang pahibalo sa iya o kung sa iya nga mga paryente. Ang nagapanawagan Attorney Jennifer Banyas, Public Attorney 1 sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan sa sino man nga nakakita sang black nga backpack o kanitom nga backpack nga nagaunod sang 3 ka external hard drive, headphones, wallet kag cellphone. Ina siya ginapanagiyahan ni Frederica John Villanueva sang Zone 2 Anilao, Pavia, Iloilo. Ini ang nadula sang Abril 24 dira sa Bias sa Aquino Drive. Gani sa sino man nga nakakita palog lang turn over diri sa Bomba Radio Bacolod
o kan mag-contact kay Frederica John Villanueva sa cellphone number 0951-426-0336, 0951-426-0336. Bangod importante gid na katama. Ang nagpanawagan na Frederica John Villanueva. Ginapanawagan kanday Nelson Pecha, kag John Robert Amore sang Bacolod City para magkatugilayon sa Public Attorney's Office bangod tama gid ka importante ukon manawag sa numero 034-431-3678 ukon 0963-618-0824. Kung sino man ang nakabati sa nga panawagan kana kilala kay Nelson Pecha kag John Robert Amore palihog lang pahibalo sa iya o kung sa iyang mga paryente. Ang nagapanawagan Attorney Cindy Delphine, Public Attorney 2 sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan kay Arnel Garzon or ginapanawagan kung sino man ang nakakita kay Arnel Garzon sang Barangay Pandaron Silos, Murcia, Negros Occidental. Namising siya halin sang March 1, 2026 kay naglakat ni siya way na nakabalik kay suno saya nga ilo hindi man siya gidman katultol pauli. Si Arnel Garzon maniwang ning iyang panglawason kag hindi siya makabati o kon apa kag bungol. Basa mina siya nga umbilay sang sako nga may unod nga mga bayo niya sa banang palatandaan sa kay Arnel Garzon. Base nakasayo adara sa inyong barangay somewhere sa Murcia o kon sa kaiping nga mga banwa, palihog lang mag-contact sa iyang Iloy, Mrs. Evangeline Garzon sa numero 0970-721-5116, 0970-721-5116 o kung kay Mrs. Mayoga sa cellphone number 0927-744-9599. 0927-744-9599. Ang nagpanawagan ang iyang Iloy, Mrs. Evangeline Garzon. Ginapanawagan si Virgilio Alpar Misa dira sa Barangay Tangob, Bacolod City, palihog magkadto insigida sa Public Attorney's Office bangod tama gid ka importante. Kung sino man ang nakabati sa nga panawagan kada kilala kay Virgilio Alpar Misa dira sa Barangay Tangob, palihog lang pahibalo sa iya o kung sa iyang mga paryente. Ang nagpanawagan Attorney Marian Hunco, Public Attorney 2 sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan kung sino man na nakakita sang cellphone Army Green nga Realme C85 nga unit ang ina siya ginapanagyahan ni Roel Pananganan pero nadula sang Abril 28 dira sa East Homes 2 Barangay Estefania, Bacolod City. Kung sino man na nakakita palihog lang turn over diri sa Bomba Radio Bacolod mangod magid na siya ka-importante. Ang nagpanawagan Roel Pananganan sang Barangay Estefania, Bacolod City. 51 minutos na kaligid sa tak ng alas 10 sa moyatong aton nga mga hot panawagan sa sining oras. Sa masunod nga 30 minutos, tugang nga hot panawagan dulong gihapon sa inyo sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga yara na subong sa Plazuela de Iloilo, Diversion Road, Mandurriao, Syudad sang Iloilo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Alam. Mahal ko. Hindi.
Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Paalam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon sa inyong lahat, mga masugid naming tagapakinig dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Nandito na naman kayo ulit na magbigay aliw sa inyo at lubos na nagpapasalamat sa palagi ninyong pakikinig sa amin sa mga drama na ginagawa namin dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na inihahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Ngayon, ating pakinggan ang karugtong ng sulat o recuerdo na isinasadula namin. Recuerdo ni Dalia dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. At ngayon, ito ang karugtong ng sulat ni Dalia. I have loved you more than I could. Mabuti at nakapasyal ka, Rafael. Pinangako ko kay Dalia na madalas ko kayong bibisitahin, Ananias. Magkakasalubong pala tayo. Oo. Kinumusta ko si Nana Sanang dahil sinabi ni Tata Ulpiano na nahirapan siyang makahinga. Oo pala, Tata Ulpiano. Natutulog na ba si Nana Sanang? Nandun siya sa kwarto namin, nakahiga. Sige, Rafael. Mauna na ako, eh. Ay, si Dalia siguro ang tumatawag. Sinabi niya kasi
natatawag siya ulit ngayon. Hello, anak. Itay, kumusta kayo dyan? Mabuti naman. Nakahiga ang nanay mo sa kwarto namin. Oo nga pala, nagkasalubong sina Rafael at Ananias dito sa bahay. Pero umalis na si Ananias. Ganon po ba? Bakit nakahiga si inay? Hindi ba maganda ang kanyang pakiramdam? Alam mo naman ang nanay mo, mahina na ang katawan niya, kaya laging nakahiga. Kayo na lang ni Dalyang mag-usap, Tata Ulpiano. May ibang pagkakataon kami mag-usap ni Dalya. Dalya, tawagan mo na lang daw si Rafael. Hindi rin ako magtatagal, Tata Ulpiano. Dahil alam niyong gumamit na ng cellphone. Kung kailangan yung tulong ko para itakbo niyo si Nana sa ospital, tawagan niyo lang ako. Narinig ko ang sinabi ni Rafael, Itay. Tignan niyo kung kailangang maipakita sa doktor si inay. Oo, anak. Sige, yan muna, Itay. Ipagpapatuloy ko ang aking trabaho. Ay, ingat ka dyan. Sige, Tata Ulpiano. Bibisitahin ko kayo ulit sa susunod. Kahit 3 araw. Dadalawin ko din si Dalya sa Hong Kong. Hindi napatay ni Itay ang cellphone niya kanina. At narinig kong sinabi ni Rafael. Bibisitahin niya daw ako dito sa Hong Kong. Kaya niyang gawin yan. Dahil marami siyang pera. Oh, si Mina pala. Hindi ko pa siya nakita. Mula nung nag-day off kami. Hindi ko rin siya nakausap ngayong linggo. Ilang beses kong tinawagan. Ngunit hindi sumasagot. Bakit mo ako pinilit na pumunta dito sa ospital? Madagdagan na naman ang gastusin. Ay, at dinala mo ba ang cellphone mo? Nag-text ang anak natin. Ang sabi niya, kung narito na daw tayo sa ospital ay tawagan ko siya para malaman niya ang sitwasyon mo. Sige, nagri-ring na. O yan na. O yan, sumagot na. Ito cellphone. Sapin mo. Hello, Itay. Kumusta kayo dyan? Hello, anak. Kumusta ang pagpapacheck up ni Inay? Niresitahan siya ng malalakas na gamot. Sabi ng doktor, kumain daw siya ng masusustansyang pagkain para gumanda daw ang kanyang pagtulog. Huwag lang yung sleeping pills dahil baka masama ang epekto niya kay Inay. Kausapin ko nga si Inay, Itay. Sana, kausapin ka daw ng anak mo. Ito cellphone. Ay, yan sige. na. Anak, kumusta ka na dyan? Ay, naiiyak ako na nakarinig sa boses mo. Gusto ko ka nang makita. Ay, Inay, ingatan ninyo ang inyong kalusugan, ha? Ano ba itong mag-inang to? Nag-iiyakan na kayo. Akala ko hindi tayo magkikita, Mina. Anong nangyari? Bakit ganyan ang itsura mo? Nagkasakit kasi ako. Hanggang ngayon, mahina pa ako. Pero pinilit kong lumabas dahil palagi akong pinapagalitan ng amo kong babae. May sakit nga ako eh. Sobra naman sila. Hindi ba sila naawa sa iyo? Kaya kung minsan iniisip ko umuwi na lang ako sa Pilipinas. Sorry ha, kung hindi ko nasasagot ang mga tawag mo. Nagtataka ako kung bakit hindi mo sinasagot ang tawag ko. Mahina kasi ako, pero pinipilit kong magtrabaho.
Parang hindi ako makapaniwala. Kanina, tinatawagan mo ako at sinabi mong pupunta ka dito sa Hong Kong. Miss na kita. Hindi ako magtatagal dito sa Hong Kong. Basta, okay na yung 3 araw. Naiintindihan ko kung bakit hindi ka pwedeng magtagal. Dahil sa negosyo nyo. Talaga, mahal na mahal kita. Hindi ko alam kung kailan ulit tayo magkikita, Dalia. Ano? Hindi. Please, Rafael. Dalia, bakit mo ako tinulak? Hindi maaari to. Mahal kita, Rafael. Pero dapat, hindi tayo magpatukso. Paano kung mabuntis ako? Mahirap na. Lalo't andito ako sa Hong Kong. At si inay ang iniisip ko. Anong nangyari kay Nana Sanang? Narinig ko sa kapitbahay. Tinakbo niyo ulit daw sa ospital. Nahihirapan siyang huminga, Ananias. O sige, mamaya kita kausapin. Kausap ko si Dalia sa kabilang linya ng cellphone. Sige po. Si Kuya Ananias yatang narinig kong nagsasalita, Itay. Oo, tama anak. Nalaman niya kasing naitakbo ang nanay mo sa ospital. Kumusta na si inay? Ayun, nakatulog na. Huwag kang mag-alala. Maayos at maganda ulit ang kanyang paghinga. At si Rafael, Itay, hindi pa ba siya pumupunta dyan? Matagal nang hindi dumadalaw dito. Hindi ko pa malaman kung pupunta siya dyan sa Hong Kong kung hindi mo pa sinabi sa akin. Pero mahigit 2 linggo nang nakalipas. Bakit kaya? Siguro busy siya. Kung ganun, totoong pumunta si Rafael sa Hong Kong, Tata? Anong sinabi ni Kuya Ananias, Itay? Ananias, mag-usap kayo ni Dalia. Paano mo na lamang pumunta si Rafael sa Hong Kong? Sige, mag-usap kayo. Ayan, cellphone. Hello? Hello, Dalia. Isa sa mga pinsan ko ang nakapagsabi. Kararating nila kahapon. Hindi niya kilala si Rafael. Pero si Mina ang namukhaan niya. Nakita niya kasi si Minang na pumunta dito sa bahay niyo bago nag-abroad. Ang ibig mong sabihin, nakita ng pinsan mong magkasama si Rafael at Mina? Paano niya nalamang si Rafael ang nakita niyang kasama ni Mina? Ang pinsan ko ang nagtanong kay Mina. Hindi niya alam na pinsan ko ang nagtanong sa kanya, Dalia. Ang sweet ni Rafael at Mina dito sa Larawa. At nakuha pang mangituloy dyan sa Pilipinas. Isang sikat na resort na nakuhanan ng litratong ito. Hello, Dalia? Andyan ka pa ba? Oo. Salamat sa mga larawang ibinigay mo sa akin. Hindi ko sana sabihin to sa iyo. Dahil ayaw kong sabihin mong sinisiraan ko si Rafael. Dahil nanligaw ako sa iyo. At ayaw kong umiyak ka. Ako mismo ang humiling sa mga larawang ito. Dahil hindi ko kilala ang pinsan mong nakakita kina Rafael at Mina. Nakauwi na si Rafael. Pero nagtataka ako kung bakit nagkita sila ni Mina. Hindi kaya matagal na may relasyon sila? Hindi ko alam. At may kailangan pang malaman ka, Dalia. Andun si Mina sa bahay nila. Ang pagkakaalam ko sa larawan nila, ay alam kong umuwi na siya. Kaya pala hindi ko na siya nakikita. Pero ang alam ko, may sakit si Mina.
Sige, Kuya Ananias. Dalia, ayaw kong masaktan ka. Dahil hanggang ngayon, mahal kita. Ha? Salamat, Kuya Ananias. Hindi ko alam ang nararamdaman ko. Naalala ko, nung dumating siya dito sa Hong Kong, gusto niyang may mangyari sa amin. Pero tumanggi ako. At kay Mina niya ibinaling ang kanyang atensyon. Ibinilang kong kaibigan si Mina. At pinagsasabihan ko ng lahat ng aking problema. Naging maliwanag ng lahat sa akin. Hihintayin ko kung tatawagan ako ni Rafael. Kakausapin ko ulit si Kuya Ananias. Kailangang mayroon akong ebidensya bago ko kausapin si Rafael. Pasensya niyo na ako, Tata Ulpiano. Kung ngayon lang ako nakadalaw. Marami kasi akong inasikaso. Huwag kang mag-alala. Okay lang yun. May kwento pala sa akin ni Dalia. Pinasyalan mo daw siya sa Hong Kong. Ha? Hindi ko pala naipaalam sa inyo At nakita daw kayo ng pinsan ni Ananias, Rafael. Nakasama mo daw si Mina. Totoo ba, Mina? Kami ni Rafael? Sinong pinsan ni Kuya Ananias? Ay, magkasama sila ni Rafael na bumisita. Ha? May kausap yata si Nana. Sinong kausap niya? Kanina pa silang nag-uusap mag-ina sa cellphone. Nasa loob si Ananias. Ganon. Oh, Kuya Ananias. Nandito pa kayo? Hello? Naiintindihan ko kung bakit hindi mo ako tinatawagan. Kaya ako na mismong tumawag sa iyo, Rafael. Mahina ka pala. O matagal na ninyo akong niloloko. Ay, kasalanan mo ang lahat. Kung sumang-ayon ka sana sa sinasabi ko noon na magpakasal tayo, edi ang ganda sana. Ayaw kong umiyak habang nag-uusap tayo. Dahil alam ko, maiintindihan mo ako. At nang pinuntahan kita dyan sa Hong Kong, hindi ako nagsayang ng pera para makita ka lang. At kay Mina mo ibinuhos ang nararamdaman mo. Matagal niyo ba akong niloloko? Ibigay mo nga sa akin yung cellphone na yan. Ako ang kakausap sa babaeng yan. Oy, disturbo ka ha. Alam mo ba kung anong hitsura namin ni Rafael ngayon sa kwarto niya? Hindi mo kailangan sabihin sa akin nung pumunta kayo ni Rafael sa bahay. Kahit nandito ako sa Hong Kong, nakita ko ang mga itsura ninyo. Ano? Wala kayong hiya. Oy, kung hindi ka naging tanga, hindi ka sana umiiyak ngayon. Para alam mo, napag-usapan na namin ni Rafael ang kasal namin. Magpakasaya kayo. At sana hindi kayo magsisisi. Anong pagsisihan namin? Anong pagsisisihan ko? Habang ikaw ay naghihirap dyan sa Hong Kong, nagpapasaya kami ni Rafael. Aminin ko, ito ang matagal ko nang pinapangarap. Ang sakit.
Akala ko, naiintindihan ako ni Rafael. Tinulungan pa niya ako para lang makarating ako dito sa abroad. At si Mina, hinanapan pa niya ako ng amo. May plano kaya silang dalawa? Dahil sa gusto kong humabang buhay ni Inay. At hindi ko alam kung ano ang kapalaran ko dito sa ibang bansa. Wala na akong ibang magagawa pa. Alam ko, nilipas din itong mga pagsubok sa buhay ko. Sana, bakit ka malungkot? Halatang umagos ang luha sa gilid ng mata mo. Naawa ako kay Dalia. Nararamdaman ko ang sakit na nararamdaman niya. Kung hindi dahil sa akin, hindi siya hahantong sa ganitong sitwasyon. Ano ka pa naman? Huwag mong sisihin ang sarili mo. Nakapagtapos na nga ng kolehiyo ang anak natin. Pero bakit ng ibang bansa para lang maging katulong sa dayuhan? May pagkukuhanan na tayo ng gastusin sa aking gamot. Pero, ang sabi niya, gusto niya magkaroon ng mas malaking sweldo. Kaya nag-abroad kahit maging katulong lang. Ay, Ganyan talaga ang buhay. Hanggat magkasintahan pa lang ang bawat magkarelasyon, hindi ka makakasigurado kung sila'y magkakatuluyan. pinilit ko noon na si Ananias ang gusto ko para sa kanya. Pero si Rafael ang mahal niya. Pero ngayon, bakit ganito? Huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano. Ang gagawin natin, ipanalangin natin si Talia naway makayanan niya ang mga pagsubok na kanyang kinakaharap ngayon. Nasaan ang pinsan mo, Ananias? Akala ko kung sinong nagtatanong sa akin, espiya pala ni Dalia. O anak, lalabas ko sa bahay para bumili ng gamot ng nanay mo. Pero may nadisgrasya yata. Si Ama Ulpiano, bumili daw ng gamot. Di ka makapagsalita. Totoo bang sinasabi ko, Ananias? Hindi yan totoo, Mina. Ikaw lang ang kilala ng pinsan ko. At sinabi mo siguro sa kanya. Ayop ka. Siguro, Rafael. gusto mo pa rin si Dalia, no? Anong problema mo, Rafael? Kayo na ni Mina. Buntis pa siya. Wala kang hiya! Ay! Ito ba? Anong nangyayari dito? Ananias! Anong nangyayari dito? Anong nangyayari sa'yo, Sanang? Bakit nangihinig ka ng sobra? Anong nangyari kay Ananias? Huwag kang mag-alala. Andiyan na yung mga tanod. Ay, nahirapan akong makahinga. Putok ng barel! Ano yun? Baka pinatay na nila si Ananias. Kato! Ulpiano, mahirapan akong huminga. Nako! Hindi sinasagot ni Rafael ang tawag ko. Alam niyang ako ang tumatawag sa kanya. Oh, bakit ka pa tumawag? Walang niya ka. Parang hindi ka edukado. Ano pang gusto mo? Asawa mo na si Mina. Bakit dinadamay mo pa si Ananias? Wala na tayong dapat pag-usapan. Dahil sa panggugulo ninyo, naatake si inay. At hanggang ngayon, wala pa siyang malay.
Hindi kita mapapatawad kung may masamang mangyari sa inay ko. Mga masugid naming tagapakinig, huwag ninyong kalimutang pakinggan bukas ang karugtong ng kwento sa recuerdo ni Dalia dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. In love with you till the end. But